Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Martin Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilig. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamating, ang mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you
for staying with us all the through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipan nga Sabado, mga kauturan kag kaabyanan. Welcome naman diri sa atong programa Daily Gospel Reflection. Upod sa sining inyo utod gabiyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. Kamusta naman kamutanan? Nagahilapit na gid ang adlaw nga atong ginahulat. Pila na lang ka adlaw ang nabilin kag Christmas na. Kag masako na gid ang tanan sa mga exchange gifts kag Christmas parties. Sa aton pagpalapit sa pagsaulog sang pagkatawo sang Mesiyas nga aton manunubos, padayon kita nga nagahulat nga may kalipay kapag pasalamat. Ilabi na gid sa sining bago nga adlaw nga nakabugtaw naman kita liwat sa sining kaagahon bangod sa dako nga paghigugma kapag kaluoy sang aton mahal nga Dios. Sa gihapon ginaagda ko kamo sa pagupod diri sa aton sa kanginan sa pagsugod sining adlaw pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Subo nga adlaw Sabado petsa 21 sa bulan sang Disyembre, kapistahan ni San Pedro Canicio, pari kag doktor sang simbahan. Madali na lang mag-abot ang Ginoo nga makagagahom, kag siya pagatawgon nga Emmanuel, kay siya amo ang Dios kaupod naton. Mangamuyo kita. O maluluyon nga Ginoo, pamatii ang mga pangamuyo sang imo katawhan nga nagasaulog sa pag-abot sang imo anak nga nangintawo. Agod nga sa iya pagbalik nga mahimayaon, maangkon namon ang padya sang kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39, tubtob 45. Si Maria naghimos ka nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kag iya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth, sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata siya tiyan. Napunan si Elizabeth sa Espiritu Santo, kay sa mabasog nga tingog naghambal. Bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi. Bulahan ang bata kay imo ginadala. Nga natabo ining dako nga butang sa akon, nang iloy sang akon Ginoo magaduaw sa akon.
Isang pagabati ko gid sa inyo pagabi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo nga matuman sa imo ang ginsiling sa Ginoo. Sa aton pagpamalandong subong nga aga, upda naman kitaliwat ni Reverend Father Narciso Gregory Gayares VII, ang Parochial Vicar sang San Sebastian Cathedral, Diocese of Bacolod. Maayong aga, Father Chad. Mayong aga, Sister Mercy, kag mayong aga man sa tanan naton nga mga kauturan, nga nagaupod sa aton sa kahanginan via radio and subong man via live streaming. Mga utod, sa aton ebanghelyo karon nabatian naton ang pagbisita ni Maria sa iya pakaisa nga si Elizabeth or si Santa Isabel. Duha ka babayi nga humanly speaking, hindi makabata. Mary because she did not know any man, and Elizabeth because she was barren, kag tigulang na siya. They were anxious to share together their joy and happiness. But our gospel today is not about these two women, kundi this is about the two babies in their wombs, Jesus Christ and John the Baptist. It is not really Mary visiting Elizabeth, but Jesus visiting John. He comes to visit his cousin rather than wait at home to be visited. This is so characteristic of Jesus. He always goes out of his way to reach out to people. So, amo na atong first point sining ebanghelyo. Si Jesus, yung makita naton that he always go out of his way to visit his people. Hindi siya nagahulat nga kadtuan, kundi siya mismo ang nagapalapit. And every day, Jesus is knocking at our doors, nagapalapit sa aton. Problem is, kapanirado kita. Because we are so full of ourselves. We sometimes think nga, okay lang bisan wala si Jesus. But no, kulang ang atong kabuhi kung wala si Jesus. That is why, every day, Jesus is knocking at our doors. Knocking at the doors of our hearts. Agud nga manginkabahin siya sang aton kabuhi. Every day, Jesus wants to visit us. All we have to do is to open the door of our hearts and welcome Him into our lives. The second point that I would like to highlight sining aton ebanghelyo, nag-remind sa aton, yang kabuhi is God's gift to us. But it is not for our own selfish interest. Ang kabuhi spent solely for the self is meaningless. Life becomes meaningful when it is spent for others, when it is used to serve others. The same is true with all the rest of the gifts na ginahatag sang Diyos sa atong kabuhi. Hindi lang na siya para sa imo. It is not meant to be hoarded and kept to oneself. It is meant to be shared. Sa itong ebanghelyo, Mary cannot but get out of her house and proceed in haste to the house of Elizabeth. Hindi lamang para magpaambit sang good news na siya nagabusong man sang anak sang Diyos, but to be of service to her in the later part sang iya pagbusong. The same is true with Jesus. Bisan ara pa lang sa satyan sang iya iloy, He already reaches out to others, bringing joy to the unborn John. And so today, my dear friends, pasalamatan naton ang Diyos for the gift of life. And by all means, tingmaan naton nga proteksyonan naton ang kabuhi. Protect and defend life all throughout its stages, from conception to old age. And may we find the full meaning of our life by being of service to our brothers and sisters, ilabi na gid sa mga gikinahanglan.
This season of Advent, the sure way to be truly happy is when we open our hearts to Jesus and be of service to others. Amen. Madamo nga salamat, Father Chad, sa imong pagpaambit sa imong refleksyon na pwede rin sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ini makatag inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan na padayon nga naghahanda sang ila kaugalingon sa pagsugata kay Kristo sa sining panahon sang Christmas. So kabay pa nga tanan kita makahanda man sa aton kaugalingon sa pag-welcome kay Jesus sa Christmas Day. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga mothers and daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini
sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo kabala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon
headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga unang gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Disyembre 21, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Kaupod
si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong nga mga headlines sa balita lokal, ika-anom subong adlaw sang simbang gabi o kon misa di Aguinaldo. 3 days to go na lang gid no mga kabombo, kompleto na sa atong nga mga kauturan ng mga Katoliko ining siyam ka adlaw nga misa di Aguinaldo. Check karon naton dugay-dugay ang sitwasyon abi sang Our Lady of Lourdes Parish didre sa may Barangay Bata, Syudad sa Bacolod sa situational report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang anom ka mga persona arestado sa drug bypass operation nga ginpatikayon sang City Drug Enforcement Unit kagabi sa Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Masobra 400,000 pesos nga balor sa ilegal nga droga na kumpiska. Sa balita nasyonal, gin-aprobahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isa ka year-end gratuity pay nga tubtob 7,000 pesos sa mga contract of service kag job order workers sa gobyerno, mga JOs no ka mga contract of service makabaton sang year-end gratuity pay nga tubtob 7,000 pesos. Samtang nagpanumdom diri ang Department of Labor and Employment sa mga nagabaligya dira bala sa mga fireworks kag mga firecrackers nga magsunod o kon mag-comply sa occupational safety kag health standards. Samtang gin-deny dere or ginbasura sa isa ka korte dito sa may Pasig ining bill petition ni dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ay di si Alice Go nga daan nagkakangawa kuno kag stress subong kay didto gid siya ma-Christmas sa sulod sang Pasig City Jail Female Dormitory. Sa balita international, ikaduha na katuig sa karon nga malinong no kagado wala sang presensya sang Paskwa didto sa may Bethlehem. For 2 years na, kumalin last year, wala sang may makitaan nga mga Christmas decorations kag pilgrims sa Manger Square sang Bethlehem. Bangod sa gihapon sa nagaparayon nga giyera didto sa may Gaza sa Middle East. Masami nga ginadagsa sa mga tumulo o kag mga pumuluyo, especially during December. Ining Bethlehem, kahit hindi naman lipod sa atong tanan, dirigin bunag ang atong nga maluluwas, galing kahit since 2023. And subong nga tuig 2024, do wala gid dito may makitaan nga mga turista. Bangod man sa kahangawa, abi, kag bangod man sa maging pataas nga mga restrictions, bangod sining giyera sa gihapon sang Israel kag Hamas militants. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Ang mga evacuees no nagapabilin sa gihapon dito sa may syudad sang Canlaon kag La Castillana sa tagsa-tagsa ka mga evacuation centers kag ginalantaw nga posible no didto sila magasaulog sang Paskwa kag bagong tuig bangod man sining nagapadayon nga aktibidad sang Bulkan Canlaon. Sa gihapon nagapadayon dire monitoring sang aton nga mga otoridad sa sitwasyon sang Bulkan Canlaon ginapaidalom sa gihapon sa alert level 3. Masobra sa isa ka gatos ka barangay sa 4 ka syudad kag napulo ka mga munisipalidad ang nalakip sa lahar hazard zone sang Bulkan Canlaon suno dire sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon sa PHIVOLCS. Ini ang yara sa syudad sang Bago, La Carlota, San Carlos City, diri sa aton sa Negros Occidental, kasubong man dito sa may Canlaon City sa Negros Oriental. Ang mga kabanwahanan na ginalakipan sang Binalbagan, Hinigarana, Isabela, La Castillana, Moises Padilla, Murcia, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, kag Don Salvador Benedicto. Dito sa may Bago City, ang mga barangay nga yara sa lahar hazard zone sang Bulkan Canlaon ang ginalakipan sang Barangay Abuanan, Barangay Alianza, Atipuluan, Bakong Montilla, Binubuhan, Caridad, Dulao, Ilihan, George L. Araneta, Maaw Central bala no sa may Maaw Barrio, Mailom, Malingin, Napoles kag Sagasa.
Sa syudad sang La Carlota, ginalakipan sang barangay sa Araal, Ayungon, Balabag, barangay 123 Poblasyon, Batuan, Cubay, Hagimit, Lagranha, Nagasi, Roberto S. Benedicto, Consuelo, San Miguel, Cagyubo. Sa may syudad sang San Carlos, ginalakipan sang barangay Kudkod, Nataban, Prosperidad, kag Quezon. Sa Banwa naman sang Binalbagan, ginalakipan ini sang barangay Bagroy, Payaw, kag San Jose. Sa Hinigaran, barangay Aranda, barangay Bato, Kalapi, Kamalubalo, Kandumaraw, kag Palayoga. Sa Isabela, barangay 3 Poblasyon, barangay 5 Poblasyon, Bulad, Buhangin, Kamang-Kamang, Gintubhan, may tubig, Panakyaw, Rumirang, San Agustin, kag Tinungan. Sa Banwa sa La Castellana, ginalakipan sang Kabakungan, Kamandag, Lalagsan, Manghanoy, Mansalanaw, Masulog, Nato, Poso, Robles, Poblasyon, Sagaang, kag Talaptapa. Sa Banwa sang Moises Padilla, ginalakipan sang barangay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Poblasyon, Crossing, Magalion, Ginpanaan, Inulingan, Makagahay, Magalion, Cadre, Montilla, Odyong, kag Quintinremo. Sa Banwa sang Murcia, barangay Kaliban, Damsite, Igluan, Lopez Haina, Minuyan, Pandanon, San Miguel, Santa Rosa, kag Talutog. Sa Banwa sang Pontevedra, ginalakipan sang Antipolo, Burgos, Don Salvador Benedicto, Carmen, San Juan, kag Zamora. And then, may DSB, or sa Salvador Benedicto, barangay Bunga, Igmayaan, Kumaliskis, kag Pantanon. Sa Banwa sang San Enrique, Baliwagan, Gintuliran, kag Sibukaw. And then, sa Banwa sang Valladolid, ginalakipan sang barangay Ayungon, Batuan, kag Ginturilan. Dako diri ang kinahanglanon nga pondo no para sa mga evacuees sang bangod sa paglupok sining bulkan Kanlaon. Isa lang dire no sa mga ginapasalamatan kay tigin aprobahan sa aton nga presidente ining 60 million pesos nga bulig sa mga biktima sang Mount Kanlaon didto sa may Negros Oriental. Sa Negros Oriental ini siya. So far diri sa aton ginaprobahan man sang Office of the Civil Defense ang gin-request nga 70 million pesos bilang dugang pondo agod ibulig man sa mga evacuees. Ang syudad sang Himamaylan nakahanda man sa pag-akomodar sang posible nga pagsaylo sa ilang lugar sa mga evacuees nagikan sa Banwa sang La Castellana. Iti ginapreparar naman balang adaan ang mga kaingod nga mga LGUs. Hindi natin mapaktan kung ano ning mangin lakata sang bulkan Kanlaon. Kay ti ay ning Himamaylan mas malapit ini nga sayluhana sang mga evacuees no in kaso wala taman ginapangayo maglala ining sitwasyon sa syudad sang Kabangkalan bukas man sa pagbaton sa mga displaced nga mga pumuluyo no ang ilang local government unit. Sa karon padayon ang close monitoring dire sang aton nga mga otoridad sa Pag-asa. Ang Pag-asa ning ginamonitor sa karon kay dire ni mabalaan kung mangin maayo ang tiyempo no especially bala sa bahin sa pag-ulan dalaman nabi sa mga weather disturbances dire sa aton nga pungsod. Isa dire sa ginakahawan ning lahar flow. Tiamo maning mangin basihan sa pag-extend sa 10-kilometer danger zone kag pag-evacuate sa mga apektado. Nagapabilin sa gihapon ining 8,635 ka mga individuals sa evacuation center sa probinsya sang Negros Occidental. So as of this moment, as of December 21, 2024, may ara pa sang 8,635 ka mga evacuees nga wala pa nakapauli sa ilang mga puluyan. May 22 ka mga 22 ka mga evacuation centers nga napahamtang sa probinsya, 4,938 ka mga individual ang apektado sa kalamidad and ginpili yang magtiner sa ila dira nga mahimata o kon mga abyan. So far, ang humanitarian assistance din nga napanagtag na no sang DSWD, sang local government unit, kag non-governmental organization nagdangat na sa masobra 30 million pesos.
Latest diri nga monitoring sa aton nga PHIVOX, nagdanga sa kapin 23 ka mga volcanic earthquakes ang na-record sa Bulkan Canlaon sang nakaligad nga 24 oras humalin sang Disyembre 19 na 12 midnight ini siya until 12 midnight man sang Disyembre 20. Sa monitoring diri sang PHIVOX, ang Bulkan Canlaon ang nagbuga sang 6,438 katonelada sang sulfur dioxide sa sulod sang 24 ka oras. Nagapadayon sa Yapon ining swelling o kung paghubag sa lawas sang bulkan and sa gihapon alert level 3 no ining status sang Bulkan Canlaon. Sa gihapon, hugot nga ginadumilian ang pagsulod sa mga residente sa 6-kilometer permanent danger zone. Aton iupdon gihapon sa aton nga pagpangamuyo, especially sa karon nga madamo ang nagasimbang gabi ang sitwasyon sang Bulkan Canlaon, nakasubong man sang mga evacuees nga wala pa gid nakapauli sila mga pulian, posible magsaulog sang Pasko kung magasugata sang bagong tuig sa mga evacuation centers. Checkero naton ang sitwasyon sang Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Subong nga ikaanom nga adlaw sang simbang gabi o kon misa di Aguinaldo. Bombo Grace, good morning. Please come in. Atong ulan, mga ikaanom adlaw sang simbang gabi or Aguinaldo Mass sa Baboday, Syudad sa Bacolod. Kaya na wala ang tempo kag medyo mabasa pa to kaya nga to sa mga Galanon, District sa Bacolod, alikitiri sa may Our Lady of Lourdes Parish, sa may Barangay Bata, sa Syudad sa Bacolod, kung sa diin. Isa lang ni Gali mo dry, rekamisa. Ang napasigali nila at tanan, pero except lang sa mga adlaw sa Sundays, okay, dua kami na ang ilagay na pasigay. So, kung isa lang yung kamisa, kita natin sa itong depository, entrance yun sa simbahan sa Our Lady of Lourdes Parish. Katamo sa mga nagasimba, may mga nagasindog kaya may wala nakapunpo sa simbahan. Ang misa ng sumunod 4 tugtog halasig po. Ang aton nga mga sumilingba diri kalabaran mga kabataan ay mga pamilya na sa tunga or sa tunahan. So sini nga sitwasyon diri sa Guaya, hindi wala man gatalit wala man ulan mayo kids. So may kinalain kini nga nga adlaw Baboday. Oo, Bombo Grace. Yes, Baboday. Go ahead lang. Kasi oo, ay ang ikaanom nga adlaw sa ining Aguinaldo Mass na kinalain gid kay for the past 5 days grabe ang basa man or ang halan naton termela nga may mga talagsik maglabay ang mga salakyan kay tiga ulan sa sugong nga ma-compare naton sa 5 days nga nagigad mayo subong aton sini nga tempo na di man sila nga paagid di man sila nga tama man ka tugna okay lang gid siyang bukod kag subong ang aton diri nga makita kasi ara kita sa guwa na yon no mo dahil mga baligya dyan nga nakaplastar nagaraya sa dama ako kilala mo nakabakal dyan sa lido aras kaldo ang iyang bakal abi ko pares wala pares kaya pares ahay sana all kaya pinabol day ari may pares mo nga may pulis naton nga bantay sa aton sining area police assistance desk sagwa sa simbahan sa kilid lang ged ini sakop sa police station 3 Mampo-Direct. So samtang ga simba or ga attend sa aton mga kauturan pagwa ta danay tay bantay ka sir buwa ta danay sa aton sining ginahamtangan namusta da kay ma'am mo sa gabaligya bala kung kamusta man mabisa man kami sa ma'am no. Good morning. Ang si Bombo Grace ni ma'am. Kamusta ang aton na pagbaligya? Dili ka, ning adlaw? Wow. Ano pangalan ta ma'am? Jonah.
Napalinggan. Oo, ang doon na napalinggan. Mayari dito sa Maligya, Aros Caldo. Di ba manage siya itlog, kag mga biscuit o kung ano pa, hindi na kao sa itong mga kauturan dari kong kaagaho ng Mujay. Ma'am Juna, kamusta ang bintata? David. At ikaw, mama? Kung sa kayo pila na kadlaw, wala na kaplan. Oo. Tapos isa lang kanisa. Oo, isa lang kanisa. Oo. Pero pwede ka gila balik ka. Isa lang kanisa. Kada isa. Oo. Gusto mo mga mo yung pigay. Pero pigay mo bakal. Dala nga ni Simba. Oo. Mga podre, ikaw lang isa. Oo. No, kasi baman. Sige lang pag-ayon lang sa lagi ng imo, no? Sampai mag-istorya ako. Dapat man di man gasulta. Ma'am. Ay, salamat nita. Okay. Sa iba naman area, sa Barangay Bata. Oo. Ba't mandigap? Gusto mong lagaw-lan? Mas mayo. Teka rin yung kasama ni Binta pa? Hambot na niya. Anong kakali sa Aros Caldo? Ay, wow. Tapi lang Aros Caldo? 40. Ang may tilog. Ang may tilog gas. Tiyo. Bakal ko di karoon ng Mujay. Aros Caldo. May ginawa sa'yo. Kagulot pa. Kaya nakangin mo. Sili mong po sa mga tumiling ba, Abi? Diri sa may Barangay Bata. Yung simba lang niya. Matulungan ka simba. Hindi ka gawin. Tapos simba. Diri Aros Caldo. Diba kalman? Oo. May mag-like, magtawag ka-aga. At kaya gagad ko na ako yung mga na kami kasama sa Rusi. Ay, pwede man. Oo. Ay, so, wala. Nag ka na. Oo. Wala pa ako pasta. Oo. Hindi mo Christmas, ma'am. Hindi mo wish. Kapigado, bigyan. Ha? Kapigado, bigyan. Kapigado. At kamay pa, mag-anat-angat ng kita. Saan lang. Oo, hindi mo wish. At kayong lawas. Yes. So, thank you, Ma'am Juna, ha? Oo. Ma'am Juna, Babojay, isa sa mga nag-baligya diri sa may Barangay Bata na simbahan sa Our Lady of Lord Parish. May ibang pag-ibig ng mga nag-baligya. Mga iban ni Puto. Tapos, ang iba, ako na may isa ka table. Tapos, kasta nila mga baligya. Kagang may tricycle na nag-biyahe na mayara. Ay, sa regalo sa mga papeles, ari man si Sega. Tapos may mga barangay policeman kita or bisan. Yan nag-check na sila i-assign photos sila ng mga policeman. Mga ton tabi mo Grace sa mga tricycle, kamusta subong ang ilang biyahe kada kaagahon? Kati damo ang nagasimba, damo man nagapadulong dira sa simbahan, kung nagapasugat abe? Oo. Teka, yung mga motoras. Sir, may aga. Ibiyahe ka at now. Ano pangalan to, sir? Glenn. Glenn ako? Binada. Binada. Medyo madalam-dalam ato. Sino nga, ano mo dahil, no? Kamusta ang imo pag-yay? Nyara mag-isa nga pigado. Manin nyara mag-isa nga payo man. Hindi ka mag-start, sir? Bata pa lang. Bata? Katimba ka ba? Kung wala ka timba. Yaman. Nagpulaw ko eh. Nagpulaw na. Ay, ito ba na biyahe? Pula simba. Oo. Hindi ko pa po ka simba ka. Ako lang isa? Ayaw. May ginadulong naman, sir. Wala. Pero magtapos sa simba, amo na pagbiyahe mo. Kapilang piti? Ang depende mo sa kalayo. Nyara, 15, pulo. Okay, ang pulo, lapit na. Dali lang ako, bata. Oo. Ito, kaya ka diyan. Ano pa lang ako. Pipilya ka na? Single ka pa? Hindi ako ba nawaga? Wala ka wish na masawa ko? Hindi pa na, siglang yan. Ako may ginamit ako. Doon pa ko sa akong buhay. Ito, kayo sa miyandong kasi no. Ito mo single sa miyandong. Hindi yan. Oo, teka, ang naton nga pagbiyahe sa simpang gabi na kinalain sa mga normal days. Nara man. Tama benta. Ay, pinta mo, nagamit ko yung wag mo. Ako, inagay mo ginapulit. Kasi tayo, ged. Kang ligad, sa inyo kasi panggabi sila yung mga tinapulit sa inyo. Nara, makita ng 300. Okay na natin? Si, ang itong simpang gabi na yan. Masaka mo na sa 100. 700. Hindi makapoy?
Ang ano man depende man kita kay ano man ang si Elmo Blau mabatag man sa init ang makina. Huway-huway man Saan nagbiyahe? Ang biyahe jeep? Kabalo mo kumagdala sa jeep galing kay ang jeep tamo ka kontras dalan. Ano kontra? Kontra sa gaed. Kaya ang pag minute na siya, sir? Ako At iba, yung pinag-midad mo, sir. nag-expect. Pwede ko pagaling. Sabi ko galing, mga 29 pa sa edad. Wala galing, wala kang pasawa. Bata. Ay, nagnapaspila pa mo naman. Wow, very good kay Sir Glenn. May napaspila pa siya ko mga mangod. Amo na yung isa na yung mga sasal. Ako mga sawa, sir. 25 pa. 25, wow. 2 years na lang. Sige, pantang ka lang ha. Pantay ko sa 25, ha? Okay na? Okay na? Oo. Sige na yung mga Christmas wish. Ano lang. Ang ano lang sila, what? Nalo, ang pamilya namin, kadadlaw pa galman. Oo. Sige, kailangan pagbiyahe, sir. Halong-halong, kid, ha? So, presente na compare na mo dyan. Thank you again, Sir Glenn. Ang kita. Oo, thank you again. Kita sa, kung wala sa simbang gabi, kung meron sa simbang gabi, nagasaka, magalit ko 200, ah. Oo, amo gani Bombo Grace, sige nag-grab man ni nila nga opportunity kiti siya man lang ni nga dan kadlaw until December 24 man lang ni. No, mayo gid kiti tamo man dira ang nagasimba sa may Our Lady of Lourdes Parish, no, Bombo Grace. May mga pulis kita dira, Bombo Grace, pwede taman makamusta abe so far for the past 6 days, no? Nga pag bantay nila dira, Bombo Grace. Oo, ato nung matandari ato nga pulis kay kano ya sa daan nag-interview no mo jay. So, ari sila Oo. Si Sir Soledad kagani niya sini nga food. So, kamusta nato sa bantay? Good morning, okay man. Taway man. Medyo mas damo ang sumulimba sa buong pagkapon kay mayo ang tiyempo. May kagapon medyo maulan-ulan. Tamuligan ka magbibigay bantay halin sa mga Yes, ma'am. Maling sa pagtugod, ma'am. Okay, kasi maalang bata. Parang may bata. Amo lang ini, ma'am, sa bata. Ang atong na simbahan. Hindi kami sa Yes, ma'am. Isa lang, ma'am. Oo. Wala man sa may mga gapangayo. Dari assistance. Wala man, ma'am. School man atong din ang mga sumilimbas. Wala, wala gapangayo. Wala pa, ma'am. So, kay Mayo kaya okay man mo sa ere. Pero after sa ni kantong isa, sir, pull out. Yes, ma'am. Magpululi lang ng sumilimba. Nag-guide lang sila. Kasi po, tapos mapull out ang may ma'am. Kaya naman sa gisa. Ang oras ka mo ng duty, sir? Alas 3 na, ma'am. Maraming kami din. Pero alas 4 na agad subod ang isa. Matapos mga 5:30 na gagano. Okay, thank you. Ano gani atong nga sir? Ako si Patrolman Soledad, ma'am. Bato po si Police Corporal Administrative. Station 3. Yes, mga gusto kami mamudal. So, ano nga yung training, sir? Patrolman Cedric Soledad. Oo. Yes, si Sir Cedric. Sir, thank you, ha? Thank you again sa inyo, sir. Oo. Mga grupo ko rin sa Station 3 mamudal. Mga mayo, ginasila ng mga police natin. May grabe mag-effort pala. Kita paano nila ba nga magsunod lang sa mga patakaran ng isa simbahan parang hindi man na sila nga hassle at makatuga sa kung ano nga mga toward yung mga incident. Oo, kasi so far Bombo Grace, mga behave man no kung nagasunod man ang aton dira nga mga sumilimba, especially nga daan nga tigasimbang gabi mas lendo, wala man katamay na record so far, no, if I'm not mistaken, diri sa Bacolod nga mga untoward incidents for the past 6 days, Bombo Grace. Yes. Haluyan, Bombo dahil wala siguro because nga mas strong ang aton sa nga pagpangamundo na safe lang kita tanan ay ang inuulagid man kapabaya sa aton. Sakto gid na, no, Bombo Grace. Ang aton diri kanang mga kauturan sa luwas ang pungsod nga nagalantaw man bala sa Bombo Radyo na idlaw magsimbang gabi, no, si Ma'am Jeje Padilla Vergara from Hong Kong. Ang balya kay idlaw kuno magsimbang gabi kiti diri lang niya nga daan sa Pilipinas ginahimo, no? Yes, exacto. Yes, dati ang aton daan mga kauturan basta hindi na makasimba sa amin ng mga tempo wala ko dahil simbang gabi. Luyan na sila. Luyan kilalawa. Luyan ila sila
Sige po suon. Kasi isa lang, isa ka or sa 9 days na may na sila ibat nga din pala makaya na pangangon agap magulaw or mag-adad daw wala nga magkadto simbahan at least once nang okay na iba naman niya sa bata pag naggabi na opportunity na makakomplete sila sa 9 days niya simbang gabi kasi yung manong mo sa kasi nagdamamatik man sila sa ato sila mga humilina sa pay attention man sa kung ano ang interest doon sa simbahan. Oo. Amo gani Bombo Grace no. So ang aton dira nga kilalang na Bacalaros Caldo na mati dira anay sa sulod sang misa. Yes, ato sa tagwa kay ko to sa sulod. So nagpamati-mati na. Kay medyo kuno kapoy. Wala nimo nga sample lang di natin sa mga kultura na dito subok kay nagarelapse pa nila nga soul, mind, the heart, and body, Bumagay. Insakto gina, Bombo Grace, no? Mo ginangaton nga kapahuwayan, Kamusta so far sa karon ang tiyempo in general, Bombo Grace? Kamusta man ang sitwasyon sa sila sa Bacolod? Kaya napagpakadto nyo dira, kamusta ang dala nun? Yes, so far, compare mo siya sa mga nakikad yung mga dilaw. Amo na sa Bumagay, pinaka namin ang tiyempo. Kaya wala sa taliti, wala sa ulan, kaga, malapit na lang din magmala ang gana. Bumagay rin. So, kaya natin sa nga kalangitan, although wala sa mabituon, pero masyita natin nga mas naman pasanag sa mo nga adlaw sa Sabado. Mamudari. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, like today sa my Our Lady of Lourdes Parish, Barangay Bata, Ciudad San Bacolod. Si Bombo Grace, and Libaton Prasa, number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamong gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa paghatag ng sang situational report live dito sa may Barangay Bata, Our Lady of Lourdes Parish. Kaanom sa karon nga adlaw sa simbang gabi kon misa di Aguinaldo, pila na lang 3 na lang adayon ka adlaw no until December 24 ini siya. And although nga ang aton dira nga mga kauturan na lang anay sakripisyo lang anay gamay abe bugtaw sa kaagahon. In fairness subong adlaw hindi mayo although matugnaw ang huyop sa hangin pero at least mala ang dalana sa naliligad yang mga inadlaw for the past 5 days. Grabe itong pagbundak sang ulan. Pero wala gyapon na panugyan sa tagsano nga magdala lang gyapon sang panaming all the time ket hindi naton mapaktan ining tiyempo. Nabantayan lang naton ang pipila pagidman ka mga monitoring abi sang aton nga mga otoridad so far no malinong and wala sang may mga record nga mga award incidents for the past 5 days sang misa di Aguinaldo. Hopefully magsigi-sigi no tubtob Disyembre 24 and tubtob matapos gid ang aton nga tuig. Philippine Standard Time 7 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong platuntunan may pila pagidita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya, mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds, mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush,
Bangod sarang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga Good Manners and Right Conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat 18 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan, Bombo Reports First Edition. This time, kadtoan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton na may kang tanan na sa ginpatigayo nga drug by bust operation sa barangay Tangob kahapon ini siya no nagpatigayon diri City Drug Enforcement Unit anom ka mga persona ang naaresto. Nakumpiskar nga ilegal nga droga may balor masobra 400,000 pesos. Bombo Grace, please come in.
Pamuday. Oo. Nadakpan ang anak ka mga persona sa gitpatikayon ng drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. sa purok pagidait sa Tangkop Syudad ng Bacolod. Kagabi, ang subject person din na diri mo si Juliab Monchas Ibeter alias Yab 28 anyos kag ine siya ang single dente sa among lugar kag nagaupod man sa iya nga nadakpan amo si Manuel Tolentino III Villanueva 40 years old ine siya ang residente sa Purok Sunflower Barangay Tangob kag nagasunod man si Rinaldo Wanalo Valeriano 22 years old ine siya ang residente may sa among lugar kag ikaapat diri si Richard Corsonada Azucena, 32 years old, kag ini siya ang naga-start naman sa Purok Kasilingan, Barangay Alihis, sa Bacolod City. Ang ikalima si Kyrel Marvin Anib, 23 years old, sa Laborer, o taga Barangay Alihis man, pare sila address ni Richard Corsonada. Ang last diri si Wilfred Iscalikas Ipasco. 24 years old, ini siya taga Alihis man. Kag nakuha sa ila nga diri ang masobra sa 400,000 pesos or ang standard drug price is 455,600 pesos. Again, 455,600 pesos nga may ara sang abugaton nga more or less 67 ka mga gramos ini sila nga according kay Police Lieutenant Colonel Benitez nga ginaog sa tira sa Barangay Tangob. So kadamo sa mga nagreklamo dira sa ilang mga residente because sila nagkaka-bother sila or halitan abi dira sa lahod lang or nagapulbaan man. So si alias Yab niya ini number 1 pa niya siya sa Badak list dira sa mga barangay. So i-check pa niya ang iban pag nga background ni Yab kag sa iya sini nga mga kaopdanan kasi Yab subong ginakabig na siya nga high value individual. Kag ang lima sini sa mga upod ang strict level individuals naman. So magapakatubang sa isang kaso nga Section 5, Section 11, and Section 26 ng RA 9165 or sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mamuday re, mamatay na tandri ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Persona sa pagpatigayan sa drug bypass. May complaint sa Pumuluyo na diri ma'am kagang ining target kamo siyang number 1 nga badak. Number 1 sa badak list ining barangay kag ining 5 ang iya pagit ka mga upod mo man nga gakuha sa iban nga dalo nila sa iban nga lugar kay hindi man ni taga diri ang iban kag ining operation nato nagresulta man sa pag-recover sang more or less 67 grams of suspected shabu nga may standard drug price amounting to 455,000 pesos. So, bali, ang iba niya nga upod ya? Ang iba niya nga upod mga SLI na dre nga ginaugtasan man sa Pumuluyo. Okay. So, din sa nagkakuha sa ilang? Ina-determine pa natin ma'am kung diin ang ilang source. Tapos, bali, ang lima, anong na sila, sir, magkinalay, may parintiyan. Hindi, ma'am, iban, lain man yung mga barangay na galin mo. Oo. So, ang subject person, yung number 1 sa Badak, mga pila nyo kadlaw, ginamo nito? Ini siya, dugay na sa list ang Badak, pero sang gin-close monitor natin mga 1 week. Oo. Sa Badak, sir, di ba, undergo na rehabilitation? Ang iban, pero ang iban, gasigigya po niya. Oo. Okay, medyo ba? Oo. Amo di mo Grace, no? Badak pa ni galing isa, anti-drug, pa ni siya, daso na nag-intra-intrada siya sa amo sinabala nga mga, no? Nga mga, activities man bala mo Grace, mayo man kay napati kayunan ini sila sang
operasyon ining anom no kay for sure nagatuga ganin sila Yes. sa kahangawa man bala kag ano man ikadlok man sa mga pumuluyo especially nga daan nga ti may pipila man dira nga kumbaga matahap man bala nga daan Bombo Grace kilala naman na sila guro may reputasyon naman sila guro daan dira sa ilang man nga barangay. Amoged, Bombo, Jerry, may mga kabataan para daan sa among area. Pero pagida is located sa Surudlon, di sa Mujay. So may mga balay nga gatulo paray lang. Kung may ara sang mga persona nga nagatuga sang kadlok, hindi na naman nakatulog aton sila mga kauturan. Ining alias si Yabyab ang nato number 1 sa Badak Pigis. Mayo kay nakuha nila. Ang Badak gali is stands for Barangay Anti-Drug Council. Anti-Drug Abuse Council rather. Ang ini nga project sang gobyerno, programa sang gobyerno, mera sang mga push bala o kung nagatuso ay may nagagamit ang illegal iba na rin naka-undergo rehab ang iba niya wala nagpabaya naman ka nagbalik naman sa illegal drug. Kanugon bala Bombo Grace mayo na taniining dalan nga usuyo niya galing kay nagbalik pa sa balik man sa ano no prisuhan kung nakaagi man sa priso sa una bangod sa illegal nga droga. Bombo Grace kamusta sa karon so far nga tong tiyempo kamusta diri ang dalanon subong nga Sabado? Yes, subong nagbalik naman ang pagtulat-tulat Bombo Jai. Pero okay lang kay sa mag-ulan latudo. Man sa adlaw Sabado medyo dutay ang mga nakasugatan naton kagina kag subong ang mga nagaagi dutay lang man siguro kung kapoy man sa bilog na semana karon base sa hapon or gabi pa siya magutok aton sa mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Grace, thank you gid. Yeah, so direct ang mga kawawang na balita nagigat sa patrol na si Bombo Grace, linabatod para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Gusto Radio. Bombo! Madamoging nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita no nga natipon sang patrol. 27 minutos ang nakaligad sa tak na 5 sang aga. Dugay-dugay magapag-angot makita sa mga sister station Bombo Radio sa Visayas para sa aton nga regional tie-up. Kahapon nagsaulog sang anibersaryo ika-89 nga anibersaryo ang Armed Forces of the Philippines kung sa diin ginpangunahan diri ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ining programa, ining celebration didto sa may Quezon City. Nagpanawagan ang presidente sa AFP nga magpabilin nga mabakod sa pag-uphold abi sang ilang mga core values. No ini sa tunga dira sang mga huring-huring nga nagpatigayon kuno ang presidente sa loyalty check with the Philippine National Police and Armed Forces of the Philippines matapos man ining pahayag to sang tinalikdan ni former President Rodrigo Duterte nga nagpanawagan to siya sa mga militar abi kag sa kapulisan no nga i-check karon imbestigahan ang presidente may kangtanan man sa illegal nga droga. May ari man diri sang pahayag man ang Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines si General Romeo Bronner no nga balilay pabilin nila ining ilang commitment sa duty, integrity kag loyalty sa aton nga pungsod. For 2024, tigin pabugal diri sang Armed Forces of the Philippines ang ilang man abi nga mga achievements, solid achievements kung si Bronner pang pambalon subong nga tuig. And as they celebrate the 89th anniversary of Armed Forces of the Philippines, ang balita ni Bronner ilag na reaffirm ang ilang commitment sa duty, integrity, and loyalty to the nation with unity in purpose. Isa diri sa mga ginapabugal sa Armed Forces of the Philippines ang ilang manabing nga pagpakibato dito sa may West Philippine Sea. Ito yung aton dito mga kasoldaduhan nga nagaprigayon sa resupply mission. Grabe ang mga pagpanghangkat nga naagom or naatubang
subong nga tuig 2024 didto sa may West Philippines. Nagapadayon gani gihapon ining incursion sang China. At the same time sa bahin man dirabi sang internal security ang insurhensya. No diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental no may series of encounters man nga nagluntad sang nagliligad nga mga binulan or humalin gani sang bulan sang Enero tub Disyembre. Ginabantayan man ining pag-anibersaryo man sang NPA or sang CPP abi this coming December 26 at wala sang ceasefire nga pati gayunon apisara sang holiday season. Nagin sa mga di na man diri sang Armed Forces of the Philippines at madamo sang mga nag-surrender sa gobyerno. At the same time mayara man sang doon nag-amatamat bala weekend ining guerrilla front sang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Mamatiyan balanin naton kadali ining kabahin diri sang pahayag sang Chief of Staff no sang Armed Forces of the Philippines, si General Romeo Bronner. We remain committed to fulfilling our institutional mandate. Equally important, we will continue fostering peace and development in conflict-affected areas. By eliminating internal threats and transforming former battlegrounds into centers of progress, we will help lay the foundation for a more united and prosperous Philippines. This effort is guided by our new campaign plan, Tatag Kapuluan, which envisions a resilient and secure archipelago through synchronized and holistic national efforts. The reconstruction of the Museo ng Sandatang Lakas ng Pilipinas stands as a poignant tribute to the heroism of every soldier, preserving their stories of courage and sacrifice. Within its hallowed walls, the rich military heritage of the Philippines resonates deeply, inspiring future generations to honor their legacy and emulate their valor. To every soldier, sailor, marine, airman, and reservist, your courage, professionalism, and unwavering loyalty inspire the nation. You are the guardians of our sovereignty and the builders of a brighter tomorrow. Let us continue to embody the ideals of integrity and excellence as we work toward a stronger and more capable armed forces. To our friends, partners, and allies, your support has been a cornerstone of our success. Together, we have demonstrated that collaboration and shared commitment can overcome even the most daunting challenges. And to every Filipino, you are the heart of our mission. In these times of change and challenges, unity is our greatest strength. Let us set aside our differences and come together in the spirit of shared purpose. Together, we can have a nation built on integrity, resilience, and hope. Nabatian dere no ang kabahin sang payag ni Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General Romeo Bronner. Mayari man dere sang pagpanghangkata ang presidente sa Armed Forces of the Philippines, gin-remind niya no ang mga militar nga idalon ining karangalan abi no ining ini walang honor sa tunga sang kapigadohon. Sige, bantayan naton ang dugang ring update. Pasulo naton ang atong mga sister station. Una kita chat naton. Welcome and good morning. Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod. Good morning, Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, masobra diri sa 100 ka barangay sa 4 ka syudad kag napulo ka mga munisipalidad ang nalakip sa lahar hazard zone sang Bulkan Kanlaon suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology.
Ini ang ginalakipan sa mga barangay sa syudad Sambago, La Carlota, kag San Carlos City, diri sa Negros Occidental, samtang Canlaon City naman sa Negros Oriental. Ang mga kabanwahanan ang ginalakipan sa Binalbagan na hinigaran Isabela, La Castellana, Moises Padilla, Murcia, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, kag Don Salvador Benedicto. Nagapabilin ang 8,635 dire ka mga individual sa evacuation center diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental matapos ining paglupok sang bulkan Canlaon. Sa data diri sa Department of Social Welfare and Development, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, mayara sang 22 ka mga evacuation center ang napahamtang diri sa probinsya. 4,938 naman ka individual ang ginpili nga magtiner sa ilang mga himata o kon sa ilang mga abyan. Mayara sang 21 ka mga barangay ang naapektuhan sining mataas nga aktibidad sang bulkan Canlaon kag nagdangat na so far sa masobra 30 million pesos ang balor sang humanitarian assistance nga napanagtag sang DSWD, local government unit kag non-governmental organization. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nga lakip diri sa master plan sang syudad sa Bacolod padulong sa Super City amo ang pagpatukod sang mental health facility sa syudad. Sunod diri kay Mayor Albi Benitez ang iya diri nga wish sa iya nga kaadlawan amo nga mangin Super City ang syudad sang Bacolod. Mayara na sila sa nakahanda nga master plan kag natala na nga ipasa sa business sector. Nagalaom diri ang amon nga alkalde nga may buy-in ang mga ini agod nga mahapos na laman nga ining pagpatuman bala no sining master plan and nalakip dire sa ilang mga plano isang pagpatukod sang mental health facility bangod nagkoordinar man sa iya ang Bacolod City Police Office kay kung may madakpan bala nga individual bala no nga mentally unstable wala sang butangan. Samtang nagapanumduman dire nga amon nga Bacolod City Fire Station nga magaligmas sa tanan nga nagakatabo kag siguruhon ang linya o kon connection sang kuryente agod nga malikawan ang pagluntad sang sunog. Sunod dire kay Bacolod Fire Officer 2 Roland Paulan, ang Chief Fire Investigator sa Bacolod City Fire Station, kalabanan sa mga naggawa sa ilang investigasyon ang gintunaan sang sunog amo ang electrical ignition. Dapat nga checkyaran ang linya sa mga kuryente kag kung mayara sang grounding dapat nga ipang-checkyar na sa electrician kag paislan kung kinahanglan agod nga malikawan ining sunog ilabi na nga daan sa karon nga ti Christmas season na madamo sa mga Christmas lights wala and mga decorations man nga posible tunaan sang kalayo. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipunamon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Diary, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kamayong aga Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Nagapagwa diri sang hibubunota ang isa sa mga konsumidor sang Capiz Electric Cooperative matapos gani ginapayag nga wala sila bala nagasunod no kung wala yan nasunod sang amo nga ahensya ang insakto nga pagsulundan sa sini nga pagpatuman sang connection sa amon sini nga pagpakigangot kay Christine Oro sang Banwa sang Sapian ginpayag sini nga basis sa Magna Carta sang ahensya siyam kaadlaw matapos mabaton ang bill antes magutod sang kuryente apang sa ila siniya nga nangin sitwasyon apat pa lamang kaadlaw matapos nga mabaton ang bill nakabaton na sila sang disconnection letter buta nga iya ini karon nga gina-question isa pa sa pamangkot bala sang tagreklamo nga wala iya sa nakabutang nga pangalan kun kay sino nagikan ang amo nga disconnection letter kun sa diin na inikunta ni ang ilang padalaan sang suplata agud nga ipalabot ang reklamo kag masabata ang ila siniya nga palamang kutanon suno pa kay karta nga sa ila siniya nga pagpangusisa man nagagwa nga kaangay bala wala nagasanto no ang sabat diri suno kay Oro sa mga empleyado kag natungdan sa ahensya butang nga gin pa kamaayo nagid lang nila nga i-post ini sa social media pinagiman sa pag-post kag matagan bala sang pagtamod kag mapalabot sa amumana nga ahensya so nagalaom ining si Oro nga kunta ni sundon bala sang amuman niya nga talatapan ang mga pagsulundan kagatagan sang klaro ang mga konsumidor ilabi na ang mga naka-eksperyensya sa mga kaangay sining nga insidente.
Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, ginakalipayo sa mga pumuluyo sa barangay Tabon Tapaz, Capiz ang pag-energize sang Capiz Electric Cooperative sa 150 ka mga kabarayan makaligad man ang pila ka tuig nila diri nga paghulata. Samon sini nga pagpakigangot kay Engineer Edgar Diaz, ang General Manager sang Capelco, malayo ang nasambit nga barangay kaya ra iniya sa nabukid man nga bahin kag hindi makasulod ang mga salakyan. Gani naglakat ang mga ini sa mga sobra 20 kilometros apang kasubong bala nga nadulang ila siniya nga kakapoy sang na-energize ang ila sini nga kuryente kag nakita ang kalipay sang mga pumuluyo. Sunod rin kay Diaz, yara pa sa 15 ka mga barangay ang wala iya sang kuryente sa mga upland barangay sa Banwa man sang Tapaz, kag ang mayor nga problema amo ang dalan nga hindi makasulod ang mga salakyan. Gani nagalaom naman nga sa programa sang Local Government Unit Tapaz kag sa suporta sang ila siniya nga talatapan matigayon nga malabot kag mapasiga ang nabilin nga mga kabarangayan. Samtang wala naman sang paglauman nga blackout sa petsa 24, 25, 31 sang Disyembre kag sa una man nga adlaw sang Enero kag tagsa ka Banwa may ara na sang ginbutang man nga maintenance crew para nga gilayon nga mabalik ang kuryente. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas sa bangod gani sa sining tuman bala ka pag-ulan ginbaha diri pila ka mga talamnan sa Banwa sang Sigma kadungan man sa sining mamunog nga ulan dala sang low pressure area. Pila sa mga apektadong kabarangayan amo ang barangay Bangon-Bangon, barangay Dayhagon, Akbo, kag Sitio Kapitungan sa barangay Mangguso. Ini bangod sa pila ka adlaw nga wala untat para sa pag-inulan diri sa amon siniya nga probinsya, kag may pila man ka mga dalan ang ginbaha kag natiphag nga duta kung sa din didto naghatag gid iniya sang huol sa mga residente, partikular sa bahin sa Sitio Baclayan, barangay Malapad Kugon, kag wala pa man niya sa mga nabalahag man diri nga reports sa amon sini nga mga pumuluyo ang nagpadulong sa evacuation center sa amo man nga lugar. Gani padayon ang pagmonitor sa mga katapo namon diri sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kag pagpakigangot man sa mga barangay officials ilabi na sa mga flooded area mga kabombo. 40 amo ina so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Baliksimo, Bombo Dens. Madamo nga salamat, Bombo Sunny May, Bombo Radio Rojas. Check naton ang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome back and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga nagapanguna namon nga balita diri sa may Banwa sang Kalibo, kag bilog nga probinsya sang Aklan. May kabilogan diri Bombo Radio Western Visayas nga nagalabot sa 59 ka mga household halin sa ati community sa barangay Manok-Manok sa isa sang Boracay ang makabenepisyo sa kapit bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services, barangay health station. Ang nasambitan nga proyekto nga gin-turnover sang nagligad sang Department of Social Welfare and Development akong DSWD Field Office 6 pinagi diri sa Kalahi CIDSS tugang para diri nga mga indigenous people nga nagalabot sa 3,915 ka mga household sa nasambitan nga barangay ang makabenepisyo sa sining nga pasilidad nga ginatawag nga SAPIW durugakan sang kaaklanon term para sa Center of Healing. Ang proyekto nga gina-implementar sa idalom sang Kalahi CIDSS payapa kag masaganang pamayanan nga ginpunduhan diri sa nagalabot sa 2,374,398 pesos. Ang LGU Malayman nga nag-ambag sa local counterpart contribution nga nagalabot sa 481,637,000 pesos nga ginhatag pinagi sa cash o kon in-kind contribution. Ang 64 ka square meter health station ang official nga turnover sa Asosasyon sang Boracay Ati Tribal Organization nga responsable para sa operation kag maintenance. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, nagpatigayon ang DILG Aklan sa pagkilaga 2024 nga may tema diri nga toward excellence and progress, maximizing partnership
for grassroots renewal and empowerment for accountable and transparent barangay. Ang pagkilala ang pagdayaw sa kahugod sa mga partners agencies ang department kag barangay para maihatag ang dekalidad nga serbisyo publiko. Ginapangunahan diri Bombo Radio Western Visayas ni DILG Region 6 Regional Director Juan Ubian Ininiero CISO 3 ang pagkilala bilang keynote speaker. Nagtambong man diri si Governor Joel Miraflores sa sambitan nga aktibidad nga naghatag sang mensahe sa pagsuporta sa DILG Aklan kag congratulate ang top performing barangays sa implementasyon sang nagkasirisari nga DILG PPA sa Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa karapusan namon nga balita dariho, napapasana all ang mga aklanon diri matapos nga makabaton sang tig 50,000 pesos ang mga regular employees sa ngamon diri nga nagatrabaho sa LGU Kalibo. Ini nga konfirmasyon ay naghatag sang kasadya kag of course naging merry gid ang ila diri nga Christmas kag dugang pa diri ang mga consultant bala mga job order kag contract of service ay makabaton man diri sang 7,000 pesos mas mataas kuno Bombo Radio Western Visayas ikumpara sa nagtaliwan nga tuig. Maswerte gid ang mga empleyado diri kag naging masadya kag magiging merry ang ila diri nga Christmas, especially sa mga regular employee kag makabaton sa sini nga Christmas bonus. Amo ni so far ang mabalita namon diri sa may banwas sang Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo nga salamat Bombo Wealth, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginaplano sang Iloilo City Government nga ipaidalom sa random drug testing ang mga bouncers sa Tagsakabar diri sa amon sa Iloilo City. Sunod diri kay Attorney Ricardo Escanlar III ang legal sang City Iloilo City Mayor's Office nga ginpatuman nga pagsinapol kaupod ang mga tag-iya sa mga balay kalingawan ang isa ka paagi agod nga makuha ang ilang simpatiya sa ginaduso nga tikang. So maga-coordinate man sila kay Mayor Jared Ranias agod ipahibalo ang ilan ng plano kaupod ang Iloilo City Police Office. Di positibo man diri nga ginbaton sang Iloilo Bar Owners Association ang ining ginaduso nga tikang sang city government nga random drug testing sa mga bouncers sa mga bar diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Samtang sa dugang namon diri nga balita may kaangtanan sa Ungka flyover bangod nga ti plano nga sang Pavia Municipal Police Station nga magbutang sang Highway Police Assistance Desk o kon HIPAD sa Ungka flyover para nga ti makaresponde gilayon sa mga insidente kaangay na lang sa mga natabo sang nagliligad nga may mga nahulugan sang debris halin sa ibabaw sang flyover. Isaro diri kay Police Major Harold Rendora ang Chief of Police sang nasambit nga police station nga isa ini sa ginapatihan nila nga makabulig sa convergence sang traffic. Kagti ang ginpromesa nga December 25 nga mabukas mas tulo temprano na kay ginimo naman December 23, 2024 nga mabuksan na in full capacity kuno ang amon dari nga bantog nga Ungka flyover. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas nagapati dari si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga pinaagi sa pagpasakop sa mga opisina sa Iloilo Provincial Government sa mga pagpasidungog mas naga-improve kag nagapulido ang trabaho sang mga empleyado. Kay subong nga 2024 nakitaan diri sang gobernador nga ginimo man sa mga department heads kag mga empleyado ang ilang ikasarang agod nga timahatag ang maayong nga serbisyo para sa mga pumuluyo kag tiisa gani katalaksan suno sa iya amo ang nabaton nga 2024 Seal of Good Local Governance sang probinsya sang Iloilo.
Pero mabalik ko drabla sa Bombo Radio Kalibo. Grabe gidya Bombo Well. Kabiganin namon kami na diri may pinakamataas nga incentive mo sa bahin sa Iloilo Provincial Government with 47,000 pesos. Dra sa inyo 50,000 pesos gidya. Tama ka gidira Bombo Lensi kag ini ang kauna-unahan nga tuig nga daw dako gid sa mas pinakadako kung nagtaliwan nga tuig ang igahatag subong especially sa mga regular employee kag subong man sa mga sa mga job orders dating itik na sa 4,000 to 3,000 lang subong 7,000 pesos nati mayugid sa ila diri nga pamatyagan kag subong hilinugyaw ang mga empleyado kay man for the first time for the story man sang Kalibo may amuni kadako nga Christmas bonus ang mga empleyado, even ang mga job order, Bombolense? Base bala maseling ang iban kay ti eleksyon, abi mo, Bombo Well? Amo naging siguro, ang iban, hindi nato na mapunggan na Bombolense, no? Ang mga main balas ang iban, kay man eleksyon subong. But so far, ang importante, merry ang mga empleyado subong, especially diri sa Kalibo, Bombolense. Insakto, Ged. Didraya sa may Rojas, Bombo Sanime, kumusta dara ang incentives na nabato na nila sa aton nga mga empleyado dara or sa Kapi, Zabi, sa pang kabilugan ng mga empleyado dara, Bombo Sanime? So far diri Bombolense hindi man niya magpaperde ang amon siniya nga syudad kay tiya kun nadre sa Kalibo 50,000 diri sa amon 55,000 pesos niliya ang nabaton sa amon siniya nga mga empleyado diya sa gobyerno probinsyal kag ti syempre maluwas nga daan sa sininga 55,000 pesos may ara man ini sila nga nabaton man niya sa nga bugas nagikan man samon siniya nga alkalde kag samon man siniya nga gobernador so dako gid diya ang kalipaya sa ngamon siniya nga mga pumuluyo bala especially ini mga empleyado sa ngamon siniya nga gobyerno diri nga nagatrabaho kaya nakita gid ang ila siniya nga kabudlay bala na appreciate gid kag ti syempre may pilapay niya ka mga bonuses bala nga para man sa mga contractual kag sa mga job orders Bombolense. Dako pagigaligay inyo dira sa Rojas. Sa Bacolod, Bombo, Jairi, pila inyo pakton ko 60,000 ay. Kabos, Bombolense, mo lang kami karohas. 55,000 man diring nabaton sa mga empleyado diri sa amon sa provincial government sa Negros Occidental. 20,000 dire from service recognition incentive, 5,000 sa performance enhancement incentive, kag 30,000 from collective negotiation agreement. Ang amon man dire nga mga JOs bala and contract of service workers, may gratuity pay man sila nga 7,000 pesos. Ti ini nga daan nga pag-announce bala normally or every year gina-announce ini siya kung pila ang mangin bonus ang mga provincial government employees kada birthday ini siya no sang amon nga gobernador ni Governor Bong Lacson sang tinalikdan to nga semana kadungan man sang lights on ceremony man sang amon diri nga provincial capital. Ti sang Lunes pa lang nagsugod na di panagtag no sa mga Christmas bonuses o kon sang year-end bonuses sa mga empleyado diri sang gobyerno para ti pagka Disyembre 25 kag Disyembre 31 may ara na sila inuganda Bombolense hambal gani sang iban nga wala nagatrabaho sa gobyerno sana all na lang kuno Bombolense. Amo man ang batian tadi. Pero diri sa amon sa biganin namon kami na ding may pinakamataas kami galiyang manubo kadi ang sabahin sa provincial government dari or Iloilo provincial government dari sa amon Bombo Radio Western Visayas 47,000 pesos dalala na ang collective negotiation agreement incentive nga 22,000 pesos actually 15,000 pesos lang inagani kung tani ugaling kay Timiara sa position paper ang pila ka mga empleyado sa isa ka district hospital nga naga-request sa Department of Budget and Management nga dugangan sa 7,000 pesos rason nga paboran man sa Department of Budget and Management nga ati 22,000 pang kabugusan ang ilang collective negotiation agreement incentive magluwas sina may ara man sila sang 20,000 nga service recognition incentive kagati ang isa performance enhancement incentive nga 5,000 pesos for a total of 47,000 pesos
ang pwede nga mabato nila. Ti napermahan naman ini sang amon daring gobernador si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Pero ti di bala Bombo Wealth ang ining mabato nila. May tax pa ni nga daan, ti pila na lang kayaning mabato nila Bombo Wealth. Amo na gani Bombo Lensi may tax pa ina, so depende siguro sa kadako sa mga ginabaton sa aton nga mga empleyado, especially nakadepende man ina kung mauno kadako ang income nila, pero ang importante malang diri Bombo Lensi ang importansya bala ang ginahatagan sa importansya sa aton nga gobyerno, especially ang aton nga mga workers, mga nagatrabaho sa gobyerno, para at least once in a year malang ni matabo Bombo Lens. Insakto gid. Importante may batonon. Sige, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Apat kadlaw na lang, 4 days to go before Christmas. Philippines Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, sigurohon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa
isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangudang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga Good Manners and Right Conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 8 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 aga. May aga ba kabombo? Nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Sabado, Disyembre 21, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Kagarawon sabay sa ato sa Christmas countdown may nabilin nga apat na kadlaw Pasko na sa baghanay sa babalita lokal. Masobray sa kagatos ka barangay sa Barangay 4 sa syudad kag pulo ka banwa nalakip sa Lahar Hazard Zone sang Bulkan Kanlaon. President Bongbong Marcos naghatag sang 60 million pesos nga ayuda sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Dugang nga 70 million pesos sa pondo para sa evacuate sa Kanlaon volcano eruption sa Negros Occidental ginaprobahan sang Office of the Civil Defense. Mental health facility kalakip sa master plan padulong sa target nga Bacolod Super City. Negros Power nagpasalig nga may adjustment sa due date sa mga late ang nahatag nga mga electric bill sa Mabalitan National.
maximum nga 7,000 pesos nga gratuity pay para sa mga contract of service kag job order workers sa gobyerno gingrant ni President Bongbong Marcos Jr. Dole, may pahanumdom sa mga manufacturer, distributor kag retailers sang palupok. Bail petition ni Alice Go sa qualified human trafficking case gindinay sang Pasig City Court. Sa Balita International, impeached South Korean President Yoon Suk Yeol ginbanduan nga magtambong sa hearing sa Corruption Investigation Office sa adlaw sang Paskwa. Israel, Setyembre, nagaselebrar sang Paskwa, hindi Disyembre. Samtang balita sa negosyo, Bureau of Internal Revenue suportado ang VAT exemption para sa mas madamo pa nga mga bulong. Balita sa inampang Philippine Men's Football Team, nagdubo ang tsansa nga makaabanse sa knockout stage ng ASEAN Cup. Balita sa entertainment, Balta Awarded Theater Director kag producer nga si Bobby Garcia nagtaliwan sa edad nga 55 anyos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kaming inyo mga balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino nagdangat sa kapin sa 23 ka volcanic earthquakes ang record sa Bulkan Canlaon sa nakaligad nga 24 oras humalin sa Disyembre 19 October alas 12 sang gabi Disyembre 20. Sunod sa monitoring sang Philippine Institute of Volcanology sa Seismology o Confibox, ang Bulkan Canlaon ang nagbugas sang kapin sa 6,400 38 katoneladas ang sulfur dioxide sa sulod sa 24 oras. Nagapareho naman ang swelling o pagubag sang lawas sa bulkan. Kag sa karon yara sa gyapon sa alert level 3 ang Bulkan Canlaon. Hugot sa gyapon nga ginatubilian ang pagsulod sa mga residente sa 6 kilometers permanent danger zone. Masobra sa Shen kabarangay sa 4 ka syudad kag napulo ka mga munisipalidad ang yara sa nalakip sa Lahar Hazard Zone sang Bulkan Canlaon sundot sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ini ang yara sa syudad sang Bago, La Carlota, San Carlos City sa Negros Occidental kag Canlaon City sa Negros Oriental. Samtang ang mga kabanwahanan ang ginalagpan sang Binalbagan, Hinigaran, Isabela, La Castellana, Moises Padilla, Murcia, Puente Vedra, San Enrique, Valladolid kag Salvador Benedicto. Sa syudad sang Bago, ang mga barangay nga yara sa Lahar Hazard Zone sang Bulkan Canlaon ang ginalagpan sang Barangay Abuanan, Alianza, Atipuluan, Bakong Montilla, Binubuhan, Caridad, Dulao, Ilihan, Jorge L. Araneta, Okon Maaw Central, Maaw Barrio, Mailom, Malingin, Napoles, kag Sagasa. Kasyudad sang La Carlota, ginalagpan sang Barangay Araal, Ayungon, Balabag, Barangay 1, 2, 3, Poblasyon, Batuan, Cubay, Hagimit, La Granja, Nagasi, Roberto S. Benedicto, Consuelo, San Miguel, Cagyubo. Sa San Carlos City naman, ginalagpan sang Barangay Kudkod, Nataban, Prosperidad, kag Quezon. Sa kaangot nga balita sa Banwa sa Binalbagan, ginakipan naman sa Barangay Bagroy, Payao, kag San Jose sa Banwa sa Nigaran, ginakipan sa Barangay Aranda, Bato, Kalapi, Kamalobalo, Kandumaraw, kag Palayog. Sa Banwa naman sa Isabela, ginakipan sa Barangay 3, Poblasyon, Barangay 5, Poblasyon, Bulad, Buhangin, Kamang-Kamang, Gintubdan, o kung Gintubhan, may tubig, Panakyaw, Romirang, San Agustin, kag Tinungan. Sa Banwa sa Lakasilian, ang ginakipan sang Kabakungan, Kamandag, Laglasan, o Konalagsan, Manghanoy, Mansalanao, Masulog, Nato, Puso, Robles, Poblasyon, Sag-ang, kag Talaptap. Sa Banwa naman sa Moises Padilla, ang ginakipan sa Barangay 1, 2, 3, 4, 5, 6, kag 7. Poblasyon na Crossing Magalyon, Gimpanaan, Inulingan, Makagahay, Magalyon Cadre, Montilla, Udjong, kag Quintanrimo. Sa Banwa naman sa Morsa, ginakipan sa Barangay Kaliban, Dam Site, Iglawan, Lopez Hayna, Minuyan, Pandanon, San Miguel, Santa Rosa, kag Talutog. Sa Banwa sa Pontevedra, ginakipan sa Antipolo, Burgos, Don Salvador Benedicto, Carmen, San Juan, kag Zamora. Sa Salvador Benedicto, ang ginakipan sa Barangay Bunga, Igmayaan, Kumaliskis, kag Pandanon. Sa Banwa sa San Enrique, ang ginakipan sa Baliwagan, Gintuliran, kag Sibukaw. Kag sa Banwa sa Valladolid, ang ginakipan sa Barangay Ayungon, Batuan, kag Gintuliran. Samtang naghatag si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang 60 million pesos nga ayuda para sa mga biktima sang paglupok sa Bulkan Canlaon. Suno sa Office of the Civil Defense, naghatag si Marcos sang 30 million pesos para sa Canlaon City
kag 30 million pesos man sa Negros Oriental Province. Ang turnover sa ngayuda ang ipangunahan ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Jr. sa isa ka meeting kaupod ang mga local officials kag disaster management representatives. So sa OCD, ang Negros Oriental Provincial Government ang nagapangatubang sa mga pagpanghangkat sa pagdeklara ng isa ka state of calamity bangod sa legal restrictions nga nag-require sa hindi magnubo duha ka mga syudad o kon munisipalidad nga maapektuhan. Samtang ginreport naman sa local government sang kanlaon nga makasustain lamang ini sang support para sa internally displaced persons sa sulod sang 3 tubtob 4 ka adlaw kag kinahanglanon sa ayuda nagikan sa national government. Ginpasalamatan naman ni Joel Erestain, OCD Central Visayas Chief and Regional Task Force kanlaon Vice Chairperson si Marcos para sa ayuda sang displaced population. Dako ang kinahanglanon nga pondo para sa evacuee sa bagon sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Suno sa Office of the Civil Defense Regional Director si Raul Fernandez, ginaprobahan na sa Office of the Civil Defense ang request nga 70 million pesos bilang dugang nga pondo agod ibulig sa mga evacuees bagon sa paglupok sang bulkan. Suno ka Fernandez, nakanda naman ang syudad sang Himamaylan sa pag-akomodar sa posible nga pagsaylo sa ilang lugar sa mga evacuees sa gikan sa Banwa sa Alcaciliana. Sa talikdan nga may adlaw, nagpatigayon sang on-site assessment ang OCD West Visayas Regional Incident Management Team kaupan na local government sang Himamaylan City sa mga possible evacuation sites. Mayra naman sang Memorandum of Agreement ang Lacasiliana kag Himamaylan City sa Tion nga sa iluhon ang mga evacuees. Suno ka Fernandez, ang Himamaylan City ang may mas malapit nga sa iluhan sa mga evacuees ang kaso gidman nga maglala ang sitwasyon. Sunod rin ang syudad sa Kamakalan bukas naman sa pagbaton sa mga displays bagod sa paglupok sang bulkan. Padayon ang close monitoring sang OCD sa pag-asa labi na sa mabunaw kapag ulan dala sa malain nga panahon nga ginakangawaan nga bagatuga sang lahar flow. Ini ang mangin basihan sa pag-extend sang 10 kilometers danger zone kag sa pag-evacuate sa mga apektado. Samtang ginatag naman ni Fernandez nga ang ginhimo nila nga basihan sa pagpagawa sang hazard map ay kaso sa worst case senaryo. Ang nasambit nga mapa ang mangin basihan man sang massive evacuation planning or expanding the danger zone. Ginakonsidera man ang numero sa maapektuhan nga mga populasyon kay ginalantaw kung maapektuhan ang sang lahar flow. Ang populasyon ng Kasilina kapit sa 60,000 ka mga persona ang mahimo maapektuhan. Sa karon ginaulat na lang ang abiso sa OCD Center Office angot sa naaprubahan nga 70 milyones pesos kabulig sa mga evacuees. Ginaprobahan man ni President Bongbong Marcos Jr. ang 60 milyones pesos kabulig sa mga kanon victims sa Negros Oriental. For Lacasiliana kasi may sila may silang MOU. Meron na silang may usapan na sila ni Mamaylan sa kanila Castillana. Yes, and then mas malapit siya kay Castillana compared with Panaad. Pwede Panaad kung sa Panaad natin ilalagay. So mas siya. Yun nga, mas malapit siya. Si OCD Western Visayas Regional Director Raul Fernandez. Samtang sa mga detalye sa balita, nalakip sa master plan sa syudad sa Bacolod, padulong sa Super City amo ang pagpatukod sang mental health facility sa syudad. Sa Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, ang wish sini sa iya kaadlawan amo nga mangin Super City ang syudad sang Bacolod. Sa Benitez, may nakahanda na sila nga master plan kag natalana na nga ipasa sa business sector. Nagalaom mga kalde nga may buy-in ang mga iniagod nga mahapos na lamang ang magpatuman sang master plan. So sa alkalde nalakip sa nasambit nga master plan ang pagpatukod sa mental health facility bangod nagkoordinar man sa iya ang Bacolod City Police Office bangod kun may madakpan nga individual nga mentally unstable, wala ang mga inisang mabutangan. I wish for us to be a super city. As always, ang aton nga handlom kag plano, vision for the Bacolod is already inscribed sa aton nga master plan. I will resubmit this sa aton nga mga business stakeholders so that they can understand a little bit more ang aton nga master plan. And hopefully may buy-in sila kay once our stakeholders have a buy-in sa aton nga plano, mas mahapos mag-implement. Yes, isa pa ginam, no? Kay nagpalapit man ang BCPO sa apon, kay kung may madakpan sila nga mentally unstable, hindi nila dalon. So amo to nga mga gina-coordinate.
Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang nagpasalig naman ang Negros Power Metro Read and Bill Manager sa mga konsumidor nga gina-adjustman ang due date sa bill sa tion nga lait na maghatag ang ilang o kung mahatag ang ilang electric bills. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod ka Alfredo Joseph Jr. gipahig sining madamo sa marason kung nga nagakadili ang pagpadala sa electric bill sa mga consumers. Saro kay Joseph pila sa marason ang nagakadili ang pagpadala sa electric bill amo nga ang mga electric meters ang hindi na mabasa gani ang opisina na sa Negros Power Electric Corporation o kon NEPC ang nag-issue sa bill kag average lamang ang ginasukod sa mga konsumidor. Sunod din gina-extend ban ang deadline sa pagbayad sang bill. Ang pag-deliver sa electric bill mera sa proof of delivery kag hindi magkabalaka ang mga konsumidor bagod naka-record sa NEPC kung saan i-deliver o kung na-deliver ang bill. Samtang ang NEPC naman ang ginatungaan nga maislan ang tanang electric meters agod nga insakto nga metro sa electric bill bagod ini ang salesman sang NEPC. Sa tagdan 1,500 na ka electric meters na islan apang mera man sang nagasunod nga nagakaguba nga kinahanglan man nga islan. Pero sa atong tanan ng mga customers especially nang nagawori sang pila bill na nagakadto sa office nagapamangkot na sa FB page sang Negros Power nga wala pa ng bill kadili hindi lang gid kita mag-worry kay ginatingwaan ginasang Negros Power especially sa among gid na unit na mabilang kamo sige kay ma-deliver ang inyo bill kay amo na sining kagina tinanan namon ang collection to we need some payment man sang customers na. Ang kabay sa pahig ni Alfredo Juso Jr., ang Negros Power Metro Read and Bill Manager. Kag sa katapusan nga balita lokal, may nagdugang na. Agod ibakal sa kinananon sulod sa balay ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio Star FM. Ang yanadagaan nga premyo pa dako ang kalipay ni Julian Lazaro sa barangay Napoles, Bago City matapos nga siya ang nalawagan bilang daily winner. Malipayon sini nga ginbaton ang 500 pesos cash kag balor nga 720 pesos gift pack na sulod sa balde sang Orocan. So diri ang cash nga nabaton ang ibakal sang sudan nga plete kasubong man nga idugang ibakal sang proof of purchase agud nga magamit pa nga ihulog bilang po para sa mas dako nga tsansa nga makadaog sang grand prizes sa grand draw sa Enero 4, 2025. Kung blood palad kay daho tani. O na nga daho. Ikadua. Ikatatlo nga panin. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Anong tanang 500 pesos, Julia? Ay, bakal, sudan ka plite po liya. Aba, pilang plite. Haling ka sa Bacolod pa balik sa kwanto? Barangay Napoles, mapila tanan? Mga Shin. Ate, may 400 ka nabilin? Oo. Sakto gina. Ang kabayan sa pag-award kay Julian Lazaro ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 22 minutos ang nakaligan sa tak na kalas sa isa agama kabombo. Sabon sa ring pagbalik kay balota pinakoleg rakat sang panahon naghikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Kasubong man ang detalye sa babalita national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart?
Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang sa isa agama kabomboy baron ta pinakoleg rakat sang panahon gikan sa ato sa Bombo Weather Center kapon sa Bombo Salde Foro the second. Sa aton nga weather update alas 2 kay na sang kagahon natunaw na ang low pressure area nga naging kilala nga bagyong Kirubin. Apang mayara naman sang panibago nga LPA nga nasiplatan sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang ulihin na siplatan 1,575 kilometers west sang Mindanao. Wala ginadula ang posibilidad nga ini mangin bagyo sa masunod nga 24 kon 48 oras. Apang ilantaw nga ini ang mga lihid lamang sa bahin sang Palawan apang hindi magsulod sa PAR. Apang ang traffic kon extension sang LPA ang ilalantaw nga magatuga sa mga pag-ulan sa nakatungdan nga bahin sang Mindanao nga ginapaaligmat sa posibilidad sang mga pagbaha o kon landslide. Padayon man ang epekto sang shear line sa pungsod o kon ang pagsugatanay sang mabugnaw nga northeast monsoon o kon hangin amihan kag mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Ini ang magdala sang maulanan nga panahon sa dako nga bahin sa Southern Luzon diri sa Visayas ag pila ka bahin sang Mindanao. Samtang amihan ang mag-aapekto naman sa nabilin nga bahin sang Luzon. Sun sa diin, ini ang lauman nga magapabugnaw sang panahon nga magadala sang magalumon nga kalangitan nga magaresulta sa pagulan sa dako nga bahin sang Northern kag Central Luzon. Subong nga Sabado lauman ang lapnagon nga pagulan kag thunderstorms o kon pagulan nga may kaupod yung pagpangilat kag pagpanaguob sa Zamboanga Peninsula kon sa diri sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi nga tugas ang traffic kon extension sang LPA. Lapnagon man ang mangin pagulan kag kun kaisa thunderstorms diri sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region sa Visayas kasubong man sa Dinagat Islands. Tuga naman sang shear line mangin magalumon man ang kalangitan nga magadalas ang pag-ulan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Nueva Ecija, kag Bulacan. Dala naman sang hangin amihan. Mahinay naman ang mga pag-ulan o kung pagpanalithi ang mabatyagan sa nabilin nga bahin sang Luzon nga apektado man sang amihan. Samtang mangin makanay naman ang panahon sa nabilin pa nga bahin sang Mindanao nga may tumalagsahon lamang ang mga pag-ulan tugas ang trough sang LPA. Samtang sa aton man nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 26 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, cloudy Metro Manila. 24 to 28 degrees Celsius, 0% ang tsansa ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, cloudy La Union. 23 to 27 degrees Celsius, 0% ang tsansa ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, mostly cloudy Rojas. 27 to 29 degrees Celsius, 75% ang tsansa ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 24 km per hour nga may pagulan. Cagayan de Oro. 24 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 6:01 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:31 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Salde Foro the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos sa rekarigan sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Ito naman kita sa mga detalye sa Mabarita National. Ging-grant na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isa ka year-end gratuity pay nga tub-tub sa 70,000 pesos sa mga contract of service sa COS, ka job order o GO workers sa gobyerno. Ini matapos nga napagwa sa Marcos sa Administrative Order number 28 sang Huwebes nga nagatag sa isa ka one-time gratuity pay sa mga wala nagalapaw sa 7,000 pesos para sa fiscal year 2024 para sa GOs kag COs employees nga nag-render sa kabugusan o kon at least 4 ka bulan nga actual satisfactory service performance as of December 15. Samta matabahante naman nga nag-render sa limang dubo sa 4 ka bulan sa serbisyo ang sarang nga matagan sa isa ka gratuity pay sa isa ka pro rata basis santo sa bahin sa administrative order ang paghatag sa gratuity pay sa qualified COS kag JO workers
ang matigayon pagkatapos ang Disyembre 15 tuig 2024. Samtang nagpahanumdum ang Department of Labor and Employment sang Biyernes sa mga establishment nga ginalakipan sa manufacturing, distribution kag pagbaligya sang pyrotechnics nga hugot nga magasunod sa occupational safety kag healthy standards o kon OSH, agud masiguro ang kaluwasan sa mga trabahante sa karon nga holiday season. Sa isa ka advisory, ginmanduan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang tanan nga DOLE Regional Directors nga mag-coordinate sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, kag mga local government units, agud i-monitor ang compliance sa mga establishmento sa OSH. Ginmanduan man sini ang mga regional directors nga magpasa sa isa ka listahan sa mga establishmento sa idalom sa ilay monitoring tubtob Enero 10, 2025. Ang Republic Act No. 11058 o kanang OSH Act ang nagamando sa hugot nga compliance sa mga employer sa workplace safety standards agod nga maprotektahan ang mga empleyado nagikan sa occupational hazards kag masiguro ang luwas kag healthy nga mga olubrahan. Sa katapusan nga balita national, gindinay sa isa ka korte sa Pasig ang bail petition ni dismiss Mabantarlac Mayor Alice Go para sa qualified human trafficking case. Sa kay Prosecutor General Richard Fadulyon na nakitaan nga tuman ka kusog ang ebidensya sa prosecution. Una na nga gipahayag sa abogado ni Go nga si Nicole Hamilla nga nagakangawa nga na opisyal sa pagsaulog sa holiday season sa Pasig City Jail Female Dormitory. Sunod din nagaka-stress si Go bagod Setyembre ini nakadetain kag dakong posibilidad nga siya mapriso kon holiday. Sigo ang nagapagatubang sa nagkalanain nga kaso nagikan sa nagkalanain nga mga korte bagod sa Kinelgar involvement sini sa illegal operations sa Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Ginpanginwala man sini nga siya ang mastermind sa POGO operations. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligat sa takna alas 6 aga kagkaron. Lito naman kita sa detalye sa mabalita international. Ginmanduan sa mga investigador na sa martial law bid ni impeach South Korean President Yoon Suk-yeol ngayon ang mag-atubang sa corruption watchdog sa pungsod sa daw sa Pasko matapos nga wala nagtambong sa mga summons subong nga semana. Si Yoon ang nagapagatubang sa karon sa impeachment kag criminal charges kag sang insurrection kung sa diin sarang ini nga mapreso kon magapakatubang sa death penalty sa ginambestigaran sa mga prosecutors kasubman sa isa ka joint team sang Police, Defense Ministry kag Anti-Corruption investigators. Ginpahibalo na sa Joint Investigation Headquarters si President Yoon Suk-yeol sa ikaduwa nga summon request. Ang hearing sa Corruption Investigation Office o CIO ang natala na alas 10 sang aga, Disyembre 25. Kung magpakita si Yoon sa mga nabing unang South Korean President nga nagtampong sa isa ka investigative agency. Samtang wala sa may makitaan nga mga Christmas decorations kag pilgrims sa major square sang Bethlehem sa ikaduha nga tuig sa nagapadayon nga giyera sa Israel. Ang Church of Nativity nga amo ang nagadominate sa square. Ang wala naman sa unod kaangay sang plaza sa Gwa. Mabarian lamang ang chant sang Armenian monks nagikan sa crypt o sa diin ginapatihan sa mga Kristiyano nga ginbunag si Jesucristo. So kay Mohammed Sabe, isa ka security guard sa simbahan, kung normal nga inadlaw, makitaan ang 3,000 o 4,000 ka mga persona sa sulod. Nagsugod ang mga ginamo sa West Bank, kumalinsang nagsugod man ang giyera sa Gaza sa Oktubre 7, sa tanlikdan nga tuig, apang nagpabilin nga malinong ang Bethlehem apisar sa pagilinaway sa Muslim city. Ang mga foreign nga mga turista, kung sa diin nagasalig ang ekonomiya sa Bethlehem, ang naguntat sa pagpadulong sa lugar bangod sa giyera. Ang pagdamo sa mga restrictions sa movement paagi sa Israeli checkpoints ang nagapugong man sa mga Palestinian sa pagsibisita diri. Sa katapusan, Balita International, bulan sa Setyembre, nagaselebrar sa Christmas ang pungsod Israel kay hindi bulan sa Disyembre. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay LB Avidor Pregua, ang Bombo International news correspondent sa Israel, ang mga Israelis kung Christmas ang naganda sa pagkaon santo sa kunano ang nakasaad sa Biblia. Mapagkaon niya yung lakipan sang hani, tinapay ka maapol ka ginapangamuyuan. Pagkatapos magpangamuyo, nagkakaon na sila para sa ilapan yapon. Sa karon wala man sa makita nga Christmas decorations normal lamang sa makita sa palibot. Samtang wala naman ininadlo ka bisan nagagyera bangod daw ka angay nga normal na ini para sa ila kag naanad na sila. Suno kay Pregua, ang ginabantayan lamang nila ang paglupad sa visas kag bracket bangod nagasulod ang maini sa shelter kaupod
ang ilang nga maalaga agod nga maging safe. Kay pagpasining nga may ginahatag man nga incentive sa ila ang ilang nga maamo kag libre nga mga o kon libre man ang ilang pagpa-hospital in kaso nga kinahanglanon. Sunod diri lain gid katama ang paggobyerno sa Israel. Ikaw para sa Pilipinas gani daw wala na sila sang gana nga magpauli diri. Pero wala ta na sila ka-celebrate, ma'am. Kay tapos naman ang Christmas nila, ma'am, September. Ilang nga Christmas diri, ma'am mo? Like ano na iya? As in Christmas gid or ano nga klase ka celebration? Christmas gid nila, ma'am. So bagong tuig na nila sang natapos ang September 6 ang ilang nga Christmas. Ang kabay sa paig ni LB Abiador Pregua, ang Bombo International News Correspondent hagikan sa Israel. Samtang sa balita sa negosyo, nagpasalig ang Bureau of Internal Revenue nga padayuno ng pagsuporta sa mas madamo nga mga bulong nga i-exempt sa value-added tax. Sa tinig dami mga bulong sa cancer, diabetes, kag mental illnesses, magindugang sa exempted sa sininga buwis. So ka-BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., dako na ini nga bagay para sa mga Pilipino kag makabulig ilabi na sa mga nagmasakit. Gimpayag sininga nagapadayon sila sa pagsuporta sininga programa apisar nga nabuhin man ini sa tax collection. Una na nga gimpahayag sa ahensya ang dugang nga exemptions nga ilang napruwahan ang kasunod man sa updated list sa VAT exempt products nga halin sa Food and Drugs Administration. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay baylo nga 58 pesos and 81 centavos. So sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 35 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 59 centavos. Euro ang may baylo nga 61 pesos and 14 centavos. Kagang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 70 centavos. This foreign exchange rate update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa Inampang, nagamay na gid lang ang tsansa sa Philippine Men's Football Team nga makabanse sa knockout stage sa ASEAN Cup. Yan matapos nga nagtakop ang kon sa 1-1 draw ang pang sang team batok sa Vietnam sa bahin sa Rizal Memorial Stadium. Nakuman ang paglaom sa taglawas sang pungsod sang napasulod ni Harvey Gayoso. Kasi sa 8 minutos ang unang goal apang nakalagas naman ang ilang kasumpong Vietnam kag natigayon nga makagol sa equalizer sa ika-98 minuto sang hampang. Nabulaan nga ni ang katatlo na nga kaygunan nga nag-draw ang football team sa Pilipinas sa nasabit nga tournament. Ang top 2 teams lang ang makabanse sa masunod nga round. Bagod sini, sulod na sa masunod o kung sulod na ang Vietnam sa semifinals sa sabta kinanglan pangalutuson sa Pilipinas. Ang Indonesia silang pang natalana sa Disyembre 21. Samtang sa balita sa entertainment, nagdaliwan na ang multi-awarded theater director kag producer nga si Bobby Garcia sa edad nga 55 anyos. Ngayong kumpirmar sang pamilya ang masubong nga balita, wala pa sa nahatag nga dugang detalye kag nagapangayo man sa privacy. Founder sa Garcia sang Atlantis Production nga isa ka top theater company sa Asia. Nagdirect siya kag nagproduce sa masobra 50 ka plays kag musical sa Canada kag Asia nga nominate sa Tony Drama League kag Outer Critics Circle Awards. Naging co-producer man ini siya sang Here Lies Love sa Broadway nga mayara sang 4 ka Tony nominations. Nangin winner siya sang 3 ka Aliw Awards kag naindak man sa Hall of Fame. Ang iya nga pinaka o kung last directorial project amo nga Request sa radyo kung sa diin starring sa Dolly De Leon kag Lea Salonga subong nga tuig. Nakuha ni Garcia ang iya Masters of Fine Arts degree in Directing for Theater halin sa University of British Columbia kag ang iya Bachelor's degree halin sa Fordham University sa New York. Sa karon sa ato sa liga balitang espesyal, kung ikaw isa ka estudyante mapasugot kaihan nga iban ang cellphone sa Pilipinas, sa Brazil nagpasara mga babalida sang hagda sa pagban sa cellphone sa eskwelahan sa bugos nga pungsod. Ang nasambit nga hagda ang nagadumili sa paggamit sa cellphone sa classrooms sa tiyon sa recess agud malikawan ang negatibong epekto sini sa pagtuon sa mga kabataan kalakip na sa mga pamatanon. Ipatuman ini sa tanan nga pribado kag pampublikong eskwelahan ang nasambit nga pagsulundan. Magluwas na lamang kon ipahanugot sang manunudlo ang paggamit sang cellphone may kang tanan sa klase. Sunod sa sponsor sa hagda sa Senator Alessandro Viera nga makabig nga ang sobrang paggamit sa cellphones kag social media labi na sa mga kabataan ang epekto sa academic result kag maangot man sa mental health issues nga nagatugas sa anxiety. Sa nagligay nga semana ginpasar sa lower chamber sang kongreso ang among hagda kag galaw naman nga ginaprobahan sa Senado. Ginalauman naman nga perman galaw ni President Luis Ignacio Lula da Silva agud nga may layi bagong suportado man sa isang administrasyon ang amo nga hagna.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligan sa takna, ng alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian na kabukusan na nga mapagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition na. Karon nga daw sang Sabado, Disyembre 21, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Pagkaroon sabay sa ato sa nga Christmas countdown na binin, apat na lang ka daw Pasko na. We share the Aga mga kabombo, kaming inyo mga taga-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapor pagpamati para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon, sabay sa ato sa nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo balantayan. Ang siling sang hurubaton, kung ano ang imo ginpanggas, amuman ang imo pag-anihon. Amo na ini ang nangin resulta sa iya matinggas nga mga tirada. Impeachment nga reklamo ginpasaka na sa Vice Presidente nga si Duterte Sara. Apang ang dako nga panamangkutanon kung ini sa Kongreso magmangin madanalagon. Kay bisan gani ang atong presidente sa sininga lihok hindi kumporme. Kay usik lang sang tinion, kay madamo pa ang problema sa nasyon nga dapat resolbahon. Makaluloy man ang mga pumuluyong Pilipinon. Nga naipit sa sini nga mapiot nga sitwasyon. Maliman sini nga mga politiko, nga mga balaklo nagataas lang ang presyo, pangabuhi sa mga pigado, madamo na gid ang naga-agunto. Ang ini nga pauna-una pananawa naging padala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatug. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! 44 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Desyembre 21, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mayara na lamang kita sang 4 kaadlaw 4 days to go before Christmas. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa ating mga headlines sa balita lokal, ang mga evacuees dito sa may banwa sang Lakas Iliana posible nga magasaulog sang Paskwa kag magasugata sang bagong tuig sa evacuation centers. Inibangod sa nagapadayon sa gihapon nga unrest activities sang Bulkan Kanlaon. May detalye dire karon sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, ginbasura dire sang Commission on Elections ang isa ka petisyon nga nagapanawagan nga i-disqualify ining si detained televangelist Apollo Kibuloy sa pagpapili sa 2025 elections. Bot silingon, posible no nga mabutanggid sa balota ining pangalan ni Kibuloy, depende na lang ina sa mga pumuluyo sa mga botante sa masunod nga tuig kung botohon nyo ining nasambit nga person. Sa balita international, pahanugot na abi o kung kasugot rather ining Malaysia nga magapadayon ining pagpangita sa nabilin nga mga persona abi no sa nadula nga eroplano didto sa may bahin sang Malaysia. Ining Malaysia Airlines flight MH370 nga crash no sang tinalikdan nga adlaw. Mayon no din siya nga 227 ka mga pasahero kag 12 ka mga crew. Samtang aton man tinguan sa mga public affairs programs sang Bombo Radio Bacolod nga makapagig-angot sa aton diri mga Bombo International News Correspondents dito sa may bahin sang Germany matapos nga mayara sa mga nagkalamatay kag hindi magnubo sa 60 ang pilasona matapos nga bonggo ining isa ka vehikola sa Christmas market dito sa may Germany. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan, aton pagakuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina,
siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga 51 minutos ang nakaligas sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Report 2nd edition. This time, kantuan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton ang mga evacuees dito sa may Banwa sang La Castellana posible nga magsaulog sang Paskwa kag bagong tuig sa mga evacuation center. Bombo Grace, please come in. Posible nga mag-several sa mga Paskwa kag pag-tuig mga evacuees sa tagtag sa mga evacuation center sa Banwa sa La Castellana o sa According na sa
Police Captain Dennis Nazarejo, ang Deputy Chief of Police sa Lakas Masbate Station sa atong sinasato sa Subong, Moco, Zaire, sa binagitri sa may Lakas Liliana, ang atong mga evacuees sa mga sa sobrang pulo ka at mga sa mga areas na ginabutan naman sa ila. Kag ang status nila tuloy sa gihapon na nagapangamuyo man nga makabalik na sa ila, magtawhay na ang sitwasyon. Pero subukan sa gihapon sa alert level 3. Ito sa reason nga kung aara pa sila sa evacuation center sa Kaiti. Kung ara kita sa gihapon sa alert level 3, mas dugangan pagin naton dapat aratod sa nga paghalong kada hindi na kita mag-effect sa tempo, maibalik naman sila or papalikon sila sa ila sa mga puloyan nga tas very smooth lang ginaan nila nga pag-backwip. Matandaan mo mga ginplano na sila nga daan before pa ni magluntad ang paglupok, gina-organ sila kung iin sila pitapon, kung ano mga ibasada nila pagkasapok sila nga makitap, kaya kung masanaw sila makapauli. Susubok, pag isa sila makapauli. Sila nila pagka nga mag-asulabot sa Paskwa pag sa New Year man sa city na December tira lang sila guro mismo sa mga evacuation areas nila katinir kanining mga evacuees as long as upon sila sa ila pamilya tiudo wala naman sa problema. Ang problema naton kung may magpasaway wala sa aton sa mga pulisan subong ang mga kasapatan naton dira pumuday okay man ginatapadaan nila sa tubig wala nga makainom na kaya ang iba na ng mga suba medyo affected na sa mud flow although nga wala pa ang lahar naka-flow direct so affected din sila sa gihapon makita ang tubig na gag-gray na gag-gray amat-amat so ari tumatin natin si Police Captain Dennis Nazarejo ang Deputy Chief of Police sa Lakas Municipal Station. Yes, sir. Bali, ang atong ding suba malapit ni sa ginawa hamtangan sa aton mga karabaw so para hindi pa manggid ni contaminated. But then, may ara yung source ng tubig nga gina-deliver nga ginahatag gini sa mga kasapatan natin. Amot silingon sir may ara gidya tubig ya para sa aton mga kasapatan dira nga naka separado. Yes, sir. Yes, sir. Sa Subong sir, may ara na kamubla update man, may cases or something man nakasugid man nga doon nadulaan sila o nakulangan sila sa ilang mga kasapatan sa Subong as of now? Super daw wala man sang complaint diri sa aton opisina. That's why nga from time to time visit naton sa tungang gabi ang aton nga mga tagiya sang kasapatan para ma-alert man sila para maligawan naton ang pagdula sa nila mga kasapatan. When it comes sir sa paggadugang sa aton mga kasapatan dira sir may ara pagid sige po. As of now sir negative na sir since na naton dito tanan sang tiraan after sang sang paglupok. So nag-initiate kita nga dala kita sa mga salakyan sa aton mga stakeholder volunteer para ikarga nila mga kasapatan para dulong diri sa Banwa. Sa inyo nga pagbulbanta sir sa Subong hindi pagid ni makabalik dali-dali sir ining aton nga mga evacuation mga taga-evacuation center when it comes sa kun nang tawo naton possible sa Christmas kag New Year sir dira gid na sila sa evacuation center para mas safe sila. Yes sir, so far sa aton assessment hindi pagid ni sila makabalik since na ara pa kita sa alert level 3 and then mga sa 4 to 6 so na force evacuation naton ari gid tanan sa mga evacuation centers. Lastly sir sa Subong nga mga tinion kamusta man ang mga pumuluyo naton dira sa evacuation center may ara bla sang mga report ninyo sa initial man lang halin sa imo sir sa imo pagnagtawda may ara na sang mga recorded dira nga daw somehow binagaman sakit man or something nga dugang ang lain ng pamatsyag sa Subong nga mga tinion sir. So far sir, daw negative mangita sa report sa sinaser sa mga medical problems na aton na mga evacuees except sa mga na lang gid sir mga tigulang ng 2 week na gito sila nga daan but then ara man sila ginatatap sa aton nga mga
health, no? Kay may ara man kita nga na-deploy nga mga health sa every evacuation center. Oo, tiba mo Grace. Kung amogin man na, no, ang mangin dangatan sa mga evacuees, wala kita sa may mo. Importante, safe bala ang tagsa-tagsa. Hindi nato nang daan mapaktan kung ano yung mga lakat sa bulkan. Kati masadya man aguro, no, kati atis damo, dira sila, importante yung lulupod, ining magpamilya, kag ti pwede malang dira sila makaluto-luto, kati mayara man dira sa mga facilities man abi, sa mga evacuation centers, Mambo Grace. Ako ganun po Jai. So, depende na sa imo kung mapadala ka sa kasubo. Pero mas nami ko kasi gaga. So, talaga na mo tawo to doon Jai. So, tigayan sila mga party-party. Mantisad nga may lao. Kaya nga talaga yun yung napapaya sila. Insakto, Gid. Mambo Grace, thank you, Gid. Yes, so Jai, mga kapanggoy. Si Mambo Grace, yung nabatan mas one most trusted radio na ito kinakantay Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Opo. Salamat kay Bombo Grace Lynn Nubaton sa mga balitang natipon sang patron. 59 minutos na nakaligas sa takna na sa isang aga, magasulod na dugay-dugay ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong ini gilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Disyembre 21, taong 2024, apat na tulog na lang, Pasko na. Sa ating mga headlines, sa international news, ang White House pinayuhan yung mga federal workers sa napipintong government shutdown na gawin ang mga kaukulang hakbang. Ito namang pagkakabunyag ng umano'y vote-fixing scam, umani ng samot-saring reaksyon. Ang kampo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go naghahanap na ngayon ng iba pang legal remedy matapos ibasura ng Pasig Court ang kanilang bail petition. Ang mga pasahero naman patuloy na dumarami sa mga transport hubs ngayong huling linggo bago ang araw ng Pasko. Grupo naman ng mga supermarkets ay ipinagtanggol ang ilang pagtaas sa presyo ng mga Noche Buena products. Samantala, ang serye naman ng mga pagyanig na monitor sa West Philippine Sea malapit sa Santa Catalina, Ilocos Sur. Sa ating balitang palakasan, LeBron James nagtala ng panibagong record sa NBA. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Suportado ng ilang grupo, kabilang na ang mga election watchdog, ang ginawa ng Commission on Elections na pagbubunyag sa umano'y vote-fixing scam na inaalok ng ilang mga dating tauhan ng poll body noong mga nakarang dekada. Matatandaan na sa naging press conference ng Commission on Elections at National Bureau of Investigation ay ibinunyag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia
ang ilang mga modus operandi na ngayon pa lang ay namamayagpag na upang gawin at i-offer ang vote fixing scam, bagay na malayong malayo sa katotohanan. Para daw sa mga election observers, mainam ang ganitong gawain ng Commission on Elections dahil mahalaga ang transparency sa paghahanda sa halalan upang tumibay ang tiwala ng publiko sa sistema ng eleksyon at kakibat dito ang paghahanap doon sa mga nagtatangkang dungisan ang komisyon at ang kredibilidad ng ating halalan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Yes, may mga pictures ako, papadala ko lahat sa NBI sapagkat kaya nga napakaganda pagkakataon ito dahil nagkausap kami ni Director at mga kasamahan niya sapagkat may mga nagpadala sa akin ng mga politiko na sila ay ino-offera, inalok na kukuhanan nila ng picture, papadala ko sa kanila. Sure win daw, 100 million, congressman. Tapos mga governor, 70, 80 million. Tapos nagpapa-advance ng mga 10 hanggang 20 million. Alam natin, style yun yung pagpapa-advance. Sinasabi nila para medyo catchy, papel naman, kaya daw nilang gawa ng paraan. Meron dyan, galing daw dati sa COMELEC. Binerify namin, yes, mga 13, 14 years ago galing sa COMELEC. Sana man lang itanong man lang ng politiko. 14 years ago ka pa lang galing sa COMELEC . So paano mo sinasabing correct mo pa yung mga naandun sa komisyon? Sana on the spot ipa-aresto nyo. Kaagad yung po yung aking pakiusap, ipa-aresto nyo kaagad. We will definitely help you prosecute these criminals. Sapagkat ito po yung mga nanloloko, wala po kayong asa. Agiyan ang mga pahayag ng pinuno ng Commission on Elections si Chairman George Erwin Garcia. Panawagan ng mga election watchdog sana ay may mga madakip at maparusahan hinggil sa naturang mga hakbang upang maging halimbawa at hindi na gawin pa ng iba pang mga nasa likod ng kaparehong votes fixing scam na napakalayo naman sa katotohanan. At kaugnay niyan, nangako ang National Bureau of Investigation na kanilang tutugunan ang nasabing sumbong ng Commission on Elections at sa ngayon ay agad na silang magsisimula ng kanilang mga investigasyon. Narito ang bahagi ng pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Ang magiging role ng National Bureau of Investigation is to actively support the COMELEC in their aim na magkaroon tayo ng peaceful, honest election. Yun nga, believe si Chairman Garcia sa aming cybercrime unit dahil nakikita niya halos araw-araw meron kami na kakampak na cyber. Yan mga pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Sa iba pang mga balita, nananatiling matatag ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa gitna ng patuloy na banta ng mga misinformation at disinformation na naglalayong pahinain ang ating demokrasya. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng ika-89 na anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo sa lungsod ng Quezon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na pinangahawakan ng Armed Forces of the Philippines ang papel bilang tagapagtanggol ng kapayapaan, kaunlaran, pagkakaisa at anay mahalagang katuwang tungo sa pagbuo ng mas matatag at mas makabagong Pilipinas. Binigyang diin naman ng Pangulo ang pangailangan ng militar na umangkop sa mabilis na nagbabagong panahon. Sa ilalim aniya ng SURF o Self-Reliant Defense Posture Revitalization Program, sinabi ng punong ehekutibo na layunin ng administrasyon na palakasin ang kakayahan ng bansa na umasa sa sarili at bawasan ang pagdepende sa mga banyagang pinagkukunan nito. Narito ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. In years, you have shown us what it means to adapt, to evolve, to persevere in the face of change. You have become an agile and responsive force, attuned to the shifting demands of our security landscape. And this is no small feat. For the threats we face today are no longer confined to our shores or to the traditional battlefield. They are now complex, multifaceted, and at times invisible.
The geopolitical developments and tensions continue to test our sovereignty and our resolve. The surge in cybersecurity threats, if unchallenged and unaddressed, will challenge our national security. Meanwhile, the pervasive force of misinformation and disinformation undermines the values that we all hold dear. Yan ang bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa karagdagan pang balita, naghahanap na umano ng iba pang legal remedy ang kampo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go matapos ngang ibasura ng Pasig City Regional Trial Court ang petisyon ng kampo nito na makapaghain sana ng piyansa para sa kasong qualified human trafficking. Pero ang naturang kaso kasi ay non-bailable, kaya naman lalo na kung mabigat ang mga ebidensya na naipresenta sa korte. Ang naturang desisyon ng hukuman ay kinumpirma mismo ni Justice Prosecutor General Richard Anthony Fadulion. Batay nga sa nilabas na resolusyon ng Pasig City Regional Trial Court, sinabi nito na matibay ang nailahad ng mga ebidensya at testimonya ng prosekusyon laban sa dating alkalde. Sa ginanap naman na bail hearing ay nabigo ang kampo nitong si Go na baliktarin ang mga hawak na ebidensya ng prosekusyon na nagresulta naman sa pagkakabasura ng kanilang apila. Si Alice Go, mga kabombo o Go Huaping, ay kasalukuyang nakapiit dyan sa Pasig City Female Dormitory. Wala pang nagiging panibagong mga pahayag ang kampo ng dating alkalde habang abala sila sa paghahanap ng iba pang legal remedy kaugnay naman ng naturang development kung saan nangangahulugan ito na mananatiling nakakulong ang sinibak na dating alkalde. Sa dagdag pang balita, umabot na sa 49 ang kumpirmadong bilang ng mga serye ng pagyanig na naitalayan dyan sa Ilocos Sur mula pa noong 17 ng Disyembre ng taong kasalukuyan hanggang ngayong araw. Ayon nga kay Dandy Camero, ang Science Research Assistant ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang naturang serye ng pagyanig ay natunton 100 kilometro sa kanluran, hilagang kanluran ng Santa Catalina dyan sa Ilocos Sur. Ang average na lakas mga kabombo ay 1.8 magnitude hanggang 5.0 magnitude. Pawang tectonic naman ang pinagmulan nito o dahil sa paggalaw ng tectonic plates. Ayon kay Camero, pinaniniwalaan na dulot ito ng ilang paggalaw ng Philippine Trench mula yan sa Hilagang Cagayan, paikot naman sa Ilocos dyan sa may West Philippine Sea. Inaasahan niya na magpapatuloy pa ito habang dalawang senaryo naman ang kanilang inaasahan. Una ay ang unti-unting pagbaba ng bilang ng mga ito sa susunod na mga araw at pangalawa ay ang posibilidad ng pagkakaroon ng tsunami. Gayunman, nilinaw ng opisyal na mababang tsansa na magkaroon ngayon ng tsunami dahil ay mahihina ang naturang mga pagyanig at hindi kaya makapag-generate ng malalaking alon. Nagpapatuloy pa rin ang pagbabanta ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa naturang mga pagyanig. Bombo International News. Pinayuhan na ng White House sa mga federal workers na paghandaan ang shutdown. Ayon kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre na sila na mismo at hindi mga ahensya ang nagbigay ng abiso para sa posibilidad ng government shutdown. Nakausap na rin niya ni US President Joe Biden sa Senate Majority Leader Chuck Schumer at maging itong si House Minority Leader Hakeem Jeffries kung saan sinabi nito na dapat timbangin ang mga pangyayari. Naiintindihan niya ng Pangulo kung paano ang trabaho ng Kongreso dahil hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng government shutdown ng Estados Unidos. Magiging restricted din ang transition activities kung magpapatuloy ang naturang government shutdown sa susunod na taon. Magugunit ang ilan nga sa mga opsyon na nakikita ngayon ng mga House Republicans sa ginawa nilang pulong ay ang hatiin ang panukalang batas na ang isa ay palawigin ang government funding ng hanggang Marso at ang isa naman ay hatiin din ang Hurricane Disaster Relief Aid at palawigin ng agricultural industry support. Ang shutdown na ito ay nangangahulugan na ilang milyong empleyado ng gobyerno ang hindi mababayaran ngayong pasok
o pasok at may hinto ang lahat ng mga non-essential maging itoong mga discretionary function ng US government. Magugunitang kinontra ng mga taga-US House ang funding measures ni US President-elect Donald Trump na hindi ito nakakuha ng 2/3 ng majority para maipasa. Samantala, sa iba pa mga balita sa ibayong dagat, nagkausap sa telepono itong si US President Joe Biden at maging si Pope Francis. Ayon sa White House, sinalaki ng dalawa ang pagpapalaganap ng kapayapaan ngayong holiday season. Pinasalamatan naman ni President Biden ang Santo Papa dahil sa patuloy ang advokasya nito para mabawasan ang paghihirap sa buong mundo. Kasama na rin ang pagpupursige ng Santo Papa para isulong ang karapatang pantao at protektahan ang religious freedoms. Tinanggap din ni Biden ang imbitasyon ng Santo Papa na magtungo sa Roma sa darating na Enero 9 hanggang 12. Habang nasa Rome ay magkakaroon din ng hiwalay na pakikipagpulong ang US President kina Italian President Sergio Mattarella at Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Ito na ang maaaring huling pagkakataon na magkita sila Pope Francis at si US President Biden bilang Pangulo ng Estados Unidos dahil sa nakatakda ng magtapos ang termino nito sa Enero 20. Napapalitan siya nga itong si US President-elect Donald Trump. Karagdagan pang balita, pumalo na sa 2 ang bilang ng mga taong nasawi habang 68 naman ang sugatan sa salpukan ng kotse at ng isa pang sasakyan yan sa mataong lugar sa Germany. Abala mga kabombo, ang mga taong namimili sa isang Christmas market sa naturang lugar nang araruhin sila ng kotse. Nalaman sa insidente ay tumilapon pa ang ibang mga biktima kaya itinakbo ang mga ito sa pagamutan. Aresto naman ng mga otoridad ang nasa likod ng naturang pangyayari o yung driver ng sasakyan. Sa ginawang investigasyon ng mga otoridad, isang Saudi doctor ang driver na nasa Germany pa mula noong 2006. Isinara ng mga otoridad ang paligid ng lugar kung saan nangyari ang insidente habang nagpapatuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad tungkol sa insidente. Ang Philippine National Police mga kabombo, patuloy ang koordinasyon sa Land Transportation Office para na mahuli ang mga kolorom na sasakyan na bumabiyahe ngayong holiday season. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero. Patuloy ang koordinasyon ng Philippine National Police sa Land Transportation Office ngayong holiday season para mahuli ang mga kolorom ng sasakyang bumabiyahe ngayon, lalo na't dagsa mga pasaherong nagsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya. Sa pag-iikot ni National Capital Region Police Office Acting Regional Director Police Brigadier General Anthony Abirin sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, inihayag nito na patuloy ang inspeksyon nila sa mga bus terminals, ports at airports para masigurong ligtas sa mga bumabiyahe. Sa usapin naman ng mga iligal na pagbiyahe ng mga habal-habal, van at bus, tiniyak ng PNP na may mga nakakalat na LTO flying squad sa iba't ibang kalsada para magsagawa ng checkpoints. Lalo at daan-daang libong pasahero kada araw ngayon ang mga bumabiyahe at may nararanasan ding mahigpit na daloy ng trapiko. Continuous po yung coordination natin sa LTO, and at the same time itong chief of police natin na mention niya kanina na may mga naka-deploy po na LTO flying squad po na umiikot din po para i-check yung legality ng mga pumapasadang habal-habal, jeepney at saka mga buses. Direktiba ni Abirin sa mga miyembro ng NCRPO na maging vigilant sa ngayong panahon o peak season ng mga biyahero. Nagdagdag na rin daw anya ng deployment sa kapulisan ang Parañaque City Police at mayroon din daw volunteer troops para siguradong mababantayan ngayon ng publiko hindi lang ang mga babiyahe pa uwi ng probinsya kundi pati na rin ang mga nasa labas ng kanilang bahay at mga nasa simbahan ngayong Pasko. Bagamat aminado ang Acting Regional Director ng NCRPO na nalulusutan pa rin ng mga masasamang loob ang kapulisan, target pa rin anya ngayon ng pambansang pulisya ang zero untoward incidents. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagang balita natin, ibinasura ng Commission on Elections ang petisyon na umihiling na i-disqualify ang nakakulong na si Pastor Apollo Kibuloy sa pagtakbo sa 2025 elections. Ayon nga sa naging desisyon ng poll body, partikular na ng First Division,
na hindi sila nakumbinsi ng petitioner kung bakit may tuturing na nuisance candidate itong si Kibuloy. Nakasad sa petisyon na inihain ni Labor Leader Sonny Matula na dahil sa material misrepresentation, kaya't dapat daw i-disqualify si Kibuloy. Wala niyang basihan ang nominasyon itong si Kibuloy ng Workers and Peasants Party na pinirmahan umano ng isang Mark Tolentino ang nomination of acceptance ng dating pastor o ng nakakulong na pastor. Hindi umano opisyal o kaya miyembro ng kanilang grupo si Tolentino kaya marapat na ito ay ibasura. Dagdag pa ng COMELEC ang pagsusumite ng hindi otorisadong CONA document ay hindi maaaring maging material misrepresentation at hindi sapat iyon para naman i-disqualify ang kandidatura ng isang politiko. Samantala, kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines na kanilang ibininaga itong mga asset nito kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-89 na anibersaryo. Kabilang sa mga naka-display sa dyan ho sa may grandstand sa bahagi ng Campo Aguinaldo nga itong mga bagong acquired na kagamitan o asset tulad ng T-128 attack helicopter, maging itong track light tank. Naroon din ng mga bagong tangke na isinunod ang pangalan nga kay dating Pangulong Ferdinand Edril Marcos Sr. dahil sa pagiging bahagi nito ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ito ay bilang pagpupugay sa dating Pangulo ng bansa bilang isang Medal of Valor awardee at pagkilala nito sa World War o pakikilahok nito sa World War II. Itinampok din ng Armed Forces of the Philippines sa mga bagong Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force na dumating na rin dito sa ating bansa. Papatay mga kabombo ng karagdagang report. Ang 2025 National Budget Bill hindi umano makakasama sa isang public sa isang takbo ng ekonomiya ng bansa, pero may mga kaakibat ho na usapin dahil nga sa pagkakapasa ng naturang kontrobersyal na budget para sa 2025. Yan at iba pang mga pananaw ng isang budget analyst. Alamin natin sa nakalap na report ni Bombo John Flores. Naniniwala ang isang public budget analyst na si Zaiza Suzara na isang anti-poor ang niratipikahan ng Kongreso na 2025 National Budget Bill. Kaugnay ito sa 6.3 trillion pesos na panukalang pondo sa susunod na taon na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee kamakailan, kung saan ilan sa mga ahensya ang nadagdagan at nabawasan ng pondo. Isa nga rito ang PhilHealth na nakakuha ng zero subsidy na mayroon sanang 74 billion pesos na subsidiya sa susunod na taon, ngunit tinanggal ito ng Kongreso. Aabot naman sa 1 trillion pesos ang kabuang pondo ang inaprubahan sa Department of Public Works and Highways, kung saan dinagdagan ng ahensya ng 288 billion pesos. Hindi umano makatwiran ang ginawang pagtanggal ng pondo sa mga mahalagang ahensya, kagaya na lamang ng Department of Education na halos 11.5 billion pesos ang nabawas sa pondo nito. Anong klaseng problema ng lipunan ang matutugunan ng isang budget na pinagtatanggal mo ang budgets ng mga major departments? So sinasabi ba natin na nangungutang tayo taon-taon, itinataas natin taon-taon ng budget para ibigay sa pork barrel? Ganun ba? Kasi yung 288 billion, kasing laki na halos yun ang itinaas ng buong budget. Kasama pa sa mga mahalagang binawasan ng pondo ay ang Department of Agriculture na 20 billion pesos ang tinapyas, Commission on Higher Education na 26 billion pesos ang binawas, Department of Health na 25 billion at Department of Social Welfare and Development na binawasan ng halos 95 billion pesos. Bagamat ay binawasan, iminungkahi ng mga kongresista ang kontrobersyal na ayuda para sa mga kapos ang Kita Program o AKA Program na mayroong 26 billion na alokasyon na pinagpartihan ng mga kongresista at senador, kung saan 5 billion dito ang mapupunta para sa mga senador, habang 21 billion pesos naman ang mapupunta sa mga kongresista. Naayon kay dating Finance Undersecretary Shelo Magno ay nagpapahiwatig ng patronage politics upang makapagpamudmud lang daw ng mga pera dahilan sa may mga sarili itong mga agenda sa darating na eleksyon. Wala naman dapat role
ang Kongreso. Trabaho po yan ng executive eh. Napaka-obvious po ng agenda. Ang binigyan ng priority ay yung mga pork barrel insertion ng ating mga congressman at senador. Nagpapamudmud ng pera para ipagpatuloy yung patronage policy at isinangtabi yung mga programa na sana direktong makakapakinabang sa taong bayan. Para naman kay Suzara, dapat na anyong kwestiyonin ang mga probisyon ng pagratipika sa 2025 National Budget Bill kung saan wala na umanong kahihinatnan nito dahil sa huli ang kawawa pa rin anya ay ang mga mahihirap na Pilipinong umaasa lang sa maayos na programa ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Handang-handa na ang mga paliparan sa buong bansa para naman i-accommodate ang lahat ng mga pasahero ngayong holiday rush. Ito naman ang tiniyak ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa kabila ng pangamba ng ilan na magkaroon ng aberya. Ayon sa ahensya, inaasahan nila ang buhos ng mga pasahero sa mga paliparan ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Ang pagtatayang ito ay batay sa Uplan Biyaheng Ayos Pasko 2024 ng Transportation Department. Kaugnay nito ay siniguro naman ang naturang tanggapan ng kaligtasan ng mga biyahero mula sa 44 na paliparan na nakapaloob sa kanilang jurisdiksyon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Captain Manuel Antonio Tamayo na ang mahakbang nila ay layuning mabigyan ng stress-free travel ang mga biyahero. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Para sa ating Christmas Around the World special report sa araw na ito, alamin natin ang mga tradisyon o pamamaraan ng pagdiriwang ng Pasko sa bansang Nepal. Narito ang special report ni Bea Pinisa. Bagamat ang Nepal ay isang bansang karamihan ay Hindu at Buddhist, ang selebrasyon ng Pasko ay patuloy na lumalaganap at nagkakaroon ng kakaibang kulay. Sa kabila ng pagiging minoridad ng Kristiyano populasyon, ang Pasko ay hindi lamang isang relihiyosong okasyon kung hindi isa ring pagdiriwang ng pagkakaisa at pagbibigayan sa iba't ibang komunidad. Tunghayan ang lahat ng iyan sa aking inihandang special report. Ang Pasko ay isang pagkakataon din upang magtipon ng pamilya. Sa Nepal, ang pagkain ay mahalagang bahagi ng selebrasyon. Habang ang mga western dishes tulad ng fruitcake ay inihahain, hindi mawawala ang mga lokal na paborito tulad ng momos, dalbat at ang mga tradisyonal na sel roti. Ang Pasko sa Nepal ay hindi lamang para sa mga Kristiyano. Sa mga lungsod tulad ng Kathmandu at Pokhara, nakikilahok ang mga Hindu, Buddhist at iba pang relihiyon sa pagdiriwang. Ang mga kapitbahay at kaibigan ay nagpapalitan din ng mga regalo at masayang nagsasalo-salo. Sa ganitong paraan ng Pasko ay nagiging simbolo rin ng pagkakaibigan at respeto sa kabila ng pagkakaiba-iba nila ng paniniwala. Naibahagi naman ng ating international news correspondent na si Engineer Teresa Redova, isang aircraft engineer sa Nepal, ang mga ito sa isang panayam sa kanya. Merong mga Kristiyano na Nepalese, maraming mga missionaries na pumupunta sa Nepal. So, and then dahil po sa mga generations ngayon, no, mahilig yung mga younger generation yung makiuso na tinatawag. So, merong mga nagse-celebrate kami ng Christmas. First po, pag nag-gather talaga sila, mostly is a pub. Yung nga po, yung mga younger generations, nagse-celebrate sila sa mga pub. Ang nagustuhan ko po kasi doon is parang feeling safe. Kahit nasa pub kayo or club, which is yung mga sayawan, banda, live band, yun, ganun po yung way of celebrating nila ng ating Christmas. Pero hindi po siya sineselebrate ng karamihan yung Christmas. For example po, makakakita ka ng mga Christmas tree sa mga daan, sa mga, kunwari, isa sa mga pinakamalaking mall dito sa Nepal is yung Batbatine. Pero ang mall nila is merong Christmas tree.
So parang nakakatuwa lang na tingnan na yung mga mall ng Nepalese may mga Christmas tree, Ang ganun. Pasko sa Nepal ay nagsisimula sa mga simbahan. Sa umaga o gabi ng December 25, ang mga Kristiyano ay nagtitipon para sa espesyal na misa upang gunitain ang kapanganakan ni Jesus. Ang Pasko sa Nepal ay hindi lamang para sa mga Kristiyano. Sa mga lungsod tulad ng Kathmandu at Pokhara, nakikilahok ang mga Hindu, Buddhist at iba pang relihiyon sa pagdiriwang. Ang mga kapitbahay at kaibigan ay nagpapalitan din ng mga regalo at masayang nagsasalo-salo. Sa ganitong paraan ng Pasko ay nagiging simbolo rin ng pagkakaibigan at respeto sa kabila ng pagkakaiba-iba nila ng paniniwala. Kasi ang mga Nepali po, meron talaga, yung food lang po talaga nila is parang very simple na yung kung ano man yung pagkain sometimes sa bahay mo or pumunta ka man sa mga basic na restaurant, local restaurant, same lang. Ang pinaka-common po na food doon is chow mein, alam po natin siguro yun, which is yung noodles. Tapos po yung mumo, which is parang dumpling siya or parang magkahalin tulad ng itsura minsan sa siomai. Pero parang, paano ba sabihin yun, yung dumplings, momo yung tawag, tapos mga curry, tapos mga set po ng mga snacks. Yung mga beaten rice, pinipig patawag sa atin nun, yung beaten rice. Yun lang po pa, very, very simple na yun lang paulit-ulit kahit anong celebration. It's either birthday, kasal, ganun lang, hindi sila yung maraming viands katulad ng natin na parang marami kang pagpapipilian, pero sila ganun lang. Maliban po doon sa mga pub, yung pagdating naman po sa mga Christians na Nepali, nandun po sila sa church, nag-gather, doon po nagse-celebrate, may mga caroling din. Tapos yung mga basic na ginagawa din ng mga Christians, yun po yung mga karaniwan na nangyayari during Christmas. Para sa mga dumadalo, ang misa ay isang panahon na pasasalamat at panalangin sa mga masaganang taon. Ang mga kapitbahay at kaibigan ay nagpapalitan din ng mga regalo at masayang nagsasalo-salo. Sa ganitong paraan ng Pasko ay nagiging simbolo rin ng pagkakaibigan at respeto sa kabila ng pagkakaiba-iba nila ng paniniwala. Sa mga lugar na gaya ng Tamil, isang tanyag na destinasyon para sa mga turista, makikita ang mga tindahan at kainan na pinalamutian din ng Christmas lights. Nagkakaroon ng mga street performances, caroling at Christmas parties na bukas sa lahat, lokal man o dayuhan. Hindi rin mawawala ang mga turista tuwing Pasko sa Nepal. Para sa kanilang selebrasyon ay isang kakaibang timpla ng tradisyonal na kultura ng Nepal at mga Western holiday customs. Maraming mga hotel at restaurant ang nag-aalok ng Christmas-themed menus o mga espesyal na programa mula sa musika hanggang sa buffet dinners. Ang Pasko sa Nepal ay isang simpleng selebrasyon, ngunit taglay nito ang pinakamahalagang mensahe kung saan ito ay pag-ibig, pagbibigayan at pagkakaisa. Sa kabila ng relihiyosong konteksto nito, ang espiritu ng Pasko ay nagiging bukas sa lahat, anuman ang paniniwala. Sa bawat dekorasyon, awitin at kwento ng pagkakaisa, ipinapakita ng Nepal na ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa relihiyon, kundi isang pagdiriwang ng pag-asa at pagmamahal na nagbubuklod sa lahat ng tao. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa mga karagdagan pang balita, sumampa na sa mahigit 32 million pesos na halaga ng pinsala para sa sektor ng agrikultura ang naitala ng Department of Agriculture matapos ang pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa data na inilabas ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, kabilang sa pinakapektadong sakahan ay dyan sa may parte ng Western Visayas at ganun din doon sa mismong kalapit ng naturang bulkan. Ang nasabing halaga ay katumbas ng 300 hektarya ng mga lupain na sakahan ang nasira at nasa mahigit 832 na metriko tonelada naman ang nawala sa production ng mga ito. Apektado rin mga kabombo ng pag-alboruto ng bulkan ang nasa 780 ng mga magsasaka sa naturang lugar at patuloy ang isinasagawang assessment at validation ng Department of Agriculture para sa kabuuang pinsala
sa agricultural at fisheries sector dahil naman sa patuloy ang abnormalidad ng bulkan. Samantala, kuha tayong mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang grupo ng mga supermarket sabay ipinagtanggol itong ilang pagtaas ng presyo sa mga Noche Buena items. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Gala. Wala pang anumang nakikitang pagtaas ng presyo sa mga iba't ibang pangunahing bilihin, lalong-lalo na ang mga pang Noche Buena na produkto. Sinabi ni Steven Cua, ang Executive Director ng Philippine Amalgamated Supermarket Association, na hinuhuli ng karamihang mga mamimili ang pagbili ng mga Noche Buena products ilang araw bago ang Pasko. Tanging ang mga bumibili lamang na maaga ay yung may mga kakayahan sa buhay. Dahil meron silang kakayahan bumili at ayaw nila makipagsikipan. So ang namimili para sa sarili, sa sariling pamilya at pamimigay sa mga customer nila, no, kanilang mga kliyente, no, sa kanilang mga empleyado, corporate buyers. Sabay na sila, namimili sila para sa, iregalo nila sa lahat, sa empleyado, customers, no, at mga kamag-anak incorporated yun. Inikaya nito ang publiko na dapat iplanong mabuti ang mga bibilhin para makatipid sa nasabing pamimili ng iba't ibang produkto. Best time to buy, patay na oras. Trabaho lahat ng tao. Ikaw, kung wala kang trabaho, okay lang sa'yo. What to buy? Plan properly. Alam mo na ihanda mo. Hindi ba bago-bago isip mo? Hindi ko pa naisip eh. Yung araw na lang, sa 25 na lang mag-isip. Kung ganyan ka, huwag kang magreklamo kung matraffic, mahalang bayad mo sa parking, wala kang makaradaan, nasa dulo-dulo ka ng building, tapos mabigat yung karga mo, nabutas pa yung huwag ka na magreklamo, last minute ka mag-isip di ba? Last minute yun ang abutin, di ba? Kung maaga ka ng konting plano, konting pagbabudget, no? Malaki matitipid mo hindi lang sa pera, pero sa oras, sa stress, no? At sa kalusugan mo. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nagtala ng panibagong record sa NBA si Los Angeles Lakers star LeBron James. Ito'y matapos na malagpasan na niya ang matagal na record ni NBA legend Kareem Abdul-Jabbar na may pinakamaraming minuto ng laro dyan sa regular season. Sa panalo ng Lakers kontra sa Sacramento Kings ay naitala ni James ang kanyang 57,447 na minuto sa kanyang paglalaro. Nakuha ni Abdul-Jabbar ang record noong 1989 na mayroon nitong 57,000 mahigit na minuto ng paglalaro. Sinabi ni James na talagang mula pa noong siya ay mahilig sa paglalaro ng basketball ay kahit na off-season ay talagang pinipilit niya na makapaglaro sa buong karir, mga kabombo. Ito si James ay mayroong mahigit 1,500 na naging laro dyan pa rin sa NBA, bagay na hinahangaan ng marami dahil naman sa naturang achievement. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development. Alam ko ang DSWD, meron din hong mananatili na nasa trabaho kahit po ngayong holiday season. Kabilang na siguro si Assistant Secretary Irene Dumlao. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Good morning. Magandang umaga, Bombo Dennis and Bombo Victor. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Ito po, recently, merong nalagdaan na kasunduan. Ito'y collaborative effort ng Department of Education at ng inyo pong ahensya, ang Department of Social Welfare and Development. Yung Tarabasa, mukhang ito ay nakatuon doon sa target na para doon sa kamalayan ng ating mga kabataan. So, ultimately, ano ho ba itong main goal ng naturang programa, Asa? Yeah, Bombo Dennis, tama ka dyan. Meron nga tayong nilagdaan muli na kasunduan with the Department of Education. It's actually our partnership for the implementation of the Tarabasa program.
kung matatandaan itong Tarambasa program, ito yung reformulated na educational assistance ng DSWD na kung saan ang pinakalayunin nga nito ay tulungan yung mga mahihirap natin na mga kababayan na nag-aaral sa kolehiyo at medyo challenge sa pagtustos sa kanila pong mga academic requirements. Kung kaya nga po, binibigyan natin ng social assistance. But at the same time, tinutulungan din natin sila na maka-contribute in nation building by helping address the reading illiteracy of students or non-struggling readers na nag-aaral po sa elementarya. So dito po sa ating pong pakikipagtulungan with the Department of Education, actually renew natin yung ginagawa na rin naman na natin during the pilot implementation and in this year's implementation. Na kung saan nga po, ang Department of Health ang katuwang natin sa pagtukoy ng mga bata na hirap o hindi pa po marunong magbasa. Sila po yung mga nasa grade 2 or incoming grade 2 students. And the Department of Education will identify sino po ang mga ito based din doon po sa kanila pong assessment na isinasagawa. So ito naman pong mga matutukoy na mga bata ang siyang tuturuan noong mga college students who have been trained to become tutors and youth development workers. Okay. Ang akin pong katandem dito si Bombo Victor Liantino, meron din katanungan. Bombo Vic? Asek, good morning po. Matanong ko lamang paano nyo po i-allocate yung budget po para dito sa naturang programang ito, itong Tarambasa Tutoring Program. Well, kakayanin po ba ng pondo ho ng inyong ahensya given na may mga iba pa pong programang tinutugunan ng inyong ahensya? Yes, tama ka dyan, Bombo Vic. Ang Department of Social Welfare and Development ay naglaan ng pondo para po sa implementasyon ng Tarambasa Program. Yung pong pondo natin, of course, may tinarget yan na mga college students and yung mga college students who are trained to become tutors and youth development workers. Ganin din po yung mga nanay and tatay who will be attending yung mga nanay-tatay sessions, which is also part of this program. Using a cash forward modality, sabi ko nga nakapaglaan tayo ng pondo for 2025, and this is in addition to the other programs and services that the DSWD is implementing. Asek, after nga nitong paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan nga ho ng Department of Social Welfare and Development at ng Department of Education, ano naman po itong magiging role nitong DepEd sa naturang program? Yeah. Itong Tarambasa program, dahil nga nagkukultivate tayo ng collaborative learning environment para matulungan hindi lamang po yung mga mahihirap na state college students na nag-aaral sa mga state colleges or universities, but nagbe-benefit din yung mga struggling o yung mga hindi pa po marunong magbasa na mga grade school learners. At dahil nga po doon sa ating collaboration na ito with the Department of Education, sila po ang magtutukoy noong pong mga grade 2 students or mga incoming grade 2 students who are struggling or hindi pa po marunong magbasa. Merong pong isinasagawa na assessment ang Department of Education kung kaya nga po sila yung pong tutukoy ng mga bata na tuturuan po ng ating mga college students who are tutors. Maraming salamat po, Asek, at patuloy kami makiki-update pati na doon sa iba pang mga paksa na atin hong maaaring mapag-usapan sa mga susunod na pagkakataon. Thank you so much and good morning. Maraming salamat at good morning po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tagapagsalita ho yan ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Irene Dumlao, at yan ay tungkol doon sa mga programa na lalo na yung mga hindi maka-avail ng pagbasa ng mga estudyante, yan, nakakatulong ho ang collaborative efforts ng mga ahensya ng gobyerno. Dagdagan pa natin ang atin hong panayam sa umagang ito. Kapiling natin naman sa linya ng ating komunikasyon ang lead counsel
ng mga petitioner para dito sa ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kapiling natin si Attorney Amando Ligutan. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. With me, si Bombo Victor Iantino. Attorney, direktahang tanong, ano po yung pinakambuod ng impeachment complaint na inihain ng inyo pong panig? Kasama ho yung mga pari at mga abogado dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte. Alright, so yung pangatlo, technically, among the three complainants, Dennis, the third one summarizes everything for Congress. It summarizes everything for the public, what the public has to know. Example, the fact that the Vice President disbursed 125 million pesos in record 11-day period, and then na-flag ng COA yung pag-disburse. May notices of suspension, saka notices of disallowances kasi COA found out na, teka muna, yung iba walang supporting documents. Yung iba sinasabi walang surveillance activities, walang proof of surveillance activities, which proof is required para ma-justify yung confidential fund disbursements. Pangatlo, for example, ba't naman fictitious individuals, yung nakatanggap, no? Ang mga fictitious yung mga names, sila yung nakatanggap ng confidential fund, and how can you explain that to the public? Ba't mo bibigyan ng pera si Mary Grace Piatos, etc. Diba? Si Milky Sequoia, these individuals don't exist in reality. So the public is asking, how do you justify that? You spent millions of pesos for this, and then you cannot account. The agency of government tasked to make sure na tama yung paggasta ng confidential fund, sinabi na ng COA na i-disallow kasi nga walang actual proof na tama yung pinaggamitan ng Vice President, yung opisina niya, DepEd saka OVP, tama yung pinagamitan ng confidential fund. So that's why yung mga pare, they filed this complaint exactly asking for her impeachment because this priest believe na hindi na siya dapat nasa posisyon, hindi na siya dapat VP kasi yung VP, it entails the privilege and or the right to utilize public funds. So if we cannot trust her with the confidential fund that was given to her so far, how can we trust her with a single centavo that the public will entrust to her, being the sitting Vice President of the Republic? So Dennis, it came to a point na sabi na ng mga pare na hindi na lang constitutional ba or legal ba yung dapat bang i-impeach or remove yung Vice President. Nagiging moral na yung labanan. Okay, so that's why we have been repeating. I'm sure you have already heard about this one. The question is not really whether it is constitutional and or legal to impeach the Vice President. It has now become the moral obligation of Congress to do so, Dennis. Okay. Pero dito kasi sa harap ng holiday break at yung nalalapit na rin ho na eleksyon, meron pa kayang sapat na panahon ng Kongreso para matugunan at may proseso itong impeachment case po na inyong inihain, knowing na yung corona impeachment, tumagal ho yun ng 4 na buwan. Kung ganito rin yung pattern or template na gagamitin dyan sa Kongreso, paano ho kaya? Anong tingin po ninyo dito, Attorney? Okay, kung the House of Representatives, when it resumes session, I think second week of January, if they want, they can impeach the Vice President and then transmit the articles of impeachment to the Senate for the Senate to act upon it according. So yung tingin namin, no? So the fact na mag-a-adjourn yung pwedeng i-suspend, simulan, tsaka i-suspend while election season is ongoing, and then proceed, continue after the elections. But regarding that, we will leave that to Congress on what to do. Okay, on the part of the complainants that I am representing as their lead counsel, the concern namin really is to initiate, to commence. Kasi hindi tayo magmumroblema as to kailan ba yung matatapos ba on time
kung hindi sisimulan. So we leave that to the good judgments of the House and the Senate on what to do with the impeachment complaints filed so far. But as to whether or not may deadline ba, there's none. So makakaya ba? Kung kakayanin. Attorney, on my part naman po matanong ko lamang kung sa tingin po ba ninyo kailangan pa nilang mag-convene para sa isang special session? All right. So the appeal on behalf of the complainants, the third set of complainants is for the House of Representatives to act on the impeachment complaints filed first thing when they resume the session next year. The time as to whether or not kaya kung kaya. Attorney, may pahayag po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. regarding nga po dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At isa nga sa nababanggit niya ay marami pa daw mga bagay kaysa nga dito sa impeachment kay VP Sara. Ano po ang take niyo dito, Attorney? This is equally as important as to the other concerns of the state. Okay, so this is in pursuance of the constitutional provisions on accountability. Okay, so the principle on accountability of public officers is fundamental in our constitution. So whether this is as important, less important, or more important, definitely this is as important as the other more important concerns of the state. Okay, dito naman sa akin muli, Attorney, ito, direktahang tanong. Dahil ito yung maraming messages na natanggap namin habang kami nagsasagawa nitong newscast. Tatanong ko na ho sa inyo, wala bang politiko na nasa likod po ninyo na mga naghain itong third impeachment petition? Asa inyo po ang pagkakataon para ilahad naman ang saloobin hinggil dyan? These are priests. These are NGOs, these are lawyers. Do you think they are politically motivated? These are individuals who are busy with their own livelihood on a daily basis, but they took time to file this complaint. Saan yung political motivation doon? If there's anything motivating them, that is, their motivation is to hold, right, the second most powerful person in the country, to hold her accountable for what she did. That's the motivation. Politically, zero. Ayan, sige. Malinaw ho ang naturang katugunan mula ho kay Attorney Amando Ligutan. Thank you so much, Attorney. At siguro magkarinigan tayo hanggang sa mga susunod na pagkakataon para ho dito sa mga update kung uusad na yung impeachment complaint na inihain po ng inyong panig dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Thank you so much. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Amando Ligutan. Siya ho ang lead counsel ng naghain ng third impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Balik tayo sa mga balita. Binigyang diin ni Philippine Health Insurance Corporation Board of Director, Chairman at Department of Health Secretary Ted Herbosa ang pangailangan na ayusin ang tinatawag na broken system o sirang sistema ng state health insurer. Sa isang statement, sinabi nga ng kalihim na maging ang pamunuan ng Philippine Health Insurance Corporation at iba pang Board of Directors ay tinuturing na fund o kaya pondo ng state health insurer bilang pension fund, kung kaya't ang binibigyang diin umano ay upang protektahan ang pondo at i-resist o kontrahin ang pagbabayad ng health benefits ng kanilang mga miyembro kung ito naman ay hindi pasok doon sa mga pamantayan. At dito nga mga kabombo, ay kinakailangan umano ang pag-issue ng Philippine Health Insurance Corporation ng mga akmang hakbang para naman matugunan ang suliranin higil sa usapin ng zero subsidy na ipinatupad kaugnay ho doon sa kasalukuyang sitwasyon at yung hakbang ng Kongreso hinggil naman sa naturang tanggapan upang may pagpatuloy pa rin ang mga serbisyo. Habang ang health insurer naman ay saklaw ang medical expenses, hospitalization at iba pang healthcare-related cost at potential na laban dun sa financial strain dahil naman sa sakit o kaya ay injury. Palala naman ng kalihim ng Department of Health ng maaring pagkakaiba sa partikular na detalye kaugnay ng pension health insurer ay depende yan sa bansa o provider o pulisiya na umiiral, kaya kinakailangan naman na magkaroon ng update at yan ay nasa kamay na ng mga mambabatas upang kanilang tugunan.
Nako muna tayo sa mga balita ng ating mga provincial stations. May mga sunod-sunod na kalamidad hong tumama dyan sa Hilagang Luzon ng mga nakalipas na buwan. At alam nyo ba, hindi pa rin normal yung pasok ng mga goods at ganoon din yung pagbiyahe ng kanilang mga cargo patungo naman sa iba't ibang dako kagaya ng Metro Manila. So may mga hakbang para dyan sa mga kalsada upang paluwagin yung daloy ng mga bumabiyahe. Alamin natin sa report ng Bombo Radio Kawayan. Light to moderate traffic na lamang ang nararanasan sa ngayon sa Jardin Nueva Vizcaya matapos nabuksan sa publiko ang ilang mga alternatibong ruta papasok at palabas ng Region 2. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Novaline Agasid, Public Information Officer ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na saka lamang nararanasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa lugar pagsapit ng alas 6 ng gabi hanggang hating gabi. Ito kasi anya mga oras na maraming dumadaan na mga pampasaherong bus at mga truck sa naturang daan dahilan kaya't muling sumisikip ang daloy ng trapiko. Simula naman kahapon ay inhinto na muna pansamantala ang mga road construction sa bayan ng Jadi upang bigyang daan ang bugso ng mga biyahero na papasok at lalabas ng Region 2. Katuloy pa rin naman sa ngayon ang pagbabantay at pagmamando ng trapiko ng mga personel ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, ngunit umaasa sila na kapag lumuwag na ang lagay ng trapiko sa lugar ay makakabalik na ang mga nakadeploy na pulis sa kanilang mga himpilan. Muli namang pinaalalahanan ni Police Major Agasid ang mga biyahero na magbaon ng mahabang pasensya at disiplina upang hindi na lumala pa ang sitwasyon ng trapiko sa nasabing bayan. Light to moderate, ma'am, pagka ganitong mga oras, medyo okay po yung natin, yung flow ng traffic. Ang build up lang po na oras ay 6 to 12 ng gabi, 6 p.m. to 12 midnight. Dahil doon po bumibigay yung mga buses, mga trucks, kaya sila po yung mabagal, sila yung napapabagal sa flow ng traffic. Pero at the moment po, ma'am, light to moderate sa ngayon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, sa Radyo Bombo. Samantala, ito namang zero budget ng PhilHealth na may pagkakanulo umano sa mamamayan ayon yan sa isang labor group. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat yan ng Bombo Radio Vigan. Matinding pagtutol ang ipinahayag ng Partido Manggagawa sa naging desisyon ng Senado at Kongreso tungkol sa pinanukalang zero budget para sa PhilHealth sa taong 2025. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Judy Miranda, Partido Manggagawa General Secretary, ang zero budget ay isang malaking kawalan ng pag-asa para sa mga manggagawa at mahihirap na umaasa sa PhilHealth. Iginiit niya na constitutional right ng bawat mamamayan ang makatanggap ng sapat na healthcare services mula sa gobyerno. Ang pag-alis ng pondo sa PhilHealth ay isang paglabag sa Universal Healthcare Law at isang pagpapabaya sa mga mamamayang nangangailangan ng libreng serbisyong pangkalusugan. Panawagan din ng grupo na managot ang mga opisyal ng PhilHealth na sangkot sa katiwalian at pag-aabuso ng pondo ng publiko. Ayon pa kay Miranda, ang mga isyo ng pagnanakaw at paggamit ng pondo para sa pansariling interes ay nagdulot ng matinding pagkadismaya at pagkawalan ng tiwala ng mga miyembro sa nasabing ahensya. Bukod pa rito, binatikos din ng Partido Manggagawa ang pagbibigay prioridad sa infrastruktura kaysa sa kalusugan at edukasyon sa inilaang budget para sa taong 2025. Nanawagan din sila na i-veto ang budget at muling pag-aralan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan dahil ang zero budget ay hindi parusa sa mga opisyal ng PhilHealth kundi sa mga ordinaryong mamamayan na umaasa sa serbisyo nito. Ang pinarusahan ng zero budget ay ang taong bayan. Wala naman itong magiging epekto dahil pareho pa rin naman ang malalaking sweldo ng board ng PhilHealth. Patuloy pa rin silang gagawa ng mga maluho na paggastos tulad ng kanilang Christmas party at bonuses. Kaya ang zero budget ay hindi parusa sa PhilHealth management. Parusa ito sa taong bayan. Ang nararapat na parusa ay dapat ay sila ay sibakin sa kanilang pwesto dahil sa maling paggamit at sa maling pagsunod
sa ayon sa nararapat sa batas hinggil sa PhilHealth. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Grace Beltran para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito mga kabombo, itong breakthrough OPM band na The Ridleys handa nang makasama mga fans sa The Mall Show 2 ng Star FM Manila. Yan ay gaganapin bukas. Alamin natin yan sa report ng Star FM Manila. Isang araw na lang bago ang Star FM Manila The Mall Show 2 at handang-handa na ring magpakilig sa mga fans ang breakthrough OPM band na The Ridleys. Ang The Ridleys ay binubuo ng mga miyembro na sina Benny Manaligod o ang vocalist, lead guitarist na si John De Vera, bass guitarist na si Jory Canlas at drummer na si Bryant Ace. Pinakamatagumpay na taon na ng banda ang 2024 at kamakailan nga ay nagkaroon ng successful 2-night sold-out concerts ang 4-piece alternative folk rock band dito sa Metro Manila. Excited na nga ang The Ridleys na mapabilang sa line-up ng The Mall Show 2 para maghatid ng kilig, saya at musika. Hi Starcada, we're The Ridleys. See you on December 22, 2024 sa Fisher Mall, Malabon for Star FM The Mall Show 2. See you there! Magaganap ang Star FM Manila The Mall Show 2 bukas, December 22, araw ng linggo sa Fisher Mall, Malabon sa ganap na alas 4 ng hapon. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar, umaabot na ito ng 58 pesos and 81 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 59 centavos. Singaporean dollar, 43 pesos 35 centavos. Saudi Arabian Rial, 15 pesos 70 centavos. At Euro, 61 pesos 14 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Baging updated sa mga balita at impormasyon, maaari pa rin tumutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi ng Mindanao, maaaring matunghayan sa pamamagitan ng iba't ibang platform ang mga programa, lalo na para dun sa mga Cebuano speaking sa Mindanao. Nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Hiligay non-speaking naman, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayo manalangin ng orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon.
where there is doubt, faith where there is despair, hope where there is darkness, light where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot Gaser Nation, sa ating Christmas countdown, 4 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna, alas 8 sa aga. Ngayong aga, surat sa Bacolod, Negros Occidental, nagapalag na panatuturan ng Bombohana Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado, petsa 21, sabay sa bulan sang Disyembre, tuig 2024. May kapo dilagad Bombo Ponce Espino, tugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pinakabadalagkuhan na ton sa ring mga balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, nakabadalagkuhan yung mga balita sa patag sa ng pangkag sa artista. Pagkita pag-updan man sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Aton sa ring mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa magatagman sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Antes ang tanan diri kita na, no? Sabay sa to sa Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Kakaroon sabay sa to sa Christmas countdown. May nabilin nga apat na lang adlaw Pasko na. Grabe, no? So ang adlaw sa Pasko to petsa 25 sa bulan sa Disyembre, matuon ni na sabay sa adlaw sa Miyerkules. No, pero Martes pa lang sang kagabihon. No, baga sugata na kita ay makabanan sang Christmas Day. Ang pagkabunag sang aton sining manuluwas si Ginoong Hesukristo. Sa Merry Christmas, no? Sa rin makabanan sa tanan-tanan. Alin diri sabay sa management and staff, no? Sang Bombo Radio Bacolod. Sige, 6 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Nung atong 13 doon pila ka mga dalagkuan naton sa ring mga balita. No, sa aton sa ring mga top 3 of the day sa mga dalagkuan sa ring mga balita sa mga balita lokal. No, i-check naton karon iya makabanan ang reaksyon, no, sang kuan no, mayor, no, sang banwa sang La Casillana, no, sa diri sa aton sa ring mga kota ning kasunod man, no, sa bahin sang sining bulig, no, ang 60 milyones pesos ang bulig dari makabanan sang aton siring presidente, President Bongbong Marcos Jr. No, so amo ini makabanan na isa sa mga ginapahayag kag ginaalantaw naton, no, nga mangin
mahatagan gid sa nagakaigo sa nagатensyon ang mga lupok sang bulkan kanlaon kag ang mga evacuees naton, mga kauturan naton nga apektado. Di sa nasiling ko na gani, no? So dako gid ang tsansa, no, sa sining mga biktima sa paglupok sa bulkan kanlaon nga magapatigayon, no, o kon magaselebrar sang Paskwa, o dira iya makabanan sa bahin sang tagsa ka mga evacuation centers. So, di magluwas sina, no? May 70 milyon pesos man na nga gin-request diri makabanan ang Office of the Civil Defense Western Visayas, no? Para sa sining aprobahan nga budget, no? Para nga ibulig sa mga evacuees. Di amonita ni ang aton sinuunahon, no? Hindi nga ang mga pamulitika ang ginauna ta. Ang mga personal nga intereses ato sa ginauna, no? So mayon ni guro sa mga kuan gid, no, naga-interes ang ilang personal nga mga politiko muning nami ipanggulo to sa crater sang bulkan kanlaon, no? So ang politika agi na, no? Pagtapos eleksyon way na. No, so diri kita anay tsimpo na ni sa pagbulig nyo sa mga pumuluyo. Nga naapektuhan sang paglupok sang bulkan kanlaon. Imagine madisturbo ang ila sining pagpangabuhi, no? Madisturbo ang ila sining tagsa ka mga hilikoton ang pag-eskwela. Sang aton sining mga kabataan, mayo lang subong kay timingan, no? Natapos-tapos na kag may mga Christmas break na. No, gagin patigayon subugod gahapon, no? Kay ti sa bahin sang school calendar, dapat on or before December 20, no, may ano na nada, no, may ara na sang ginatawag nga pagtapos, no, sang break o kon sang klase kay magapadigayon sang Christmas break. Ginaimbitar naton ining mga nagkalalain nga mga non-government organizations naton o kon mga NGOs ta, no, diri sa may bahin sang bilog sa ning pungsod. Nga kon pwede ti makatipon-tipon ka mo da, no? Sa makaparigayon sang paparty dito sa mga kabataan, no? Kag mga evacuees naton, no? Sa Lakasiliana kada mo ni so far, no? Pinakadamo subong evacuees kag nagtener nga evacuees, no? Sa Banwa sang Lakasiliana. No? So hibalaon tani karon sa alkalde sang Banwa, sa Lakasiliana Mayor Maymay ni Cormang Gilimutan. Samtang dugapay naton sa nga mga balita. So balikan tato karon si Councilor Calao Pentebella kay ti ang isyu naton bala sa sining mga kauturan ta nga na may naka-experience sa mental depression, no? Ati in short nagbululuang, no? Ini mga nag-cross ang dalan, no, sa mga utod naton, nga dagatiyog-tiyog na to. So kinangnatagaan tama ni sa pagtamod, no? Kay kalaway karon sa imahe, no, sang aton sining nga syudad nga daw ginapawayan talang bla, no, ang ining mga utod ta nga may problema sa paminsaron. No, so dapat may arrangement niya sa mga programa para sa ila. No, so pwede naton ni sila masikop, no? Kay ti considering at we are heading on Super City nga ginatawag, no, sa Bacolod. May mga buang nga nagalabay-labay diri sa igad sang dalan. Iban sa nada nagapanghalit pa, nagapanghaboy sang bato, nagapangguba sa mga propiedad kag kun ano-ano pa. So ibaloon ta na karon sa kay Councilor Calao Pentebella, ang chairman sa Committee on Health diri sa bahin sa City Council sang syudad sang Bacolod. Samtang dugapay naton sa nga mabalita ka may impormasyon. So ang Coast Guard i-check taman karon. Mapreparasyon sa ato ng Philippine Coast Guard sa bahin sang sining pagpatigayon sa pagdagsa sa mga pasahero. So good na subong nga weekend, no? Ang pagpauli sang aton sining mga kauturan, no, sa ila sa tagsa ka mga probinsya. Tingin expectar tagid, no, ang paggutok sang aton sining mga tagsa ka mga puerto. Ang airports naton, ang seaports ta. At the same time, ang aton sa nga mga terminals. Samtang dugapay sa nga babalita, report man karon niya makabaran, no? Report ni Bombo Gracelyn Lobaton.
Diri sa ato sa ring pangalagad, no? So ibalaon ta karon ang ining pila ka mga plano so far. No, sa Bacolod City Police Office, no? Sa bahin sang sining mga pagkampanya manaton, no? Sa sining nagalapit nga Yuletide season. Pagbintinan sa peace and order situation, anom na kadlaw, no? Ang aton sining simbang gabi, no? So far so good, no? Ginaugyunan gi kita, no? Sang maayo nato sining panertihon, no? Nga ti kabay pa nga mga sige na ini. No, ang nasambit sa nila mga kabanan nga mga maangkon naton nga kalinong kagatawahayan, no, diri mga kabanan sa aton sa nga mga kabombo. Sige, 13 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa aga sa mga balita nasyonal. Diri sa aton sa pagpalagad ti ibaloon ta man ni karon, ang ining pag-grant sa aton sa presidente, no, sang year-end gratuity pay, no, nga 7,000 pesos sa contract of service sa mga COS naton, kama job order kon GOs sa gobyerno. Di ni matapos nga pagwa sa administrative order number 28, no, sang Webes, si Marcos nga naghatag sa isa ka one-time gratuity pay nga nagalapaw o kung wala nagalapaw sa 7,000 pesos para sa fiscal year 2024 sa mga GOs nga mga contract of service naton. Wow, maayong yung sang aton sa nga mga kauturan. No, regarding yung mga kabanan sa sining 7,000 pesos, no, nga gratuity pay subong nga 2024. Samtang lugapay naton sa nga mga balita. No, ang mabalita kong impormasyon sa mga kabanan sa aton sa nga mga kabombo, ang bail petition ni dismiss Mabantarlac Mayor Alice Guho gin-deny sa korte. Inibagot ko no sa rason nga ti mabakod ang ebidensya sang prosecution. So no, diri sa kay Prosecutor General Richard Fadolion. Kaya mabalita iya sa bayan sa luwasang pungsod. No, si si South Korean President Yoon Suk Yeol, no, ang posible magatubang sa corruption watchdog sa pungsod sa adlaw sa Pasko. Matabo first time ini, no, nga magatubang presidente sa bahin sang corruption watchdog, no, kon madayon. Kalos kalabanan iban way nagagatubang mo. Kay may impeachment case nga nani sa ginapangatubang sa ang desisyon, no, magadepende pa, no, sa mga rason kag depensa sang presidente sang South Korea. Sige, kay balpay karon mga balita sa Germany, may balita man ta didto, no, kado may mga Christmas party kuno to nga ginapatigayon, kag daw may mga nagluntad nga hindi amo nga hitabo. No, may numero sa mga nagkalamatay kuno to, pero i-check nato ni karon, no, sa aton sa mga kabombo asto sa kun ano ang pinaka latest, no, sa makabanan nga mga impormasyon sa bahin iya sang sining nasambit nga report. No, diri sa bahin sa aton sining pangalagad, no. So ang mga nagkalamatay kon may mga numero sa mga nagkalamatay dito iya makabanan, no, sa bahin sang Germany aning kasunod, no, nga ti isa ka no, isa diri ka salakyan, no, ang mga several dead, kati 16 injured after gati may ginsalakay sang isa ka salakyan ang German Christmas market dito sa Germany, no, sa aton sa mga kabombo, no, sa balota ko sa aton nga mga Bomba International News correspondent, no, daw 13, no, ang numero sa mga nagkamatay as of the latest, no, kag at the same time dinusena ang pilaso. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Oy kanami gali dito sa aton nga mga polymer banknotes, no. Ang una, di ba, isa lang kalibo ka pesos nga 1 peso bill, no, nagwa sa aton last 2022 ni, no. So subong nga 2024, so maginawa naman ang nader nga mga polymer banknote, no, naton. So luwas sa isa kalibo, magwa naman dirito ang 500 piso bill, no, nga banknote naton. And then magwa man ang 100 piso bill
nga banknote da kag 50 peso bill. No? So ambot ko meron sang 200 to, do wala no? Meron 200 abe, i-check tabi. Okay, kahapon daw naka kwan isang kwan mo, no? Pero ang pihoy is 500. Tapos ang 100 peso bill kag 50, no? 50 peso bill. No, ang magagwa tani may ara man 200, no? No, tani may ara man sang 200, no? Nga gwa, no? Wala sang kuan, wala sang 200, no? First Philippine Polymer Banknote Series na to. So 1,000, 500, 100 kag 50. No, so kung sa bagay kanami man ni ganito mo, no? Ako na man ning kwarta kay nga hindi na dali-dali iya mapiki to, no? Ang ining klase sang kwan, sang texture niya, no? Kay do made of plastic man sa mo, no? So galing kay mo la do hindi tagid ya tanto makumos bala. Ay kumpara mo sa papel, no? Nga makumos nimo, no? So ang gin feature gali na dito sa sining bag-o nga mga polymer banknote, no, naton mga former kuan man naton presidents, no, aton sini nga mga former presidents, no. So ti do kanami man no, nga lantawon sa dire makabanan, no, mga Aquinos, Rojas, Osmeña nga sang una na kuan naton pero daw nadula na. Nadula na gali. Sorry, stand corrected. Mga former presidents naton, no, nadula na kay tay nabutang di do mga agila na lang to sa 1,000 peso bill, agila sa 500, ano sa to, dear, no, usa ni sa no, ang sa 500. Sa bay sa 100 naman ang ano ni peacock, no, sa 100 peso bill. Tapos ang sa 50 peso bill, no, kuan ng tiger, no, tiger na. Ay hindi, ano na siya? Oo, araw sa peacock ya, no, sa kwan. Sa 100, no, araw 50 do tiger ni sa to. No? So amo na sa do mga sapat, no, ang nabutang. Sa may ara pang iban nga term sa nada. No? So tahom, no, nga lantawon sa di makabanan, no? Pero mas nami pagid ko mga former mga heroes naton. No, ang aton sining makit-an dira, no? Sa mga kwarta pero subong lain. Mga leopard na yan, no? No kind of tiger man na sa family man hindi. Oo. Leopard amo niya gurong mas mabuot niya, no? Amo nang ginasagod ni Kwan ni Singson ni Manong Chabit. Gano kabuot ginaya, no? So amo ni mga features. Pero kamo okay man lang kamos na. Importante why problema. No, ang problema subong to kung ay kita sa mga nga kwarta. Bisan ano panadang gina kwanda, no, gina pagket, no, sa kwarta, no? So ang importante, ang pinakanami kung may ginutan pagitang kwarta, ang lain lang kun wala. No? Ang lain lang kun wala. May ara ko blang kilala to blang abot ko sino na iya. No, kaalwan mo, no? Ambot experiencehan nyo man ha. No? Nga ti may nagaabot lang nga to nga blessing bala. Hindi ka lang kabalo. Meron sa nagaabot. Sige, joke lang. 21 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa agad sa aton sa nga pala tuntunan. Sige, pagbalik, no? Sa aton pala tuntunan, award tang aton sa nga tagdaog kagabi, no? Nga nagpadulong din sa estasyon sa Bombo Radio. Iti basta gabi ginalawag, no, automatic kwan okay, no, oo, so amo na sa basta gabi naton ginalawag. Thank you good sir bumudan, no, basta gabi naton ginalawag alas 8 sa agad deadline ti way pagina alas 8 ari na di siya, no, nasugata ko na sa dalom ho, no, kag nagapasaka na siya, no, unap sa akon. Sige, no? So, award na naton nga winner, karon dugay-dugay, pero hatag kita na mga panomdom, no? Standby, balik kita pagkatapos gid lamang sini. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok, ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona, nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo.
Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon,
hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-balak mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina,
siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire Go! Panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Alright, balik na rin sa aton nga pagpalang 33 minutos sa rekaligan sa tak ng alas 8 sa aga. No, liho ko na yun prepare kay Kwan, liho ko na yun prepare kay Sir Richard de Langre, ha? Oh, liho ko na. Liho ko na yun prepare sa kay Sir Richard de Langre, kay after day tawgan ta siya. Oh, so, check na tananay, no? Ato sa ring first na winner. First winner. Kagabi nga winner, no? Third winner. Naratoan ginlawag kagabi. Diri sa aton siring padayon kapag paragtag sa papapremyo sabay sa 1-2 panalo part 23 promo sa Bombo Radio kag Star 5. Sa Studio B si Bombo Grace Leno Baton. Bombo Grace, come in. Yes, Bombo Pons, good morning. Kag sa aton siling nga mga tagpalamati, mga Bombo naton nga excited man nga manawagan ila pang pangalan. Wow. Wala sana all. Walat ka mo danay mo, Pons. Kaga, mga kabombo. Kaya ari si Ma'am Claudine Faith Benamin. Sang barangay, anong yung barangay? Airport. Barangay Singkang Airport. Kamusta, Ma'am? Nagdaog ka naman. Nabatian mo pangalan mo? Ako, hindi kabati. Ka-sexy kay Ma'am. May date ka ay. Wala. Wala? Pilang yung mga bataan ta? 4. Hindi lang pala nun. Anong imo sining nga gagina ubra sa adlaw tanan aside sa gahimo ka sa madamo nga entries. Gapang panglaba, hindi bantay sa mga bata. Bisang kamot mo wala man kaagila ba? Tapos ang gapang imos is mga sa balay sulod sa balay. Ang bata mo ginahimos mo? Biyahe. Baka very good kay ano ba na burn na to, no? Di, mga kabataan, kila-eskwela naman iban? Iskwela high school, grade 4 ka grade 1. Wow. Di, madugang ka pa ka mo sang bana mo? Hindi na, okay na, milaki naman. Pila ka na how? Edad mo? 30. 30 ka pa lang? Grabe. Kaya pa na. Dugang. Ay, dugangan na nanay. Ang imo sa nga. Hindi na siya. Prong bana yan. 4 ginamalang-malang yan. Nga, 4 pa lang. 4 pa. Pro saya hindi na siya. Kaya pa na hasta pulo. No? Ari na tayo kay para may pagdugang kita sa aton nga mga paggawi. Sulod balay? Sa sulod balay na makadto? Oo. Sige mahatag ta premyo po Pons. Sulad ng imo sa mga kamot. Ano ganing purchase ta? Birch. Mixed tree. Pero ka birch tree ka man. Very good. Tanan hulugi Okay. Sige. Yung lad na, liwat. Doon hindi ka magbato na. May mga numero pa kita. Sige. Unang atag! 100 pesos. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. What energy, how? Mads! Ika-apat! 200 pesos. Ika-limang hatag! 500 pesos. 500 pesos ka cash. Ano sa kabot mo, Ma'am Claudine? Anon mo na gani? Bakal bugas, sagsudaan, kagi, pang Noche Buena. Wow, lapit na ng Christmas. Complete family ka mo, Ma'am? Yes. Amo na importante, kompleto ang pamilya mo po. Saan o, taya? Di, huwag kang magmamadali. Ang maldi sa urok ka kasi hindi ni racing. Kasi para maulaan na ni maldi. Ang nun, nga 720 pesos nga worth of groceries. Ma'am, ano ma'am ba na to? Salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Pag-sponsor kay sa Wanto Panalo Part 23. Kamo mag-intramo kamo para magdaog ko para sa akon. Oo, doon ka sabogin sa'yo. Yes. Basta Radyo. Bombo number 1. Kumito haliwat. Basta Radyo.
Basta Radio Bombo #1. Star FM! Star FM, it's all for you. Yay! Congratulations, Ma'am Claudine Faith Benjamin. Mama Pons, balik din at same. Alright, salamat no sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa nakaligad sa takna kalas 8 sa agad rin sa aton sa Liga Panatuntun. Sige, no, dahil kita tutok, ano, so mga lokal na ito ng mga teachers ko ang reaksyon. Kahit ang ibukada nga mabarita sumugod sang Lunes, no, sa ring semana. Ang ining pagbatikos bala naton no sa mga katapo sang plenary no nga nagpapasar bala sang budget no sa bahin sa level sa Senado yang DepEd ginbuhi nato sang pilato 10 billion pesos nga budget para sa computerization program no so nagatingwa matatani nga bisan pa paano no ma-familiarize naton ang aton sa tagsang mga koglingon mga estudyante ta kag makalagas kita iya makabaran sa pag-modern sa technology. So, bagay, no, gagin almahan man sa aton DepEd Secretary, no other than DepEd Secretary ng Sani Angara. No, ang presidente na to nagambal, no, nga i-restore niya kuno ang budget from the Department of Education o kon sa bahin sang DepEd. Ti makaluloy man nga aton nga makauturan pero mga senador nato no like kay Senate President Francis Escudero no nagambal siya ti don't worry Secretary Angara kay may standby fund o may bilin pa yang pundo dira no ang DepEd mo lang na aton gamiton no so ti nagwa nga ginabutangan ta sang limitations ang aton sining pila ka mensa sa gobyerno sa pag-aman sang budget. Kay ti sa 10 billion pesos, no? Pila ba lang ang makuanan sini, no? Ma-cope-upan, no? Nga mga estudyante para sa computerization project ti bilog nga Pilipinas niya. Hindi nga siling ti sa NCR lang ta. Sa Luzon, sa Mindanao, sa Visayas, no? But we're speaking the whole nation, no? Naton na computerization program no naton galakwid-lakwid pang dila ko to ba sige lang no sensagid no kay naga paayo na ta subong so tiya mo ni naton nalibugan kag based sa sang article 14 section 5 no sang aton sining constitution states that no nga ang aton sining education department supposed to be amo ni aton nga ginaamanan sang budget mataas nga budget kag pinaka di ba siyempre every year ang taas gida ang DPWH ang Department of Education next ang DPWH Department of Health tatlo gini no pero ang lain pa pinangbuhinan hindi lang DepEd but sa budget sa 4Ps budget sa CHED sa free scholars naton free college students naton free tuition no nabuhinan man o PhilHealth zero budget no. So, tiamo ni sa karon ang dilema diri sa Department of Education. Ara sa piya kalinya principal sa Bacolod City National High School at the same time, no, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, si Sir Richard Helangre. Sir, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Sir. Good morning, Bombo Pons. Advance Merry Christmas sa tanang tagpalamati sa Bombo Radio. Good morning sa inyo tanan. Alright, no, sige sir. Salamat gid no sa sining time do ka mellow voice ka subong sir no uso gid ang tagkaso do. Amo kita pero daro ka paayo-ayo na kita sige lang. No mo gid lawas hindi salsalon madutlan gid sang mga trangkaso no sa tsempo man. Anyway, Sir Richard, thank you gid no sa sining time. Sir, may we know anong imo opinion, reaction regarding sa sining siyempre ang computerization program nga budget diri nga 10 billion pesos no limunaw pa kag ginslas no sa plenary last week upo na sa aton mga senators si congressman naton Sir Richard. So we hope ma-restore ni sa 2025 kay daw medyo ginpangako man to sa presidente kag sang aton nga leadership sa Senado nga i-restore nila ang 10 billion kay very crucial na siya Bombo Pons no kay we are always hearing from our
DepEd officials, we should embrace the 21st technology, no? Karon kumakulangan ini dako ini nga tampa sa aton nga pag embrace ang ginatawag nga computerization. More so nga subong ang 15 years old nga mga kabataan and then ang grade 7 to 10 ang focus subong training sa mga PISA like questions bla. So ang PISA ang aton mga 15 years old will take PISA exam program for international students assessment amo na international test by March 2025. Dako diri ang kwanta ang computerization part nga parts ng test kay ang exam nga ginahatag will include manipulation of computer kay may mga questions nga halimbawa mga sales abis ng DVD example na sa ligad nga nagnubo ko no. Please cue that in a graph. Karon kung hindi kaya kabalo sa computer hindi kaya ka-share sa graph sa amo sinang questions. Baldagin ang aton mga estudyante bumupons. Oo. Amo ganin sir no sa computerization program, anong kwansin ni sir ang covered man? Kung ginahimo na nila bumupons ang kada school, may DCP program na sila mo no ng computerization program. Gapadala na sila sang package halimbawa sa ako na eskwelahan nakabaton ko sang nagligad nga mga kundi ko sa 3 months ago. Daw mga 56 ka laptop. Ang iban nga schools yung padalaan man na. So meaning may mga na tapos may isa pa kita ka program subong halin niya sa private entity ang halin sa Khan Academy math ina siya pero computer man niya laban mausar ginadala tayo ng ang manipulation sang computer. Kay usually ang test nga nagagawa subong sa international bumupons hindi na to yung pareho sa unang nablang multiple choice nga ABCD i-shed mo bisan hindi kaya kabalo ginapalagpatan sa estudyante sa subong ya ang ginahimo sila sa ila, gina-engage sila sa virtual nga pagbasa sang test and then ang pag-answer nila sinati aram sa computer kung hindi ka daya kabalo sa computer kundi hindi ka gaya answer so ang kaluluoy sini ang mga schools nga hindi matagaan sang computer meaning ang mga layo-layo to nga lugar hindi sila kabaton kaluluoy sila bumupo so we hope nga ma-restore ng 10 billion para nga ang aton kabataan although nga kabalo naman na sila sa cellphone. Ting cellphone galing yakwan man na yan limited kay kagamay sang screen. Ang operation sila laban sila social media man lang. Tawag abi kag messenger. Ilain gina yang laptop kag distack ti manapa din na siya kag party na dayang pagidi ang internet connection nga makahatag niya sang ligwa sa aton estudyante nga ang 21st century technology bla ma-embrace nila sa kamatuoran ga export abi kita tao mo pag export mo tao kinahanglan ang imo nga tao ang imo ni subong nga ginatan-aw nga manpower imo export sa ulihi kinahanglan kabalo na ini kung ano nga katabo sa kalibutan kag ano tong mga technology nga usar nila. So dapat nga ang computerization mo sila hindi maulihi bumupon so nabatian pa naman nga i-restore nila kung isa daw kaduduwa kita kayo dito daw na ano ni daw drama ka para nga daw video magkuam lang president na video daw siya bing savior nabalaan na yun nila sa kamara nga kinanglano ni natin binkulangan pa nila ilaya tapos sa ulihit mo nila daw savior ang president. So in terms ng ginatawag abi anampal ni Senate President Escudero nga may bilin man nga budget but may intended na nga programa para dira kay siling ko sir we're speaking here nationwide hindi lang isa ka eskwelahan to sa Luzon. Amo gani bumupos kay tanan na mga maghimo kami na sa amon nga
planning. Hindi na dali-dali nga islan mo ina ang imong balaklon, mga liwat kapag inasang imong school planning. Sa imong kuan natalana din ablang balaklon kay ipaaprubahan mo pa na sa division office. So it will take days or weeks nga mabalik naman sa imo. So amo na blang hindi na dali ma-realign ang kuna mo nang ginatuyo ni Senator Escudero Bumupons. Oo, mo gani man sir. Ano, anyway, muna. So galing kay ang kwan sa presidente diri kay posible permahan niya na ni kahapon no ang aton nga budget because sa kontrobersiya daw medyo na delay no. So it will take time pa ini kay may power sa nga i-veto pero daw ay sa power nga buhinan o kudugangan ang budget ang damos nga ibalik niya ini sa Kongreso sa Richard. Kaya mo ganit makuha naman na makao naman ang mga inadlaw kag sa himana Bumupons no. So base bila binula naman ina kag madilantan naman ang aton nga budget Bumupons. Oo, okay. Sige somehow kung madula ang 10 billion dako nga bagay sir no. Ay dako ginaya Bumupons. 10 so billion. 10 billion is 10 billion. So dako na makatuan nga proyekto Bumupons. Oo. Sige. So latato nato na no. Anyway daw subong nga ginatabunan sa presidente makapultahan sa mga members sa plenary no. Terms sa bahin sang budget prong ilang mga akap sa nga budget sa Senado kag sa Kamara daw gintagaan pa importansya. Mugid Bumupons. So kabay pa nga masolve nila sa sila man nagimo. So meaning sila man makasolve Bumupons. Okay. Sige. Anyway, sir, gamay lang gid no. Comment mo lang abin ni Ray kay dito sa Brazil bala daw kanami man sa programa nila. May report kami din na baton nga pilirmahan na to sa presidente no sa Brazil ang inipagban sa cellphone sa mga public kag private schools no. Si President Luis Inacio Lula da Silva daw kay bigin pupos ni sa mga lawmakers didto kay daw isagi kuno sa mga nakahatag sang malain nga epekto diri sa pagtuon sa mga estudyante ang pag-allowed sa cellphone sa mga eskwelahan. Sir Richard, any reaction sir? So nag-agree kita dira Bumupons kay suno sa aton psychiatrist nga istorya gani diri sa Bacolod isa ka psychiatrist official man nga ang bata nga 5 to 14 years old kung masige sa engage dira sa cellphone gakaapektuhan ang iyang mental faculties bla ang iyang mga pananaw ang mga emotion niya. So inayaan nila sa psychiatrist. So ugaling it is during sa COVID time ang cellphone ka-gadgets naka-serve man kang nakabulig diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So ang buot siguro i-regulate ina sa ginikanan and then ang teacher niya sa classroom while nga nagaklase siya hindi papausaron kay kuan mo nang maka-apekto ina. So ugaling subong pagid may proyekto aton nga city may libre nga ihatag nga allotted bilang pilabi ka minutes sa mga estudyante kada adlaw nga maka-kuan sila maka-internet. So okay man din na Bumupons. Kung buot, kung gusto naton nga i-regulate ang nagagawa dira sa internet, base masunod ang ginhimo sa ibang mga pungsod nga ang telco among ilayaging control. Ang mga porn sites amo yang hindi matanaw sa mga estudyante kay ara na sa telco mo kay kung ang daan ang katabo sa Bumupons may mga history kita diri sa mismo diri sa aton sa Bacolod. May ginpauntat gulpis ang ginikanan kay nagdubo ang grades, nag-suicide kinapatay gid yang bata. So meaning din kabig na sa bata nga part na sang lawas siya do na imo sila bionic man bla. So i-reorient ini guro aton kabataan kun buot. And then hindi manguro sila nga daw tama gid ang kadlok naton kay sa 1918 bala nag-uso to ang comics sa US. Purti kakulba nila nga amo na ni mga dulot sang kalainan sa estudyante. And then nag-uso naman ang movie, pero silent movie pa. Ito maghalukanay kang maghimo sang immoralities
Kaya mo man pagipasibangdan sang mga pamaasang elementary pakita lang nga mahuway kay katuon tudo kay nagtanaw ka gabi sa TV. Pwede nga makapalain siya sa bisan ano nga bagay bla makapalain kung hindi ma-regulate. So pwede taman nga tanawon sa positive side kay nakita tabla sa mga medieval time to. Pag uso sang mga gamit nga kay dito to naguso mga machineries mo. Ging guba man tong isang farmers kay makapalain sa ilang obra kuno ti meaning ang technology hindi na naton masagang kun buot ang mga ginatanaw dira nagagawa nga daw hindi maayo mga suicide na da sa nga culture bla sa technology. Porn sites na da ti makapalain yun mga early pregnancies ta subong grade 8 pa lang grade 7 may mga early pregnancies kita kay sa una ti hindi lang magtanaw ya porn ang mga kalalakihan dako na yung magasin mga Playboy ti ayawang ka panay por panago nahuya ka man mo pictures no so makita mo da yati kung gusto tanaya ang mga hindi maayo nga mga talan-awon dira mo na yang telco ipa-screen nga hindi po patanaw kay para lang hapos bla bumbupon sa ni kaya may AI naman bala sa buong bubupons ang mga social media pag search mo na for example mga tanom abi ikaw kay mahiligon ka sa mga pananom papap up yan na yung mga tanom kung mga machineries naman ang imo ginausar dugay-dugay bisan dito ka sa Google kay nagalink mo lang sila gapap up naman ang mga machineries so AI na tasubong hindi mo na gani mabalaan kung isa kundi ang tuod kag hindi matuod sa ginatanaw mo kay ang artificial intelligence do katutuon na gitanawon. So ang i-regulate taguro ang mga fake news, ang mga porn sites. Kaya ang pag-usar sang cellphone, ginausar ta na subong sa pagtuon sa una nadumduman ko kung magsigi ka gani Facebook madakpan ka sang coworker mo isugi dia pa gani sa busing nyo nga nagasigi ka lang Facebook. Services ginausar na gid sa trabaho kag mga lessons so, meaning pwede nga mahimo mo nga negative pwede man mahimo mo positive so that is a challenge to all of us pero ang telco isa nga dapat i-regulate naton ang mga content lang hindi maayo makaabot sa atong kabataan bubupos. Sige. Anyway, may may bintaha, may disbintaha bla no importante da ngati regulation na guray no ang pwede naton ma-apply sa nadara sir. Dapat yung regulation kundi may mga apps na nga i-regulate mo ang porn. So sa nadumduman ko siyempre gabay pang bata ko sa to elementary usar ko na ang apps IT na kuan niya man gyapon na hack man gyapon na na challenge bla. So kay halin siya sa kuan mo sa telco yawan ka na naya kay kaalaman sa mga kabataan subong. Ang telco ginadapat ya kay we heard nga nahimo man nila sa China kag sa iban nga mga pungsod nga ginakuha nila bla iban nga din Facebook why nato nila nga patanaw kung naga-critical ang Twitter why man nila gipatanaw kung daw critical sa ilang gobyerno so meaning makuan nila ma-regulate so the same sa mga content nila mga content lang nga mga kabayulan kayo sa mga kabataan pwede na ma-regulate kuro sa telco naton kag mayari makita diri nga mga ahensya nga para sa technology nga maka-regulate siya na bumupons. Okay, sige. Anyway, with this, no, Sir Richard, sir, thank you again, no, sa second time, pisan nga daw medyo malain ang pamatsag mo, but salamat, ano, sa time mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Happy weekend, sir. Thank you very much, bumupons, kaga advance Merry Christmas sa tanan. Alright, sige, no, principal sa Bacolod City National High School, kaga presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. No? Nga si Sir Richard Helangre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 56 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Ining mga kongresista naton, no, ka mga senador, amo ning mga waay kalag. Hindi puti gurong kalag nila ni mga itom na gurong kalag nila ni no.
Ganang mga idol, why nagidya kabatsyag? Sang urgency, no? Sino nga ginatawag? Ang para sa ila, balaanon gid nga selfish nga klase kapang ay manwang ilay mo, no? Nga unahon ganyang ila i-compare sa pila ka mga kinanganon sa estudyante, mahambal ka mo 10 billion pesos computerization program lang ang madula, dumanogi ka mo. Ano ba lang epekto sini? Sa aton sini nga mga estudyante, kung madula ang ining budget, kay sinasiling tagani, nagasunod na kita sa trend. Nagasunod na kita sa uso. Hindi kita pwede mulihi. In terms sa bahin sa quality education nga ginatawag, anong ipabugal tas ang kalidad sa edukasyon sa Pilipinas? I-compare sa ibang sini nga pungsod? Wala kita sang deber nga magpabugal kay bisan ang mga budget naton dire, no? Sa bahin sang computerization program, ginakat pa. Ginadula pa. Kag ginatagaan sang importansya, no? Ang mga budget sa mga labay-labay. Akap, hindi taman na mapuslan ang akap. No? Ang makapulos lang gid sina ang mga tambay. Nga kuno wala sang trabaho, wala, no? Why tagani gahatag sang trabaho sa mga jobless naton nga mga kauturan? Di ba? Ti ano ginatrabaho na tagtao? Nagapagwa kita mga figures. Ti ang kwan kuno, ang unemployment rate, no? Na panubo na kuno naton, no? Sa diin nga bagay, sa diin nga aspeto na panubo naton ang unemployment rate. Aber? So mo na bala? Ang pagpasar sa budget diri na din nakasalalay, no? Asto ko na no kag makilala naton bala kun ano nga klase ka mga politiko nga passionate bala ini sila sa mga nagakalanabo subo, makarelate sila. No? Naga-after sila sang manginmayong epekto sini sa para sa ato edukasyon sa mga kabataan. Di wala. Ginuna pa nilang ilay ang pangpolitikaw. No? Budget sa AKAP sa House of Representatives pagi sa kay Speaker Martin Romualdez nagdangat sa 26 bilyones pesos. Budget sa AKAP sa Senado 5 bilyones pesos. Tiligad to ginasuyaan niya pa ding Senado. Niya kamo sa Senado ti ano? No? Hindi kay kamo maghatag sa budget sa akap nyo. Ako niyo kaparagtag na ko di. No? Pero ang budget sa DepEd buhinan 10 bilyones. Ang PhilHealth timuon zero budget. No? Ano pa ginamain sa gobyerno naton dira? Hindi naton makita no ano nang status sa aton Maharlika Investment Fund ni MIF. No? So dire nagapakita nga why kay kamo ya naga-after, no? Kag naga-value sa mangin outcome sa sining programa para sa aton sining mga kabataan, no? Every year. Ang presidente ginahimo nyo lang nga manog salbar, no? Sang inyo manog tabon sang mga sayop nyo da. Sa mga kasaypanan nyo da. Pero why kay kamo nagapanumdom, no? Nga mo ni base amang intunaan, no? Sang pagkadula sa pangalan nyo sa politika. Di ba? So mula na ako pangamuyo. Kay bangod sa sin pagka-selfish yun da, no? Inyong lang kagalingon ang ginatugar nyo, no? Kabay pa nga magtuga ini sang malain nga kuan bala, no? Nga epekto para sa inyo. Unos bala. Deloy tani sa mga estudyante. Anong talaga justify? Si Senate President Francis Chis Escudero nagsiling nga, hambal niya, may budget pa man da, no? Don't worry. Secretary Angara, kay may budget amo wala na yung gamiton. Tiway sa kabalo, lipong man sa Escudero, nga ang budget na nga nabilin sa DepEd, may project na nga intended na sila nga budget. Kaya kung may dugang nga budget, dugang ang mabirpesyuhan, amo na kasimple. No? Sang pag-insindi yan naton, hindi nga tabut-tabunan. No? Tingaway ka mo ka-mention sa mga kaakap nyo na ka-budget tao. Ayuda para sa kapos ang puhunan, ha? Amo nang meaning sa akap to. Ayuda para sa kapos ang puhunan. No?
So tapos kamo pa yaang makwanda, kamo pa yaang mahabalda nga ti siguraduhon ta, no? Nga ang ining mga ang kantidad sa kwarta nga ini, no? Ang makakadto gitutuod sa matutuod nga beneficiaryo, why na tada ka question da, no? Apa mangkot naton da ya, kun nga ang hindi dapat nga buhinan sa budget, buhinan nyo. Nga tunda, no? Kaya ito supposed to be education first on the top, gina niya mo, no? Nga may pinakadako nga budget nga gina appropriate naton every year based sa aton sining nga. Anyway, sa mga kotoran na to, the same time sa aton mga kabombo, latoton niya kay nagaprominsa man ng presidente. Di may lang arang presidente para magtabon sa mga hindi amo nyo na nga magigihoda sa plenary. Kag sa pagpasar sang sini nga budget, no? Ako ni ka paabot-abot ko nga may senador kag kongresista manindugan nga di ko pwede ka sa dolaon tanan ng akap budget nato na bide. Tapos aman tanan na sa mga programa kag basic services sa aton gobyerno, no? Kay nagagwa na karon nga kung kamo maragtag dati daw kalimbawa daw halin sa inyo. No, ang ina nga kwarta. Kwarta na sang tawo nga ginabalik lang ina, no? Koleksyon na buwis man na, no? Nga ginabalik. Koleksyon sa gobyerno sa buwis nga ginabalik man sa mga Pilipino. 3 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 9 sa agad sa aton sinig pagpalagad. Derman sa bahin sa aton sinig ang palatuntunan. Sige, lagtabi to, no? Kontak kay Mayor may Nicor Magilimutan kay ma-check kita, no? Latest nga may impormasyon dito iya makabanan sa bahin sang La Casillana. Ambal ni Ma'am Evelyn Donato, bumupons another version of pork barrel. Ati, laban-laban eh. Ang DPWH sinimo pa nila 1.1 trillion pesos ang budget ti batas, no? Kay ti ang una makabenepisyo sila, no? Nga lawmakers kay ti ma project kun ara ka sa administrasyon, no? Ihatag gina iya sa imo. Tiguti dira sila makaganit. Ma'am Mylene Doctor, good morning, no? Sana all by blessings. Ara na maabot na guro ma'am sa imo da. Sige, no? So, si Ma'am Nimbus o Sir Nimbus 2000, gabing pangalan niyo, no? Banknote, ang 50 peso banknote, isa ka Visayan Leopard cat, no? Okay, sige, thank you, ged, ano? Basi maral man ko, no? Dama mo man, no? Sunod diri sa kay Sir Alex Makilan. Sir RG Gab, no? Good morning, mada sa imo, sir. Sige, no? So 5 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Maistorya tabala sa mga evacuees ito sa Kalaunahay, masubo-subo, no? 4 days more to go, no? Pasko na. So amuning pinakasubo ko nga Pasko para sa mga evacuees, no? Sang Bulkan Kanlaon nga, no? Sa tion sa Pasko kag tion sang bagong tuig, no? Pagsugalaw sa bagong tuig, ini sila ang mag-celebrar sa mga evacuation center. Pero blessing, may mga blessings may nag-abot sa Banwa sa La Casillana because kati iba naton may LGY magaling katulog niya, no? Nagabulig man. And even ang aton sining syudad sa Bacolod, may ara man sang kwan, may ara man sang ginatag, no? Gabulig pagi sa kay Mayor Albi Benitez. Ari delegad si Mayor May, no? Sa talatapan ni Mayor Albi Benitez, no? So nagbisita sa diri sa aton, no? So bisa pa paano nakahatag maguro bulig, no, ang aton nga alkalde. Kagang bata ni Mayor Albi, no, nga mayor man sa sudad sang Victorias, si Mayor Habi Benitez damay ginhatag man to nga bulig, no? Damay ginhatag man to nga bulig si Mayor Habi Benitez. So iban nga LGUs da nga may mga sulusobra pwede naman na magamit ang mga quick response fund yun da, no? Total, managtapos naman ng tuig. Siguro, pagkamayuhon naton nga
makabulig kita ni sa aton sini nga mga kauturan, no? Nga makabulig kita sa aton sini nga kwan, no? Nga ma-evacuate dito apektado, mga pumuluyo ta nga apektado sang paglupok sang bulkan kanlaon. Ang nami lang to, no? Kay may ara to sang 60 million pesos, di ba? No, may ara to sang 60 million pesos nga kung sa din tigin hatag, no, sang Office of the President, no, sa kay President Bongbong Marcos Jr. Ti mayon niya sa tuon sa kalamidad dapat hindi kita magpili sa aton nga bululigan diri, no? So dako gid ang kinahanglanon nga pondo. Ti imagine sa 60 million kuno pila lang kaadlaw mga gamit ta sini diri, no? Sa 60 million pesos from the Office of the President, ti pila lang kaadlaw, no? So ang ayuda sa mabiktima sa paglupok sa kalaon daw ara na sa 3 to 5 days sa paggamit, pero tigali, no? So meaning ta ko dako nga pundo galing aton kinahanglanon. Sa sini mga kauturan ta, ti from kwan na ya 4 to 6 kilometers, ti ko mag-asta pagid abit 10 or 15 no kilometers ka danger zone. Ti manon na lang kita siniman. So amo ginibla ko kay sama pagtilaw sa aton kabuhi nga ti kun hindi ka lang sini bakod, no, matumba ka ning way pilas. Hindi ka bala bakod nga magatubang, no, sang sini nga mapagtilaw, sa aton sini nga pagpangabuhi, kadamo-damo, mga LGUs nga posible mapektuhan sa Bado Benedicto, Banwa sa Inigaran, Banwa sa Puntipedra, Banwa sa San Enrique, Surad sa La Carlota, no, Banwa sa Isabela, Banwa sa Moises Padilla, Banwa sa La Casiliana nga hardly affected gid, no? Kay ban pa yung lugar syudad sa Himamaylan, no? Ang mostly nga apektado, no, sa sining paglupok sa bulkan kanlaon. So may 60 million pesos nga ayuda nga ginhatag si President Bongbong Marcos para sa mga biktima o kung mga evacuees, no? And then ang aton sining Office of the Civil Defense, no, may ara man sang request nga 70 million pesos, no, bilang dugang, no, 70 million pesos, no, sa di makabanan nga bilang dugang, no, sa diri nga kwan ano nga bulig, no, para sa aton sa nga mga kauturan. Ako lagi bibito, no? So ti ang request nga ni duay pa rin mabalaan kung bala makwan ini, no, aprobahan o kung hindi ang ining request ato ginapangabay talang kabay pa, no, nga maprobahan ini, no? So may declaration naman that last time ang aton sini nga provincial government nga kung sa diin ti diri nagasiling nga ti declaration sa state of calamity, no, state of calamity. So amo ning paagi nga ti ang mga banwa nga apektado sang paglupok sa bulkan kanlaon, no, why na duro question na nga pwede na doon magamit automatic, no, ang ila sini nga quick response fund, no, para nga ibulig sa ila sini nga may gamiton blasla, no, nga kwarta para nga ibulig sa mga evacuees bakal pagkaon. Di mo na basta sa evacuation center, no, ang kuan ginato main nga concern ginato dira ang pagkaon, no, para sa ato sini nga mga evacuees. So problema pa da ti mo na bla siling ta ti basta hindi gani imo ko gulingon nga balay daw kabudlay gid lang gawi, no, kabudlay gid ya magawi kun hindi sa imo sining kaugulingon, no, nga balay, no, ti magtiner ka pagid sa evacuation center mas budlay pagid, no? Ang inyong health da, no, ang pag sa lalakot sang tawo da, oh. So ti kung kaysa makabataan basi may makabataan pada nga kama infants ba ti makaluluoy man ni, no, nga malasakit, no, ang aton sini nga mga kabataan ti ligad to sa report to naton may ara pa to sang natabo nga may pagkaon nga ginhatag sa bahin sang aton sini nga mga evacuees to, pero panos gali to ti almost 30 man to ang nagreklamo,
nga nagsilinakit, no, ang ila sini nga tiyan. Pero sige lang, no? So, do ka lang alang kay Mirmay, no? Sige, no? Basi karon na kung makingagaw, no? Sa later part sa ato sa pagpalagad, mabalikan naton sa tawag. Angot dire. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos sa rekaligan sa takto alas 9 sa aga. Sa aton sa diga pagbalik, ano? Dugang nga mga balita o may balita man kita sa Provincial Capital. Ikaw po natong karong Bombo Dines Rubica. Balita man ni Bombo Grace na baton kay ban pagit ng interviews naton. Diri sa aton sa ring palatuntunan, no? Kay may mga scheduled interviews pa kita. Sige, no? I-try ni naton karon na. Si Councilor Carlau, buton taman karon to, no? Sa aton sa ring pagpalagan. Hata kita na mga panumdom, balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Yari ang Christmas message ni Bishop Geraldo Almenaza, DD, Bishop of San Carlos. Nagsugod na kita sa pag-aman sang aton kaugalingon para sa pagsaulog sang kaadlawan sang aton manunubos sa palaboton na Disyembre 25. Apang ang aton pag-aman hindi lamang sa pagsaulog sang natabo na 2,000 katuig sobra na natabo, kundi nagaaman man kita sa iya pagkariliwat na siya magahukom sa aton, magahusisa kung paano kita nagkabuhi, nagtuman sang aton misyon bilang binunyagan, mga missionary disciples sang aton Ginoo. Ano bala ang pinakamakahulugan kag mapuslanon na regalo ang sarang mahalad naton sa aton Ginoong Jesus? Paano bala naton siya padunggan kag pasalamatan sa iya pagtubos sa aton? Mga utod, ang Paskwa, panahon sa pagpakikulit, panahon sa pagdugang pagin sa aton panikasong nga ang aton mga relasyon na posible na guba, posible nagtahaw, ng luya, ng huyang, na aton pagin ini mapabaskog, mapainit, kag hindi lamang sa personal nga level, kundi sa aton katilingban kag sa aton sosyedad. Nakabay pa na kung may nautangan kita, mabayaran naton. Kung may nakasala, mapatawad naton. Kakita man mismo kung nakasala, makapangayo sin patawad sa isa kag isa. Kag madugangan pagit naton ang aton pagpaginuha ng aton kabuhi sosyal. Maayo gid nga refleksyon o salamin sang aton bakod nga kaangtanan sa Dios, na mangin sinsiro kita nga mga supulunod ni Kristo na nagakabuhi sang iya pagsulundan kag sugo sa paghigugmaanay kag pagbaluntad sang katarungan kag paghidait. Kabay pa nga updan naton ang pagpantala sang paghidait sa mga anghel sang natawo ang Mesiyas, sa mag-amba sila na himaya sa Dios sa kaitaasan, paghidait sa tanan ng mga tao sa kalibutan. Kabay ang matutuon nga paghidait nga napasad sa katarungan, magaluntad sa tagsa-tagsa katagipusoon, pamilya, katilingban, sa bugos na kalibutan. Kag ang babalik liwat ang atong maayo nga kaangtanan sa tanan nga tinuga nga mga katawhan kag sang bugos na kalibutan. Palipayon nga Paskwa sa inyo tanan upod sa tag-iya, sa administrasyon, sa mga sakop kag tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod. Ako si Bishop Geraldo Almenaza,
Obispo sa Diocese of San Carlos, nagaupod sa inyo sa handom sang isa ka malipayon kag malinaw nga pagsaulog sang aton adlawan sang aton manunubos kag sa maabot nga bagong tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo.
Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sa Rita si Bobo Dines subika sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang SGLG Award instead sang 3 years, instead sang yearly naton nga ginapatigayon ini, no? Himuon na lang every 3 years. Ti okay man sa inyo na, no? Magamo sina. Oh, kay ti ambal na no ti every year lagko nga pundo gina pagwa sang DLG sa mga premyo, no? Sa MLGO nga ti may ara sang Seal of Good Local Governance award. No, so pero na mga award gina kwan ina no gina intended na for various projects no sang aton sa nga tagsa ka LGO. I-check na to sa piklinya si Bobo Dines Rubika, mga capital reports na to. Bobo Dines, report come in.
sa mga panaton sa mga local government units naton nga tikon gumata mo po sa ligat nga 2 weeks ago ko nag-kwato award no sa Seal of Good Local Governance no aton nga mga syudad kag banwa no kadamo to di sa Negros Oriental nga naging award sa 2024 Seal of Good Local Governance nga ginahatag sa Department of Interior Local Government no ang probinsya sa Negros Oriental isa na to no? Then may mga cities kita mga banwa nga nangin top performer na no this year gani bumupo sa local government election amoning tuig nga daw damo sa mga banwa kag syudad kon local government unit sa Negros Oriental nga nangin awardee no especially ang syudad ng San Carlos Bombo Pons is 8 times na nila nga nangin SGLG awardee. So dito sa siringi pagkain nga awarding isa dito sa hambal ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga iniplano pa lang no nga ang paghatag sa SGLG award ang himuon na lang tag sa 3 ka tuig no siguro daw tagsa ka tapos ang isa ka term office ng isa ka mayor. Kasi subong sa malawig na tinuig bumpons every year mo nga ginahatag kag tapos sino maging awardee national level may ara ni cash incentives no protein cash na gina-award in form of project ini nandun siling kasi hatag da sa banwa syudad do sa probinsya information project ibuan mo na siya nga program works then hindi ka masala daw worth 5 million sa provincial level tapos sa city municipal daw pila daw 3 bala or 4 million abi mo post na muna apo daw gin-increase na ginbalik na pasaka so muna ya ang award nga makuha years tiba na mo po sining SGLG award isa sa mga business man tali sa mga banwa at syudad nga mga tag sa performance bonus di ba PBB kung SGLG award ka pwede mo ni magamit mo nga makahatag ka sa performance based bonus kung PBB sa mo may empleyado kunin mo ni every 3 years every 3 years lang ayan nga empleyado sa gobyerno. Pero ini plano ni Bopons. Kaya mo ning isa ginambit ni DILG Secretary John Vic Rimulya during sa awarding ceremony dito sa Metro Manila. So na government election ngati depende na sa aton Department of Interior Local Government kung DILG ngati hindi mo na problema kung every 3 years yata gina so government election nga dapat importante lang nga mag-perform ang aton nga mga government employee aton mga public servant nga way makamiga margin sa award ako na no kaya tingin mo lang sa probinsya Bupons nga ang serbisyo ra lang Japon may SGLG award ra or wala man nga si Jim na i-perform ang aton nga mga empleyado sa gobyerno sa lokal tabi ba no kay syudad o sa provincial level no ngati kon madayon na okay man na sa part kuno sa probinsya nga po hindi lang magkuha na nga kon madayon di man na every 3 years lang yata sige mo lang po niya performance na lang aton nga mga empleyado sa probinsya po plano pa lang why pa niya plano pa lang siyang DILG kaya isip itakol pa na sa departamento kung wala pwede ni ang every 3 years na lang ang paghatag sa Seal of Good Local Governments kaga tatlon lang ka kriteria Bupons sumuli nga daan kita mo may mga nagigigatuig may mga Negros do kagamay lang to pilan to ka mga LGU ang nakapasar sa SGLG award bago na mo damo sing criteria nga doon na panabi ginatanay
halin sa environment, sa peace and order, sa disaster, sa finance, sa imo pala dumadamo nga mga kriteria mo nga i-complete mo dira report mo ay siguro ka bakag nga dokumento kinano mo dira na mo na iban nga do hindi bala makakuan kay nga gaw kay kilalo for this year naman ko po sa sining nga plano nga every 3 years lang yata ang SDLG award 3 na lang ka kategory ang comply sa isa ka region number 1 to do sa finance bala mo. So kung naman every 3 years iatag, kay 3 lang kategory, ginalauman nga damo ang mga local government units ang posible magka-intra kag makakuha sa award sa Seal of Gold Local Governance. Pamatihan ta ba lang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Atuman to si Secretary Remulla. Although after his message, nakatsagaya kay may meeting siya sa Malacanang. Pero may mention siya na ang SGLG now will be done every 3 years, no? And though 3 lang ka-categories, ang financial, ang disaster preparedness at innovation. Yes, pero wala ka, kung madayon itong plano ni Secretary Remulla, wala awarding ng SDLG next year. No? Every 3 years na lang ko. No? Okay. So, I think the next might even be 2028 na siguro. No? So, it's by, ang sinito by terms, no? Ang awarding ng SDLG. So, ito proposal pa lang ni Secretary? Yeah, proposal pa lang ni Secretary. No? But of course, most likely kayong ginanaos na papainan, no? But what's important naman, no? We're not doing it naman to receive an award, no? We're always doing this for the negligence. So padayon ang gyapon ng trabaho sa mga sa inyong gobernador, vice-gobernador, sa tanan ng mga elected official, and of course ang government employees. Okay. Bomba po sa si Governor Lacson. No? Kasi ako may Wyman Award, may award, padayon mo lang yung trabaho sa aton ng mga empleyado sa gobyerno. So plano pa lang ni. No? Kung matigayon, why na next year, why na? No? Wala ta after 3 years, 2028. Mo naman ang pagtapos mo naman sa isa ka term, sa mag-elected naman, nga local chief executives. Bombo po. So plano klaro ta plano pa lang na ya. No, di pa final. Nga every 3 years lang ang SGLG award igahatag sa Department of Interior and Local Government. Isang kwan ang DLG? Hindi man pupuponsa kahit may budget man yang DLG sa sina nga proyekto ng SDLG award, no? Amo to ay latigid ko malo kay Wyman to suno kay gumana ko gid man patag ni sa likod. Kung nga every 3 years lang plano niya ihatag ang SDLG award. Okay. Wyman siya gini elaborate ko ng rason. Hindi magaro sa mga financial. May budget man ang kadako man sa budget ng DILG. Kasi kung financial constraint next year gani 2025 dako man nga amount ang napareserve para siguro mas taga-alaligwa nga maka-perform gid maayo ang isa ka LGU kahit bupos sa salakatuig kung tanawon mo ano mo lang ang mga project nga makompress sabi sa isa ka LGU man. Tejo tayo lang man siguro ako niya tanaw kung gaan 3 ka tuig isa ka LGU before siya i-evaluate kung maging qualified siya as SGLG awardee ma-complete nila bupos ang mga projects nila nga matagaan rating kay evaluation no sa Department of Interior and Local Government bupos. Ako natawa mo na kung nga gipalawig para at least may time ang isa ka LGU nga ma-plastar ma-complete kaya ma-implement ang ila sa mga projects and programs bumupons. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial,
Inis Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa nakarigit sa tak na alas 9 sa aga. Di ba sa ito sa rin nga para tuntunan? Di mga plano pa ba na pa man dapat kahit kakabalakaan, no? Ang aton nga mga local government units kahit ang SGLG, mga imbalasihan ini sa mga performance-based bonus mo. Kung PBB, sa aton sa rin nga mga empleyado sa gobyerno, elected ka man o kung career service office employee ikaw. So mga istorya lang ina ito yung mga plano ti dugay pa na. So meaning to say next year may ara man ta Japon, no? So ti amo nang aton nga preparahan mga ti kun SGLG laban sini mga paperworks malang ni. Ano gidabing pangabudlayan mo da kon mag-entra ka sa SGLG award may nominee ka kag may award ka. More on paperworks. Papela na, no? So ti mo lang ni datag lang dugang bugal Kudo na rin yung tao na hindi kinikinsindi sa sining LGLG, Seal of Good Local Governance, no? Naton, mayo ko nung panghimanwa, tati sa anong mga bagay, sa anong mga parametro. Naging mayo nga aton panghimanwa, ang iba niya daw nagayo lang panghimanwa sa pangawat. Di SGLG man Japon. Di daw mga muna daw laban sa, laban sa lutong Macau ng mga award yung ina kay isa daw kasulumuod naman. No, ngati kuno nagdaog kita to sa amoni mo na, no? Pero ti ang kon aton analisahon gid. Ang corruption hindi man Japon dula. Ti paano ka magsiling nga may seal of good local governance ka? Ang nami kung magpabugal kita nga may seal of good local governance kita, zero corruption. Ang aton sining LGU. Deber, sino nga mga local chief executives na no, makapakita sa amuni kalimpyo nga record be. Challenge na sa inyo ha. Kumayo gid ang pangimanwa nyo, i-eliminate yung corruption nang wala gid jablay may nagapangurakot nga mga opisyal. Hindi tama na madinay kay ti ang politika palangabuyan man sa mga politiko. Sakto hindi. 40 minutos ang nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Dito sa report ni Bobo Grayson yung baton. Mga kampanya sa kapulisan na to sa legal nga firecrackers. Matamat na. Ninit man Japon ang baklanay da sa firecracker zone sa may reclamation area, no? Naton ninit man Japon. So pero na-maintain sa kapulisan ta, no, ang ining pagdumili, no, sa pagbaligya sa may gadigad, no? So why man katulog ang pulis ta sa pagpatigayon sa kampanya against sa illegal nga mga firecrackers. I-check natin kay Barpay Balita na tipo ng Bombo Grace sila baton ay may dawig Bombo Grace sa area blada sa barangay 1 or 2, no? Verify talay ni kami report kita ligad nga nabaton nga may ginsulod nga balay, no? Ang target no, ng amay, no, ang target pero ti pagsulod kuno sang operative sa duto kun pedig to. Ang naabtan bata sa balay, tapos bata iya kuno ang gin dakop. Di pero ang subject sang ilang raid to amay pwede bala ina. So abot ko na kuha mo ni Bombo Grace, sige lang. I-check naton ini karon na. Bombo Grace report, come in. Wala yun, ang pag-monitor pagkadto sa mga kapulisan natin sa area sa firecracker zone sa syudad sa Bacolod. Kapag check ka naman sa ibang area sa syudad, pumera sa mga nagabaligya sa mga hindi pwede mabaligyaan. According kay Police Captain Maria Liberté Empape, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, na as sa subong wala paged sila may na pan o kung may confiscate ng mga palupok sa sining sa subong adlaw po salin pa sa nangigad nga pag-checklar sa mga tagsa ka mga area sa mga back-up o kung police station. So, yung instruction na ni Police Colonel Joreste Coronica ang tanan nga mga station commanders na i-check ang ilang sa mga area kag mangin sila kin sa mga information
nga pila mabaton kay delikado kasama kung pabayaan lang pala ang mga tawo iban nga nagabaligya abi kung may plano magbaligya ang mga palupok sa hindi designated nga area. So naligad ang 18 nga adlaw sang December nagsugod na ang ila sa pagbaligya sa hapon na time umupon sa sa subong ikatatlo nila nga adlaw sa mga hinang-hina pa ko na ang benta nila kay ti adlaw-adlaw ga ulan man. Pero ang ato yung mga kapulisan from time to time nagakadto gina-check ang ila sila nga mga baligya kung may ara dira na lakip ng mga illegal nga mga firecrackers. Ang plano ang ila himuon mapupon is konfiskaron lang nila. Pero depende na siguro sa weight kung sa kabugaton sa ila sila nga violation kaya kung magaan lang man o kung gamay lang man nga violation according sa kay Ma'am Enjapet i-confiscate lang ang ila sini nga mga stock or inventory sa ila violation nga nahimo. It could be mabayad sila sang fine kay regulated in a Republic Act 7183 nga pag-regulate distribute kag ang pagbakal bala ang paggamit man nga hindi kita magapalapaw o kung magapabungga man sa mga palupok bopon. So may ara sang fine na 20,000 to 30,000 o pwede ka man mapriso. So kung ano ka kadako mo sa depende man no. Pero kung dako pwede priso sa 6 months to 1 year o di gani pwede ka man makanselar ang imo sa lisensya o kung ang imo nga business permit and subong tayo man kay mga masinulondon man ang iningaton sila nga mga firecracker vendors so mga manufacturers sa abi o outside Bacolod City kag ang aton nga mga bumalakaw ulit balantayan kay di sa ano ka masinulondon sa mga gabaligya kung ikaw nga manugbakal is wala ka sang natawag nga pag-bantay mo si mo galingon, irresponsable ka, pwede ka man matagaan sa nga penalty, bombo po. So, pwede ka makahaling ng likawan daan pagka halit sa isa katawag, sa isa lang yan, tapos especially sa mga kabataan. So, ang dapat natong tandaan mo po sa according sa atin nga DCPO, paagi kay Captain Enjape, no sales to minors, no storage or retail display of fireworks inside sa mga establishment or sa mga mall. So, ang Pope John Paul Tower is amo lang din na ang aton na baligyaan dito sila sa Bacolod nga ginesignate mo po sa aton sa nga LGU. And then, sa itong kapulisano po ang verify protection. Wala sa smoking within 15 meters of any fireworks. Tapos, wala man sa mga nakal-swing as stones, heaters, exposed flames, or other fire hazards sa within 15 meters. Wala sang testing anay dira sa baligyaan. And ang mga kabata, tudluan sila kung paano or supervise mo sila pa-adult. I-supervise mo sila kung paano na siya gamitin. Pero hindi mo may tutudluan kung ay nga magpalupok yung permi or ano dira. Basta kabalo ka na sa mga dapat para sa ila. Kung gusto man gitsang kalingawan lumupon. Maria Liberty Enjape ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Kung ang aton nga mga police stations, stations 1 to 10, hugot man ang ilang bantay ng palupok na nagabaligya sa ila area nga hindi kapasira out at designated lang firecracker zone is ara dira sa may likod sang police station 1 sa specifically sa Pope John Paul Tower. So ang iyagid na instruction kag ang station master ang illegal dira nga nagabaligya sa ila area. So far, wala kita sang nabaton nga mga report nga may ara nga nagabaligya kag wala man kita sang confiscate. Okay. How about ma'am ang buga? Amo man ang sa buga ngayon na illegal man ina ang pagpalupok dira no, especially sa mga isa sa mga kabataan nakita na lang naton or mabatian mga balita no pag-monitor sa paglibot sa aton nga mga
police station na assist sila sa over ma-confiscate man kag mabantayan gid nga wala sa may kalungkot sa program natin. Ma'am, bali ang sa palupok ni kay gavisit man na ang pulis di bala. Sabihin, ma'am? Sa baligyan, sa palupok, sa Pope John Paul Tower, gabisit man na sila from time to time. Yes. Yes, ma'am. Ginalibot nato nila dira ka gina inspection every day. Ginamando man ina sa ato na city director no si Police Colonel Veronica na pati ang dira sa area man nga ina dira bantayan man kago tan-awon gid checkeron gid permi ang sitwasyon dira sa aton nga baligyan sang mga firecracker dira sa may area sa Police Station 1. Oo. Mag-check yara sila, ma'am. Ginalantaw nila ang mga tanang nga klase sang palupok. Ara dira nga ginapalupok kag check man naton sa mga illegal nga pagwa bala sang aton man nga national office nga mga dumilian nga mga klase sa mga palupok. So ang iyagid nga instruction bantayan gid nato nina hindi lang man nga nagbaligya na base balakis hindi pa man naton gitanan siguro. So sa subong in close coordination man kita sa aton dira nga mga vendors, Bureau of Fire Protection, maayo man ang aton nga paggoto tan-aw dira sa ila so far wala man gyud sa mga baton nga report nga may mga illegal nga mga nagabaligyan. Oo. Paano ni ma'am kung mag-ara sang isa ka vendor abi nga naglapas abi no sa sining nga naton ginalikawan man naton regulated man. Momo Grace. Mo i-confiscate lang na or dakpo na siya. Home point. Ay nag-travel siguro bubukon. Oo. So amo na siya ang mga updates subong regarding sa ining palupok. Kaya pataka tapos ang pagbaligyan na dira sa may Pope John Paul Tower sa Karaso 31 pon. So dira mga inadlaw malapit na lang ang pagsaulog sang New Year. Dira agad kinsa agad kon magabantay intensified pag-visit dira nila kag pagbantay sa pila ka mga areas mo diri sa syudad sa Bacolod. Oo. So sa mga firecrackers akon may na-notice ako Bumbo Grace, no? Subong mga kabataan bisan din malabayan ko may mga buga na bala, no? So dapat matutok pagid ang aton PNP sa mga buga nga ina kay mas delikado pagid na. Yes. Correct. Ang buga, kalabanan sa mga layo bula sa proper. Mayari man din sa mga gagmay nga barangay. Yun naman din sa oligad. May nakita ko ligad nga na-confiscate pero hindi pa yun sa Bacolod. Na-confiscate sila May na-confiscate sila nga buga, bubupon. Sa bisang iban, pwede nga ganito na palupok. Pero bawal ang buga kay makahalit na. The worst is makapatay na bumupos ang buga. Amo gani, no? Mas delikado pagid na. So, amo man ang gina-campaign subong sa CPO. So far do wala pa man gid may na-confiscate. Patlang tawon ta lang kay ang iban nga ang barangay ga tanong do man sa mga especially sa mga pamatanon nga bawal ang buga. Amo gani. So tita niya, no? Kay ang buga, di ba? Makapautod man na ka mo, makapatay man na. Oo, insakto kin na. Ang iba niya lingaw sa niya mo, gato. Amo lang ang po. Kaya wala dahil, do na siya gani, ginhimo lang na siya. Iban sila daw mga, mga sunod lang sang soft drinks bala? Aluminum? Improvise? Oo. Improvise siya klase sa palupok, utilize na mga cans dira sa inyo balay. Iban na PVC pipe man? Yes. Iban PVC pipe man? Oo. Ang taklob na bala sa isang ginagamit tapos sa panglaba, ang maaba yan na. Amo na sa punta. Tapos sa punta, mga lata na kumupon. Tapos hindi ko lang galing kabalo ko paano magamit kasi bawal man na mo. Gani. Sa mga umadamo na
Tidiri sa syudad, wala pa ko kita. Sige, no? Sakto nang imo, ate. Nakita ko na to, bayo sa mga, sa mga babaw man ng barangay mo. Oo. Sige lang, for sa ayon ta lang kung makita to mga pulis sa bala. Oo, ang lain ang sinaya kung palupok lang sa babaw, pero kung isa iba na mga kabataan ginataya-taya sa pariyuman nila nga bata. Ati ka budlay galit sinaya kung pabayaan mo, no? Nuggets, i-confiscate ina na kasi sa palupok. Okay. Oo. Sige po mo po, sa muna itong balita, ini si Bombo Grace, Libatang Press number 1, most trusted region network in the country of Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Grace na Libatang. Nasa ning report. Sige, mas grabing tutok subong, no? Sa aton PNP. Sa pagkampanya sa illegal nga mga pagbaligya sa mga firecrackers. Diri karon sa aton sa may bahin sa syudad ya sang Bacolod. Ang bugagid, no? Mas delikado pagid ini. No, especially sa mga kabataan nga nagahimo sini, nagapalupok sang buga. 52 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga, mahatag tadugan panumdom naton ano pagbalik ta. Unwind kita diri sa aton sa ringa para tuntunan. Pagkatapos kinamang sini. Stand by. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos mag-brush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Ato sa ring pagpalagan 58 minutos sa kaligad sa taktang alas 9 sa aga diri sa bahin sa ato sa ring palatunto. Hoy sa mga intersenders na to no sa bauti nagahinga post ng aton sa ring kwan ano nga pa-promo. Ang 1-2 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag sa FM. May last week pa kita no, week number 7 no pero ti until grand draw pa nibot sa nga mauntat na kita. Padala sa mga entries no sa aton nga 1-2 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag server. Sa aton sa nga mga kabombo ti sugod naman sa Lunes no may another pagkita batch nga pagalawagon kagabuton nga makabaton sa mapapremyo tag duha ka madali Joe winners sa atong ginagabot tag sa kada makabaton sa 500 pesos nga cash no kag 720 pesos nga worth ang goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. No, plus pa sina ang aton nga special winner no nga kung sa diin makabaton sang 500 pesos sa cash ka isa ka limited edition nga AM/FM band radio set nga may LED light, may flashlight no kag pwede masaksak sa kuryente no kag may rechargeable battery man ini. No, kag wala na lansang sa isa lang ka istasyon. So lingon everyday, 3 Japon ka winners no ang makabaton asang mga papremyo. Simple lang niyo siningmoon maglakip lang sa mamsunod nga purchase kasubong nga sa isa ka product sticker o coupon sang Orocan. Isa na naka-entry no sa tagsa kapag bakal mo sang Orocan products mayroon na sang sticker kwao mo na kapag mo na magamit bilang proof of purchase o kon ang coupon. Ang coupon nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasako. Pwede man no ang Birch Tree fortified milk no sa isa lang ka empty sachet inisulod sa sobre in any variant kag size isa na naka-entry. Isa ka empty sachet in any variant or size isa ka entry sa Birch Tree fortified milk. Isa na naka-entry no so sa aton nga mga kabombo. Sulod na sa sobre ang siluan sa may sa likod sa sobre sulat kompleto nga pangalan, address, edad, ang signature, ang contact number, pangalan sa proof of purchase, week number, ang pangalan sa promo naton, title, ang 1-2 Panalo Part 23 sa Bombo Radio kag Star FM kag i-care off nyo sa Bombo Radio Bacolod. So ni pagkalipatan iulog sa mga designated drop-off centers no bisan din kalag diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental or diri sa estasyon sang Bombo Radio. Ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan diri sa syudad sang Bacolod. At the same time tayo sa aton nga mga kabombo no mayo ni nga balita kay mayara sang tsansa nga pagdaog sa 1,000 man ka pesos ang magkuturan naton nga nagagamit kag magpadala sa ilang entries gamit ang proof of purchase sang Panyawan.
So sa mga nagagamit, nagainom sa said Panyawan herbal capsule, mahimo ka mo nga magadaog sa nagadalagkuan nga mapapremyo tag sa kasabado subong. Mayroon pinta sang draw karon asang Panyawan. Sa isa ka white envelope, isulat mo kompleto nga pangalan, address, contact number, week number, pangalan sa proof of purchase nga ginakip. Kag ti ini pwede nyo na lakipan sa isa ka empty pad. Pad gid na kon banig sang said Panyawan herbal capsule with mangosteen. Pwede mo na lang ibutang ninyo, or may another pagid nga variant, pwede man ay ibutang niyo kung wala ka mo mangosteen, isa ka empty pad o banig sa said Panyawan herbal capsule with garlic naman. Or isa ka empty pad o kung banig sa said Kugon capsule, isa ka entry. Dala may interest ninyo silyan sa maayo diri sa estasyon sa Bobo Radio Bacolod, subong daw sang Sabado, tagsa ka daw sang Sabado. Are kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, diri sa siyudad sa Bacolod. Kag sa tion sa adlaw sa Sabado, magabunot kita 3 ka mga winners nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos nga cash. So Sabado na ang aton sa announcement kapag abot pag-draw sang 3 ka winners nga makabaton 1,000 pesos kada isa, pero ang awarding naton pagka-Lunes na. Ang awarding naton pagka-Lunes na, sugod kita alas 8, dapat before 8 o'clock, ari na kamudi ha? Kay ti ko gisayawan kita hulat sa inyo, nga ang premyo ninyo, nagahulat na diri sa Bombo Radio. Sige, good luck sa inyo tanan-tanan ha, mga entry senders naton. Damo na pagpadala sa mga entries, kada more entries you send, the bigger chances of winning. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Karon sabay sa to sa nga Christmas count, 4 na lang kadlaw ang nabilin Pasko na. This Christmas Nalampuasan taman tong isa ka semana ng baradong ilong tabang. Pod sa Kataro kag Trangkas. Sige lang, no? Sekreto na ko na inom lang damo tubig. Kagaon sang mga vegetables and fruits para mag-ayo maton sa pamatyang. Isa daw kulang mo lang kita sa vitamin C mo. Resistensya tabla galuya man gid, no? Bagay ti ano man lang hindi man salsalon no aton sa nga lawas. Sige, no? So happy weekend sa inyo tanan-tanan. Subag edisyon Sabado petsa 21 sa bulan sa Disyembre tuig 2024. Masunod na ang aton matawang mga madrama ang bisiro sa kabil alas 10, tubtob alas 10:30. Once dewa sa laba, alas 10:30 tubtob alas 11 kag ang recuerdos, ang schedule to sang drama, no? Alas 11, tubtob alas 11:30. Sabado na kita nga presentasyon, no? Sa may lang nga pagpamati dira kay Ma'am Gigi Padilla ka sa Vergara. Siya bulugasan na nila bumupon sa ang politika ati oo Mayroon di sa amon sa 4th Road naman ni Ma'am ni Dindim na Mara, no? Abi Dindin na lang abi ma'am, no? Kado ka doon ko ka sampot magbasa sa ngalan. Mayroon sa amon 4th Road Potabilia mga bata kilidala nagapalupok sang buga. Okay, ti delikado na. No, ang buga. Good morning kay Milo Sobrevinya. Good morning Bopons. Tani ilan na lang ibutang sa aton banknote buaya para namin. Gima Kausing. Good morning ma'am. No, diri sa aton sa riga pagpalaga. Nagaupon. Sige. Langan sempo na to, no? Ang inyong lagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyong pagpamati para sa number 1 and most trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket
Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
magsugod sila ton pagtuong nga sugiranon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano babe? Naka-decide ka na sang design sang imo wedding gown? Yes babe. Amo na nga design ang gusto ko. Simple lang, pero elegante. Ay, okay na sa akuan. Kayang-kaya ko ina para sa hinablos ko nga matahong. Ginapalapan mo gid balang dulunggan ko Tito Pat mo. Thank you gid ha. Thank you gid Tito Pat ha. Ginbuligan mo kami ni Sis sa paghikot sa mga suluksoko namon sa amon kasal. Kag ikaw mismo gid ang nagpangamot. Ay, kung kay balo ka lang Ronnie, madugay ko na ginahulat ang tion nga ini. Nga kaslon man ang hinablos ko. Kag makasuksok sang gown nga ako gid ang nagtahi. Ah, this is it! Pamilawan, kamusta na materials para sa gown ni Sis? Na-order mo na? Ay, oo. I-deliver na lang ato sa dasong inadlaw, sir. Good. Hoy, pamilawan, hindi pwede ma-delay ha? Kay balo naman kamo, kung para kay sino ini. Kag pamila to, ang mga tela nga gamiton para sa mga gown sa mga bridesmaids kay flower girls. Napakitaan mo na, ha? Pamila to? Ay, oo, sir. O galing ang para sa wedding gown inday sis. Wala pa sang stock. Pero manug-abot naman kung hambal sang ginasukian tanga tilahan. Nagpa-reserve na ko, ah. Okay. Follow up po ninyo, ina, ah. Follow up po ninyo ang ato mga orders. Pamila 1, pamila 2. Para makasugod na kita panahi. Yes, sir. Katahom sang mga giveaways ninyo? Succulent plants sa gamay nga misitera? Oo, ma. Para balabuhi gid ang paghigugma kung ginaatipan. Amo na nga subong pa lang, ginasuguran ko na ang pagpadako sa mga tanom nga ini. Pagkatapos ang 2 ka bulan, ready to give away na ini sa adlaw sang amon kasal. Ay, hambala lang ako kung anong mabulig ko para sa preparasyon ninyo. Nakita ko nga, busy ka gid eh. Kag ikaw gid mismo ang nagapangamot. Halin sa paghimo sang invitation, ikaw man? Makasarang man ka mo siguro ni Ronnie nga mag-order na lang, hindi bala? Ma, kisama lang ko bala kaslon. Excited ko nga mag-hands-on sa tanan nga butang para sa amon kasal. Hindi ka magkabalaka ah. Okay lang ang tanan. Babe, first time ko sa restaurant ka ini. Kagabi mo, satisfied gid ako sa pagkaon kag customer service nila. Thanks for the treat, ha? You're welcome, babe. Deserve mo gid nga treat. Kasako sa imo sa pagkadto pakari sa pag-asikaso sa atong mga kinahanglanon eh. Hindi man nabi ako maka-live sa work ko subong eh. Natiganan ng leave ko para sa atong wedding day kag honeymoon. Nakahibalo man ko. Maayo man gani na flexible ang work from home ko. Oh, babe, dali lang ha. May nagpanawag sa cellphone ko. Excuse me, anay ha. Bayaan ko, anay, ikaw. Up. Sino ay na nanawag sa iya man? Kadasig siya magtindog kag maglakad dayon. Parang sabto ng iyang color. Ay, ngabi nga paligban ko gid inaman. Ang importante, damo na ako sa na-accomplish nga task. Tulo ka
Sis, tulo ka. Okay man ang obra maestra ko, ha? Wow! Tito Pat, katahom? Katunga palang inisang gown ko. Pero makita ko ng katahom si ni Tito. Siyempre, no? Para ini sa special day mo. Ba? Tito? Nagaubo ka? Nagsang pag-abot ko kaina. Napiyaran ko nga daw naghugos na ang lawas mo. May ginabatsyag ka bala? Aba, wala. Wala, may ginay naman ako nga bulong. Tito Pat, basta kung wala ka nagakaon, kag nagatulog sa oras, ha? Tungod na sa pagpanahi mo. Ay, okay lang ako, sis. Okay lang ako. Ay, sino ba lang tao nga wala kagi ubuhaw? Isa pa, may bulong man ako nga ginatumar. So, don't worry. Okay. Ay, salamat. Off ko na sa work ko. Padayunan ko naman ang paghimos ng amon souvenirs, Oh, sis! Sis! Ma? Sis! May problema bala? Nga dog sa ginakulbaan ka gidaw? Si Tito Bupat, ginhingagaw dala sa ospital. Hinali lang siya kuno nga natumba. Ano? Ay, sis. 3 kaadlaw na nga nakoma ang tiyo mo. Wala pa gid siya makabugtaw. Ay, mapadayon na kita sa pagpangamuyo, ma. Mag-aayag si Tito Pat. Maaten pa na siya sa amon kasalironi. Siya pang matindog sina nga amay ko. Wala gid siya nagpanugid. Kunalo ginabatsyag niya. Sunod sa mga tawo niya sa butik, nagatutok gid siya kuno sa pagdisenyo sang imo gaon. Ginabutangan na nagani siya kuno sang ilimnon kag pagkaon malapit sa iya ginapungkuan. Agud lang ang makakaon siya. Amo matuod, ma. Kag hindi ako magpasugot na makadto sa wala. Ang gipangabudlayan ni Tito Pat. Dapat mag-aayogit si Tito. Dapat mag-aayogit siya, ma. Nagalakat ang mga inadlaw. Wala pa na dayon ng paghimos ang wedding gown mo. Hindi ayan kita maalang-alang sina, babe. Ay, hindi ako makahibalo kung anong isabat ko sa imo, babe. What if kung ipatapos ta lang sa iban nga manugtahe? Babe, apang luyagin ni Tito Pat nga siyang mahuman sini. Nang Pamela, ano abi kung padayunon nyo na lang ang yagisugdan? Kung nagabugtaw subong si Sir Pat, patod nga mo man sinang ihambal niya sa amon. Nga padayuno na mo nang iya ginumpisahan. Kay kabaluman kami sang iya mga design kag mga materyales. Ay, gusto na, inday sis. Wala na sang iban pa nga nakaibalo sang iya personal nga design. Kami lang gid nga nagaobra diri sa iya nga butik. Ang bababay ilang tayo tingwa namon nga matapos ang imong gown. Kagamo man ang inyo bridesmaids kag flower girls. Ay, madamo ginasalamat sa inyo bulig, ha. Dako gid ini nga kapasalamatan namon sa inyo. Kagkabay pa nga makabugtaw naman si Tito Pat. Agud nga manginhanda ng tanan sa husto kat iyon. Guys, excuse me anay ha. Sabton ko anay nagapanawag sa akon sa cellphone. Hello? Sir? Okay sir. Makanto na ako dira sa bunggid. Babe, mabiling ko anay ko dira ha. Babe, okay ka lang? Do hinali ka lang nga naglapsi, ha? May problema ba la? Babe, wala. May emergency kami nga meetingan sa nga akong boss.
Amo bala? Sige, maglakat ka na. Dari lang anay ako. Kay basi kong kinahanglan nilang bulig ko diri sa butik. Total, ato man si mama nagabantay kay Tito Pat sa ospital. Sige. Maghalong ka sa pagpauli karon, ha? I love you, babe. I love you too, babe. Babe, sa next week gali, may seminar akong kadtuan. 3 days and 2 nights man lang. Sa Manila, bihawaton eh. Okay lang sa imo? Babe, wala gini na asang kaso sa akon Parte na asang trabaho mo. May isa ka bulan pa kita nga hulaton, antes ang adlaw sang atong kasal. Kinahanglan ginato niya magtipon. Para nga kung mga buhi na kita nga duha, may nagakaigo na kita nga pundo sa aton panugod bilang mag-asawa. Thank you gid sa paghangop mo, babe. Kagkabay pa nga sa pagbalik ko, makabugtaw na si Tito Pat. Ginakapoy na yung mga mata ko kag kamot sang panakod sang bid sa sequence sang gown ba? Ako man gani, Pamila. Ay, doon naglilibat ang mga mata ko Amo gali sinika otis ang design ni Sir Pat. Tingala ako man nga ginaid-id giniya ini sang takod kag amo man sang tahi sa tila. Kung sabagay, para man ini sa paborito niya nga hinablos Day, matapos tayan ini sa sulod sa duwa ka semana. Himuon tagid ang tanan gi. Tungod nagpasalig na kita nga duha. Ano naman pala kinahanglan mo? Nga dugay-dugay ka nagapanawag sa akon? Ano abi kiga kalipat ka maghatag sa sustento mo sa husto nga oras? Permilan delayed? Nabakal ko ng kinahanglanon sa akon, anak. Ano pa kitang gusto mo? Abababa. Kaisog sa imo Kulang ang kwarta nga ginapadala mo. May balayran pa sa eskwelahan. Nahatag ko nang ginkasugtan nga sustinto sa bata ko. Wala na ako sang inugatag sa imo, Mitch. Magpangita ka sang ubra. Hindi nga isalig mo lang ang tanan sa akon. Ang tanan nga kinanglanon sa bata, sa akon mo isalig. Iloy ka man niya. Ginasunod ko lang ginapirmahan ko sa atubang sang abogado. Hindi delayed ang paghatag ko. Ikaw ang nagadali sa pagkuha sa sustinto sa bata. Do si sino kagid nga maayo kung naghambal ba? Kung isugod ko abi sa nobya mo ang parte sa nagligad nga duha, kag sa aton anak? Ano? Wala ka na sang labot sa akon, Mitch. Madugay na nga natapos ang relasyon naton nga duha. Hello? Nang Pamela? Inday sis, pasensya gid ko na nawag ako sa imo sang alang-alang nga oras Luyag talang kapabalon nga hindi ako makaobra sang isa ka semana. Tungod na patay nga akong ugangan, day. Ako man lang ang ginasaligan nilang maghikot sang iya haya kag lubong mo. Amo bala nang. Condolence sa inyo pamilya. Salamat kiday Kag hindi lang gali ina. Si Pampam, gintrang kaso man siya. Kag wala sang may mabukas sa butik buwas. Tungod hindi kami makakadto nga duha, day. Ha? Paano mga gowns? Sige nang Pamela. Unahan na lang imo pamilya Kagambala man gali si Pampam Magpaayo siya dayon. Ma, nga amo ining nagkakatabo subong man. Dumay kun ano nga nagapugong. Agud nga hindi madayon ang amon kasal ni Ronnie. Sis? Hindi ka maghambal sang subong sina anak. Mga pagtilaw lang inisang Ginoo. Okay na ang tanan. Lusa akong wedding gown. Ang mga nag-aobraya sini. Hinali lang nga nagatubang sa mga problema.
Amo nga hindi ini matapos. Ma, na ako ginakulbaan sini. Madayon pa ayhan ang amon kasal. Sa gintala na nga petsa. Boss, aran ako dira. Naidlaw na ako sa imo. Ay, ako amo man, babe. I miss you. Hindi ako makatulog sa pamensar sa nagakatabo diri. Hindi magani ako makatulog diri. Pero pabay lang. Kaya sa pagpauli ko, may importante akong ihambal sa imo. Pabay pa nga mangpan mo ako. Kung ano maina, babe. Nakahanda ako nga mamati sa imo. Anong siling mo, babe? Nakaangkon ka sang anak sa ex-girlfriend mo? I'm sorry, babe. Nga amo ko palang ini masugid sa imo. Hindi ako maluyag nga magubang aton relasyon eh. Tungod sa nagligad ko. Amoy nangangin sikrito ko ini sa imo. Babe, wala ako magunahuna nga amo sinakahapaw sa pagkilala mo sa akon. Kag sino ginabi ako nga hindi mabaton ang nagligad mo? Ha? Ang buot mo siningon? Ginapatawad mo na ako? Mapakasal ka gihapon sa akon, babe? Oo, babe. Wala sang pagbago sa nabatsyagan ko nga pagpalangga sa imo. Babe. Salamat. Madamo gid ka salamat. Madali lang ha. May nagapanawag sa phone ko. Tanawan ko, Abi. Si Mama? Sabton ko. Ma? Oy, sis! Anak! Ma? Nga nagahibi ka? Ano natabo? Anak! Nakabugtaw na si Tito mo, Pat. Dali ka! Kantuay kami diri sa ospital. Sis, Ronnie, hindi ka mo makabalo ko. Hindi pa akong patay. Unahan ta na yung inyo kasal. Si Tito man, ginaalalayan ka lang namon sa pagtindog. Kay bago ka lang nakagwa sa ospital. Maluya ka pa. Basi bala kung matumba ka naman. Matuod din na, Tito. Pasugti na lang kami bala nga alalayan kasi imong pagtindog kag paglakat-lakat. Samtang nagapabaskog ka. Ay, hindi na lang gani Oy, Ronnie. Ang little girl mo. Pagkatuwa na diri. Ako nga mataksa na sa sang gown. Kaya nga abalabag o karang imo yung nagambang may 5 years old kagaling nga princess. Tani na human ang iya suluksokon. Bilang pinakagwapa ninyo nga flower girl. Buwas Tito Pat. Dalawang ko siya diri. Para nga makilala mo man siya. It's time, guys. Finally, makita nyo na nga na humana mga gowns and pride. Pamila 1, huksan ang tabon nga tela sa manikin, ho? Nga naka-wedding gown. Oo, sir. Nakuha ko ng tabon nga tela, sir. Wow! Katahom, Tito Pat! Wow! Katahom matuod, babe. Oy, Pat! Amo na ining pinakamatahom nga wedding gown nga nakita ko nga ginubra mo. Sa pila lang kaadlaw. Natapos ni dayon ini? Paano? Sa hindi mahangpuan, ginpahinay lang kita sa mga nag-upang nga mga pagtilaw. Apang sang nalampuasan nato ng mga ini, amo mang kaabtik nga nagbalik ang aton mga kusog. Agud nga mahingagaw ang aton mga talapuson.
Husto kapat. May mga butang nga nagakalatabo nga hindi naton mahangpan. Apang ang tanan nga ini, may rason nga kita man mismo ang makadiskubre. Ayan, gintilawan gid ako kung ano ako kabakod magsugid sang kamatuoran. Kaginlikom ko nga dapat isugid ko antes ako kaslon sa babae nga palangga ko. Amo man ako. Ayhan, gintilawan man ako kung ano ko ikaw kapalangga. Paagi sa pagbaton sa nagligad mo, babe. Okay. Ay, palapakan naton ang mga kalaslon. Sige na. Tapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo.
Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat niya ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Radyo Bongo! Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Romina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatungtunan. Once there was a love, sa kasaysayan, ang kulintas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ako ang dapat ipakaslan ni Sigfred kung wala nagpahilabot ang iya amay. Nadakpan niya kami nga nagasalo sa kalipay sa bodega dito sa uma. Kag nakakig siya sa akon. Kag ginpanda man niya si Sigfred nga hindi na pagsulito nang nakita niya. Apang makaligad ang pila ka simana, may lain nga nobya si Sigfred. Kag si Aya ina. Kag dapat kong tani, ginpatay ko na siya dayon eh. Apang wala lang ako nakaampon sang kahigayunan. Kung tani, wala na lang siya nagbalik sa ginbayaan niya si Sigfred. Si Choi, may labot ka bala sa kamatayon niya? Kadlaw ka? Kalain pa kadlaw niya. Dugo ang kalimbawa niya. Sang nangin kami ni Sigfred, ginpatawad ko ng iya amay. Ginpatawad ko siya sa nahimo niya nga sala sa akon iloy. Apang ginpalayo niya si Sigfred sa akon. Kag tungod sina, hindi ko siya mapatawad. Tungod sa iya, napilitan niya magpakasal si Sigfred sa wala sang pulos gasay sang babaye. You are insanely obsessed, Sanita. Pareho singgin sila ni Ami. Hindi maging imo si Sigfred. Tugod may banak ka na. Tigulang ng bana ko, Romina. Kag isa pa kapag atake sang balatian sa iya, mapatay na siya. Ginpamana ko lang siya tungod sang iya kwarta. Kag gumadula na siya, hindi na mabudlay para kay Sigfred nga pakasalan ako. Nakahibalo ako nga mahal niya ako tubtub subong. Napilitan na siya nga sundo ng iya amay, kag hindi niya mabaligbaran kung pangabayon siya sang iya iloy. Tigulang na ini, kag maluya nga. Kag nakahibalugid si Ami kung anong pagdayaw sang iloy ni Sigfred sa akon. Gadol, patsa sila, kag sunuga ang treehouse. Oo. Matapos ako nga makapayaw sa ilang duha, himuon ko ina. Okay. Siguraduha lang ha, nga mapatay mo sila nga duha sa sunog. Kay kung hindi, wala ka sa mabaton na kwarta sa akon. Ayos! Lagson ko siya. Manaog siya sa hagdanan. Sipaon ko siya. Salita! Nakuha siya sa hagdanan. Apo, wala na siya nagahulag. Nalipong siya. Maldita ka! Ang ingay, ha? Kintampa mo ako? Ba, si Sanita, panaugan ko siya. Lalipong si Sanita. Mabalik ako sa ibabaw. Gambuton kong ako na armas. Karon masaka ako sa ibabaw. Arin ako. May armas ka?
Pamatyon ko kamo! Kinatayaan mo ako sa armas mo? Mapatay ka! Hindi! Hindi! Animal ka! Hinali mo lang ang ginuyatan ng gamot ko pataas! Kani sa ibabaw naglusot ang bala! Kintikan mo ako? Pagintayan mo sa pusil? Animal ka! Hay! Nakasandig ako sa bintana ang gabok! Ano ba? Nakapalupok ba siya kag naigo ako? Duman sa pagsipa niya kay Gador, napitik si niyang iarmas. Igo si Siegfried sa abaga. Siegfried! Romina! Romina! Ba, nagkakama siya! Ingatan mong tiil ko! Ini! Romina! Karika! Karika! Dali! Dali! Bayag! Nagkakasunog! Ba! Hindi! Sa hindi yun! Napitik ko kayo ng akong sigarilyo. Ang dira nagtupa sa bayan sang payag nga nabasa sang gasolina! Sapat ka! Baying tiil ko! Oh, Diyos ko! Kadang mo sa dugo ka nagagawa sa pilas mo, Siegfried! Siegfried, dali! Kuha sa bulsa kong patalong! Ano? Dasiga! No, sige, magguya. Magguya kasi. Naman sa akon. Kaya mabuhi ako sa isa kong kamot sa imo. Ari na, gagapon kong patalong. Ari na, karon, bunon ko sang patalong ang kamot ni Gador nga nag-auyat kay Romina. Ato. Nahulog siya sa idalong. Natuwag ang lawas niya sa mga siit sa idalong. Sige, Romina, maguna ka ba naog? Kaya buligyan ko ba si Ami? Buksan ko ba sa sanggapos? Aram na. Wala ka na sanggapos. Sige na, magpanaog ka na. Sige na, Ami. Hindi ako makapanahog, Siegfried. Nagakurog ang tuhod ko. Nagakurog sa kadlok. Mabudlay para sa akon. Kinungan na magpanaog ka. Kaya kung hindi, malambot na kinagdiras ng kalayo. Ami, magpanaog ka na. Hindi ka magkahadlok. Sa loon ko ikaw. Siegfried? Sige na, masunod ako sa imo. Magdali ka na. Namatsugan ko ng kainit sa panig ko. Sige na, mabuhat mo na. Kinahanglan niya magpakaisog ka. Kaya kung hindi, pariyo kitang mabatay. Tugod lamunon kita sa kalayo. Ami, sige na. Nagkakasunog ng payag. Bilang na lang kalintang ang panaugan mo. Ari ako. Sa loon ko ikaw. Hulag na, Ami. Nasiga! God! My God! Hindi ka na magkipi. Habang pilas mo. Okay lang ako. Hindi ka magkabalaka. No, hindi ka okay. Mga pulis sila. Sila ginawang pagkantudon ni Che Fernan. Ako nagsugo sa iya. Si Benjo. Si Benjo. Oh, ato siya sa kay Carl. Sa bana ni Sanita. Ato sila sa isa ka plamahawan sa Banwa. Kung nangod dito kita mapadulong, kaupod ang mga pulis. Ato, kami na lang ang bahala kay Benjo. Kami ang maupod sa mga pulis. Kag kamuya Siegfried Romina, magdiretso kamo sa ospital. Para matipan ka, Siegfried. Di ka na mo na sang dugo nga nagatulo sa pilas mo, ho?
Base kung anong matabo sa imo. Ano? Oo, amoy nang matuod, Carl. Nakabata sa paghibo sila si Sanita. Wala gid ako maghula-hula. Bisan ako. Daw hindi man makapati. Apang ako mismo ang nakasaksi sang kalain niya. Kag manabat siya sini. Bayaran niya ang iya ginbuhat nga sala. Manimuron siya sa prisuhan. Kilala mo si Gador? Amay siya ni Sanita. Ano? Ang inoy ni Sanita, nangin nubyas nga ako namay. Antes niya naging pangasawa si Mamang. 5 katuig pa lang si Sanita. Sang nagbulagay ang iya mga ginikanan. Paano ka nakahibalo? Nakita kong dayari ni Sanita sa balay. Kaga sa iya kaisipan, si Papang ang rason kung nga nagbulagay ang iya mga ginikanan. Samtang matuod, ginbayaan sila sa iyamay. Kaya nag-upo din sa laing babae. Kag wala ginlauman sa iloy ni Sanita ang pagpakasal ni Papang kay Mamang. Abang sa gihapon, naglaom siya. Nga padayon ni Papang ang ila relasyon nga duha. Apang napaslawan siya. Tugtog nga nasapuan na lang ini nga nagikog pagi sa pagbitay sa nga kaugalingon. My God! Nabutangan nila sa dayari nga ginhandom niya nga patsyon si Dayan pagi sa paghukas ang prino sa salakyan sini. Apang nakasurvive si Dayan sa among nga aksidente. Kaginpasundan pagin niya sa pamahog pagi sa cellphone. Kaginaman ang rason kung ang nakigbulag si Dayan sa akon. Kag nabutang man sa iya dayari ang pagpatay niya kay Papang kag kay Aya. Kag sigador ang accomplice niya. Kag sigador man ang may kaymuan sa pagka-aksidente ni Dayan. Pagi sa mando ni Sanita. Ano? Oh, Diyos ko. Paano nga nagita ay liwat ang mag-amay? Makaligad ang badabo nga tinuig. Wala ba na nabutangin na sa diary ni Sanita? Wala. Namit mo na ba lang amay niya? Bisan makaisa, wala. Wala kami nagkitaay o kung nagkilalahay man lang. Abang sa ginambal sa ako sa Dageltio, ngang hingalan kay Edgardo Alonso, among tagiyas ng salakyan ni may plate number TNV 541. Ginkulbahan gid ako. Tungod si Sanita, Alonso inis ang dalaga pa. Kaysa piyak sang kamaturan, na wala na ako nagaduda kay Sanita. Gintawgan ko gyapon si Mamang, ago ba mangkuton, kung anong relasyon ni Sanita kay Edgardo Alonso. Kay si Mamang mismo nagkambal, nga si Edgardo Alonso, amay ni Sanita. Oh my God! Ito hindi ako makapati na makabuhat si Sanita. Bisan ako, Romina. Kasi ka nagapadulong ako sa treehouse, wala gid magsulod sa pinsar ko na may labot si Sanita sa natabo kay Aya kag sa mga naghandom sang kabuhi mo. Nakabatsag na ako sang
Sang katalagman sang nabasahan ko na ang note mo ginbilin kay Choy Fernan. Nga ato sa treehouse si Ami kay si Bincho. Nga aman? Hindi matabo nga maglapak sa dito. Nga 10 years ago, sa Biakabanwa, may treehouse sa balay nila ni Choy Fernan. Gamay lang ini. By the way, si Choy Fernan, amay ni Ami. Ano? No, sweetheart. Ang giloy ni Ami, ato si iba niya pungsod. Kaya nga pauli na dili sa dasong na tuig. Kaya si Choy Fernan naman, pakaduhan ni Mamang. Ano? Kun amo? Third cousin mo si Ami? Oo. Apang nga kinahanglan nga taguo din ang identity nila nga mag-amay. Ang minang gusto ni Choy Fernan Kaya ni Ami mismo Para hindi ako maangot kay Choy Fernan nga halin sa presuhan. Sa ano nga rason? Hindi sila gusto nga makapadugang pa ina sa mga akusasyon sa akon. Kay balo ka, soldado si Choy Fernan sadto, kag nabistino sa Mindanao. Nagdinner sa dito sa Madugay. Kaya nagpauli na sa diri, sang ginatagan sang panugot nga makapauli diri. Kay sa kabes, sang pagpauli niya, nakita mismo niya sa iyang mga mata ang pagkahulog ni Ami sa treehouse. Oh my... All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Kiss goodbye. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Romina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang Pulintas sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together.
Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood. Number 1! Basta Radio Bongo!
When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget, recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipan. Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. Make a song, sing a song. Chay Kareng, mayong adlaw? Uy, Tibor! Ikaw gid bala? Oo, Chay. Ako ni. Ay, abaw, ginkibot mo ako ba? Ay, abaw, wala gid ako magpaabot nga maabot ka subong. O ti, kamusta gali ya si Domingo? Mayo man, Chay. Kadamo na sang iya karbaw. Kagdason mayo man ang iya ani. Ay, amo gali. O ti, ari ka ban? Hindi balaga ginpaubra ka niya dito? Oo. Siling niya pa eskwelaho na ako, pero bakiro galing ko ako dito. Ay, abi, ibutang anay ang dala mo nga karton para nga makasugilanon kita sa maayo. O, Chay. Di ko lang ibutang ang akong karton sa higado, Ote, nakahibalo ba lang tiyo mga nagkanto ka dire? Wala. Naglayas ako. Ay, amo gali. Den si Berting, Chay? Ginpaubra to siya sa pantalan. Pantalan? Oo. Nagapanghakwat siya sang dala sang pasahero nga manugsakay sa bapor. Ayaw mo gali, Chay? Oo. Pero base kon maakig sa imo ang imo tiyo. Hindi malipay pa sa naton. Chay, diri lang ko anay madayon senyor. Kay mangita ko diri obra. Ay, pila ka na gani, Tibor? Wana. Makinsin ako sa pila kadlaw. Ay, ati, lamharon ka pa para magtrabaho. Kung sa bagay, do sa may edad ka na kung tulukon, kay ti malabwa ka magtubo mo. Oo man, Chay. Makasarang ako yung makubraya. Kung kinanglan gid nga makobra ko. Hambala lang ang pakaisa mo, ha? Kay base kung mabuligan ka niya. Oo, Chay. Wala sang pulos ang bayad ko sa mga tao nga to. Nakita nila ko na si Fred de Luna. Apa nagpalagyo ini sa ila? Kag wala na makita? Ang mga gago! Mga wala sang pulos! Apang kinahanglan, madula sa akong banas ang Fred de Luna ngina. Siya nakahibalos ang tanan. Kag salamat lang. Kidula siya kung siya ko galing nga kaisipan. Wala siya kung makahibalo nga napatay ang anak ni Lucrecia kag ni William. Apa nakahibalo siya kundi ng ila anak? Hamak mo ina?
Gani, nagduwa-duwa ang abogado sa akong ginhambal sa iya. Pero, diin ba na nagkanto si Flor de Luna? Diin siya nagpanago? Ano? Madali na lang ako magdibo. Ano kung madali ka na lang magdibo? Kinahanglan nga ang akong dibo. Bonggagid. Siling mo, manggarano na kita, hindi bala? Kay kitang manoble, sang tanan nga mangga ni Tito William. Wala pa. Tugtog hindi makita ang bangkay sang anak ni William. Kag mapatod nga patay ng bata. Hindi na ton makuha ang ilang manggad. Mangita ka sang paagi eh. Ginahimo ko no ganing tarang nga paagi. Apang madamo sang balabag. Sugid-sugid ka man lang gali. Ano nga sugid-sugid? Ha? Karon bingaton ko ng bakba mo. Hoy, nabudlayan na ako magpamensar kung anong buhaton ko. Apang bisan ang kampo ni William nagasiling nga missing in action siya. Kag hindi mapatod kung patay na siya. Patay na kadugay na sadto. Hindi lang gihapon nila pag-akoon na patay na ini. Amo lang yung ginapamensar mo? Apang imo pagtuon niya, wala mo ginapamensar? Ha! Hindi ka man gihapon makapasal sa tuig na ini? Kunta ako abis ang professor namon mo. Manahisa sila guro sa akon. Basta ha? Hindi ka pa gani makapasal sa tuig na ini? Andaman mo lang. Sally. Nakita ko siya nga nagapaminta na siya. Nagatulog siya sa malayo. Kasubo sa iya. Sally. May ginapaabot ka ba lang nga maabot? Ara kagali dira ng tuto. Si Tibor ba lang ginapaabot mo? Apa hindi. Si Flor de Luna. Palangga kagid siya. Kag ako, palangga man niya ako. Siya ang namataan ko nga nag-aatipan sa akon. Kag nangako siya na hindi ko na kami magbulagay nga duha. Apang wala siya makabalik sa akon. Ginbayaan na niya ako. Sige lang Ari man ako. Hindi ko ikaw pagpabayaan, Sally. Pero nga wala kaya makahibalo sa ngalan mo, haw. Nga tuto lang gihapon ang ngalan mo. Wala gani ako makadumdum. Apang nagsiling ang doktor, nga sa matamat lang makadumdum gid ako. Kag wala ako nagadula sa paglaom. Kag hindi ka magpangalisod, nga wala pa makapauli si Flor de Luna. Ari man ako Sa nasiling ko na, hindi ko ikaw pagpabayaan. Salamat kin ng tuto Maano na lang ako kung wala ka. Maano na lang ako nung... Matuod, Tibor? Nagpasugot si Berte nga maupra ka sa pantalan? Oo, Chay. Kay man masarangan ko man ang magpangakwat sa mga malita dito mo.
Makusog ko yung daan. Makusog ko yung mga kwatya. Amo na nga, sandito ko sa ilan ni Choy Domingo, ako lang kinasaligan niya. Kag nagsiling si Berte nga pasaka-saka na yung edad ko. Ati, maayo ko na mo sina. Kag, Chay, sa gabi ma-eskwela ko. Dason sa adlaw maubra ko. Ati, maayo. Maayo ginang plano mo. Maayo gini na. Tani, hindi lang ko malimtan ni Sally ba? Pero mabot gidang adlaw nga mabalag ako dito sa uma. Pero subong, hindi lang ko anay mabalag dito Kaya basi kung makita ko ni Choy Domingo kag bakulo niya ako. Ginggo ba kung nga daan ang portahan sang iya talaguan sang iya mga produkto? Maninguha lang ko anay dirya. Maubra ko kag may eskwela. Sally, nakabati ako nga may hiwaton nga sirko sa banwa ngayon. Kaga dito inihiwaton sa malapad nga park. Gusto mo blang nga malantaw kita sa sirkos? Aba, oo Matanaw kita ng tuto. Matanaw kita. Ate, sige. Sa Domingo malakat kita. Malantaw kita. Manyaga kita sa temprano para makaabot kita dito sa temprano man. Ara, matanaw kami ni nung toto sang circus. Matanaw kami. Dire naman kami mapagkuha sa banwa ngayon Kag dumauswag ini nga banwa. Piho, nga damo naman sa matanaw sa akon bilang babaeng manog. Ay, pero naanga daw nakulbaan ko yaman. Ay hala, pasibla ko may matabo nga hindi mo sa akon. Kalain sang pagkubak-kubas ang dughan ko ba? Sally, gusto mo ba magsakay sa Ferris wheel? Ay, hindi na lang kita masakay sa Ferris wheel no nga. Matanaw na lang kita sa babaeng manog. Ate, sige dali ka. Matanaw kita sa babaeng manog. Agawad kita sa ticket. Oo, anong toto?
eh. Kaghala, yung tungto, tanawa ka lawok. Diri nagatulog sa atin ang babaeng manog. Mga tulog mo? Dili siya nagatulog sa atin? If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mga anino sang kaapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!